is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what you. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo, isa ka mahidaiton, kag malipayon nga Pasko sa aton tanan nga tagpalamati. Sa sining adlaw, aton man ginasaulog ang kapiyastahan ni San Esteban, nahauna nga martir. Ang mga ganhaan sang langit ginbuksan para kay Esteban, ang nahauna nga martir. Gani, ginbato niya didto ang korona nga iya sang mga madinalagon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, buligi kami agud higugmaon namon ang amon kaaway, suno sa pagsulundan ni San Esteban, martir nga nagpangamuyo bisan pa para sa mga nagapatay sa iya. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 10, bersikulo 17 tubtob 22. Si Jesus nagsiling sa iyang mga gintutunan, magandam kamo, kamay may mga tao nga magadakop, ka magadala sa inyo sa ukmanan, kag pagabunalon kamo nila sa ilang mga sinagoga. Isumbong kamo sa atubangan, sa mga pangulo kag mga hari tungod sa akon, sa pagsugid sa mayong balita sa ila kag sa mga hintil. Samtang ginasumbong nila kamo, hindi kamo magpalibog kung ano ang inyo inugsabat o kung paano ang inyo pagsabat. Kay kung magabot ina nga tion, pagatudloan kamo sang inyo isiling. Kang inyo ihambal hindi inyo, kundi iya sang espiritu sang inyo amay, nga magahambal paagi sa inyo. Ang utod magapatay sang iya utod, ang amay magapatay sang iya anak, kag ang anak magabato sa iya ginikanan, kag magapapatay sa ila. Pagadumtan kamo sang tanan nga mga tawo tungod sa akon, pero ang nagapadayon tubtob sa katapusan maluwas. Mga utod, subong adlaw, maghinugyaw kag magkalipay kita tungod ang aton Ginoo na tawo liwat sa tunga naton. Ang aton Emmanuel, ang Dios nga kaupod naton. God with us. Sa dako nga kalipay upod sa mga angheles, magasiling kita. Himaya sa Dios sa kahitaasan, kag sa duta paghidait sa mga tawo nga maayo sing kabubuton. Para sa aton pagpamalandong, pag-aupdan kita liwat ni Reverendo Padre John Glenn Maleficiar, sang Society of St. Paul, Iloilo. Maayong aga, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya. Merry Christmas sa imo kag sa mga kauturan naton nga nagapamati subong sa numero 1 nga istasyon sa bilog nga Pilipinas, ang Bombo Radio Philippines. Sigurado ako nga manami ang inyo pagbugtaw kag ang grasya sang bata nga si Jesus sa Belen, yara gid sa inyo tanan. Nga abala kinahanglan naton magmangin maisog nga mga sumulunod sang bag-o lang na tawo nga si Jesus. May isa ako kabalita nga nabasahan sa Facebook page sang Bombo Radio Philippines. Nahanungod sa isa ka Ilongga registered pharmacist nga nangin top notcher pagid sa nagligad nga Teachers Board exam. Ang ngalan sang Ilongga nga ini amo si Eliza Kate Arroyo. 24 anyos, tumandok siya sang Pontevedra, Capiz. Suno sa balita nga akon nabasahan, bisan pa nga may degree na sa pharmacy kag nakapasar na si Eliza sa Licensure Board exam sang mga pharmacists sa tong tuig 2019, ginpadayon sinigihapon ang pagtuon kag natigayon nga nakapasar sa Licensure Examination for Teachers kag nagtupa gid siya sa top 10.
Suno sa iya, hindi nangin mahapos ang iya inagyan. Inibangod, kadamo sang kinahanglan niya isakripisyo nga tion. Samtang ini siya nagatuon. Manami man ang iya mensahe sa mga lamharon nga may handom kasubong niya. Pahayag sini, hindi kamo mag-stop nga mangin curious. Kay damo gid kamo matun-an kon curious kamo. Kag hindi lang kamo mag-give up kay may plano gid si Lord sa inyo. Nagapanginbulahan anay ako sa mga bag-o naton nga mga maestro kag maestra. Ilabi na gid sa ilang mga ginikanan, miyembro sang pamilya kag mga abyan nga nagsuporta sang tudo sa ila. Mga utod kanami kay Eliza, kay naghatag ini pasidungog kag pasalamat sa Dios pagkatapos ini makaangkon sang panibag-o nga kadalagan. Tuman kadako ng iya pagsalig sa plano sang Dios sa iya kabuhi. Ang iya pagtuo ang naghatag man sa iya sang kaisog nga atubangon ang mga panghangkat sa pagkuha pagid sang isa ka board exam. Ang bata nga si Jesus ang iya kusog kag kabakod. Ang Christmas isa ka rason kung nga dapat kita magmangin maisog nga ikabuhi ang aton pagtuo. Isa ini kasaad sang Dios agud matuman ang iya plano sa aton kaluwasan. Gani na tawo sa aton kalibutan si Jesus, ang bugto nga anak sang Dios, ang Emmanuel, nga kung sayuron pa, ang Dios kaupod naton. Ang Christmas pamatuod man sang tampad nga pagigugma sang Dios sa aton nga mga tawo. Tampad, bangod, hindi gid magbulag ang gugma sang Dios sa aton, tubtob sa kamatayon. Sa sininga ka ang tanan, padayon kita nga magsalig sa perpekto nga plano sang Dios sa aton kabuhi. Magmangin maisog kita nga mga saksi sang bata nga si Jesus sa tanan nga tion. Patubuon pagid naton ang aton pagtuo sa iya. Hindi man kita magpangasubo kung wala ginasabat dayon sang Dios ang aton mga ginapangayo sa aton mga pangamuyo. Kag kung daw lain nga sitwasyon ang ginahatag sang Dios sa aton, lain ang pagginawi sang Ginoo kumpara sa aton nga mga tawo. Hindi bungol ang Dios sa aton mga pangamuyo, hindi bulag si Jesus sa nagakatabo sa aton kabuhi. Palangga niya kita. Masami, ginahatag sang Dios hindi kung ano ang aton gusto, kundi kung ano ang mas kinahanglan kag ang mas makapaayo sa aton suno sa iya plano. Tandaan man naton nga wala nagsaad ang Dios nga madula ang tanan nga kabudlay sang kabuhi samtang kita nagakabuhi. Ang iya ginsaad amo nga iya ipadala si Jesus, ang bugtong niya nga anak, ang Emmanuel diri sa kalibutan. Kaupod naton ang Dios sa tanan nga tion. Sa lipot nga pulong, ang bata nga si Jesus, ang aton kabulig sa tion sang kabudlay. Siya ang kasadya kung kita nagapangasubo. Ang bata nga si Jesus, ang kalinong kung kita may palaligban. Siya ang aton kaupod sa tion nga kita ginakulbaan. Ang bata nga si Jesus, ang aton man mga ngapin sa tinion nga may ginaatubang kita nga pagsulay, kag kung yara kita sa tunga sang kalalatan. Gani, himaya sa Dios sa kahitaasan, Gloria in excelsis Deo. Sa liwat, Merry Christmas kag advance Happy New Year sa inyo nga tanan. Amen. Madamo gid nga salamat Father JK sa bugay sang imo pagpaambit sa amon diri sa kahanginan sang imo refleksyon kag panahon. Gabay nga sa aton pagsaulog sang pagkatawo ni Jesus, magdala ini sa aton sing kalipay, paglaom kag paghiliusa upod sa aton mahal nga Birhen Maria. Sa liwat, madamo gid nga salamat Father JK kag Merry Christmas sa imo kag sa imo man community. Para sa mga luyag makigangot sa mga kaparian kag brothers ng Society of St. Paul, pwede ka mo magsulat sa sining nga address. Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Ukon mag-message sa ila FB page, St. Paul's Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala ka mo mga Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos nang nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayaga Pilipinas, mayaga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga panatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Lunes kita sa karon adlaw banwa pet sa 26 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022 kag anom na lang gid lamang kadlaw mga kabiran na nabilin ka magaselebrar na kita sang bagong tuig. Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. 6 days to go. And a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. 6 days to go. Anom na lang gid lamang kadlaw. Kag New Year na.
Sa liwat, welcome sa ato nga paratuntunan sa gyapon. Ako ang inyo kaupod Bombo Ansindol Surilia. Sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo sa subong iya nga aga, no? Ano mga top stories of the day nga ato nga tutukan kag ato nga diskusyonan. Pero ka mga panguna nga mga balita nga ato nga tutukan sa subong iya nga aga. No, a day after Christmas Day. So, petsa 26 na kita, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, sa aton iya nga nagapanguna nga mga balita lokal, hibaloon man naton ang assessment sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan, no? Driya sa Bacolod City Police Office kag Negros Occidental Police Provincial Office. Matapos iya ang adlaw sang Paskwa, kag ti magasugalaw naman kita iya sang bagong tuig. Kag subong man sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo baw ang presyo sa marga panguna nga mga balakondo hindi magwanta ang kataason, no? Do kataas gid sa aton nga mga kabombo ang ano ni gani ang presyo iya mga kaberansang Bombay 400 ng kilo. Ay, grabe. Nahibalon tadi ha sa subong iya nga aga. Kag subong man sa ato nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton today, December 26. Wow! Long weekend. Pwede pa maka-relax ang aton man iya nga mga kauturan, no? Pwede pa maka-relax kay manti long weekend. December 26 is a special non-working holiday nga gindeklarar sa aton iyang presidente. Kag subong man ma-update man kita kay no antes sa mga adlaw sang Pasko nagbinaha na may mga landslides na nga nagluntad sa pila iya kabahin driya sa aton sa may Visayas. Kundri sa aton do kay hindi maraming Christmas ang tiyempo bla, no? Di bla nagulan-ulan. Pero dito ya sa Amerika ho gapanalasa man ang snowstorm, no? Sa Amerika. Kag subong man ma-update man kita ay mga Ukrainian, mga taga-Ukraine bala. Still maski brown out lang to, no? Nag-celebrar gid gyapon sila iya sang Christmas, no? Kay sige paninaway mo tiyambal sa ila sang ila iyang presidente at celebrate gyapon Christmas. Sige, so initanan ha sa ato nga mga kauturan ang ato nga tutukan kag ato nga diskusyonan diri sa ato nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa mga kauturan naton kag sa aton nga mga kabombo. Chikeron naton pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita ang ato nga tutukan sa subong iya nga aga. Okay, sige, no? So sa mga kauturan naton sa ato nga mga kabombo, no? Kamusta ka mo dira, no? Sa mga tagpalamati naton nga aga pa ni nagamalataga pa nagabudug taw. Pisar nga do malululapyo kita kay manti bago lang natapos ang adlaw sang Paskwa. Iba na pulaw gid pero iba na umpawan naman ano. Panibago naman nga adlaw, no? Sa mga kabombo naton sa pagkayod man. Panibago naman iya nga adlaw nga makagiho kita pero iba niya ma-relax anay, especially yate sa trabaho, no? Sa mga sa mga kauturan naton kag sa aton nga mga kabombo may mga trabaho pa subong despite nga special non-working holiday. Pero sa subong iya nga aga sa aton nga mga kauturan ho ngati iba niya mga merkado tayo subong ti aga pa ni bukas na ni, no? Merkado naton diriya mga kabiran sa may syudad sa Bacolod, no? Kag sa bugos iyang probinsya man sa Negros Occidental, pila ka mga bahin sa Bacolod, di magambal kita Bacolod, di Libertad Public Market, aga pa ni bukas ya. Libertad, Burgos, no? Ang Central Market amuning maulo adlaw na, no? So kag ati iba niya may mga ongoing pa man gani iyang mga Christmas party, no?
Sige pa niya, okay, until pa ni sa Three Kings, until pa ni sa January 6, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So, subong iya nga aga, no? Kamustahon naton ang ato niya nga sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Dito ya sa Ukraine, no? Bombo Mike, dito ya sa Ukraine, ang grabe, no? Ang hambal gani sa ilas, ang ilas ni nga presidente. We will celebrate Christmas. We will smile and be happy. Kay actually, ang sitwasyon dito, wala gidya wala gidya kuryente, subong. In fact, ang aton iya nga bombo correspondent, no, kay 25 pa lang to sa ila subong, and it's 10 p.m., no, ang correspondent naton, nabagmam tiga musta drang inyo nga Christmas. Ate, why lang kuryente, no? Nagasindi lang gid kami ya kandila para nga may sanag, no? Or amoning amo niya himo subong yari na aton nga bombo correspondent, no? Sa pihak nga linya chikero nato ang aton iya nga bombo international correspondent direkta iya makabinan sa Ukraine. Si Mama She, no, ang aton iya nga correspondent iya mga kabinan, no, direkta iya sa Ukraine. Kaya bal ko na gani alas 10 dito sa gabi si Ma'am She Baile Santos Sildes sa pihak nga linya. Ma'am She, halin diri sa Pilipinas, good morning kag Merry Christmas. Good evening dira sa imo sa Ukraine, ma'am. Merry Christmas. Ma'am Ann, Merry Christmas to at tanan nga nagapamati sa Bombo Radio Bacolod. Merry Christmas. Merry Christmas sa family ko dyan sa Philippines. So, eto. Ay. Good morning dyan. Oo. Si Ma'am She, dulom ni siya subong ho. Makitaan talang siya ang iyang dagway. Dulom ni siya. Kay nga brown out sa ila. Insakto, ma'am? Yes, ma'am. Brown out. Hanggang ngayon. So, bali 5 days na brown out. So, ang hirap. So, kagabi, di ba, usually sa atin kapag 24 ng midnight nagsa-celebrate tayo. So, ayun, meron naman akong kandila. So, ayun, nakasurvive naman. So, hanggang ngayon po, brown out pa rin. So, eto, napakalungkot. Pero, kailangan lumaban. Ay, grabe man, ma'am, no? Ang hambal gani sa inyo nga presidente. We will celebrate Christmas and amo nang iya sinigin hambal dira sa inyo, Ma'am She, no? We will celebrate Christmas. We will smile and be happy, no? Hambal ni President Zelensky, Ma'am She? Yes, with or without electricity. Grabe, ma'am, no? Kita ka namon subong, no? Sa amon diri sa Pilipinas, ti pertiya kasanag, everybody is enjoying Christmas Day, no? Kasadya sa mga party-party, despite nga do medyo ulan-ulan na, pero makitaan mo gid nga perti kasadya, dira yahay. Dito ligom dulom gid ya subong, ma'am, no? Ano ang sitwasyon kundi subong Christmas Day, balik kay ina, anong sitwasyon sa palibot? May mga, although kahambal, ma'am She, ang inyong presidente nga, we will celebrate Christmas, let us smile and be happy. Pero anong sitwasyon gidya sa palibot dira sa Ukraine, ma'am? So, sa palibot, mga parang usual days lang. Di mo naman makikita yung mga tao na nagpa-party. So, ganon. So, parang, kasi yung Christmas Day talaga sa kanila is January 7 po. So, pero since like 2 years ago, yata ginawa na rin nilang holiday yung December 25. So, yung iba celebrate ng 25, yung iba January 7. So, parang simple celebration lang po na magkita-kita yung family. Parang ganun lang sila mag-celebrate ng Christmas. Hindi kagaya sa atin na talagang may Noche Buena, maraming pagkain, parang may mga regalo. So, sa kanila, magkikita-kita lang sila, mabisita nila yung kanilang pamilya. So, enough na po yun sa kanila. Maghambal ka, ma'am. Magambal ka nga magkilita ay man, ginabisitahan lang gid sa Panimalay ang ila nga family?
Yes, ma'am. Sa halimbawa, may mga kamag-anak sila sa ano, yung parang hindi sila nagkita. So, yun yung time nila para magkita-kita po tuwing Mm. Christmas. So, Okay. hindi party sa kanila, hindi kagaya sa atin na ano, parang yung pang mga finger foods, parang May mga party amo na lang po yun. sila. So wala yan Noche Buena. Walang Noche Buena po. Especially Even, subong. Di ba la ma'am, pila ka na ka years dira sa Kiev, no? Dira sa Ukraine. So, ang sitwasyon, halin man gid sang una, amo na, no? It's not, hindi pareho sa aton sa Pilipinas nga do ka party-party, do time gid sang reunion, nagapinauli ang tanan sa ilang nga mga hometown, dira ya simple lang kaayo, no? Pero, mas kagabi or kaina sang aga nga na-experience ninyo nga December 25, ano ma'am, freely ang mga tao makalakat-lakat lang or mas nagluya pagid ang sitwasyon? So, kagaya sa building namin, parang wala talagang lumalabas kasi nga wala kaming kuryente. Kagaya ko, 20th floor. So, instead na gusto mo mang lumabas, hindi ka na lang lalabas kasi ang hirap umakyat. Parang, so, parang yun, lahat ng mga tao, kahit sa mga malls, makikita mo, parang sobrang konti mga tao. Yung mga decorations, hindi kagaya last year na bongga yung mga Christmas decors. Kahit sa city center, talagang ma-enjoy mo talaga magpa-picture. Pero ngayon, ang simpleng Christmas tree lang po na hindi decorated siya, yung makikita mo sa city center. Oo, grabe ma'am, So, no? Affected gid kamo da yan, no? Ma'am, anong rason nga wala pa na-restore ang kuryente? Why nahingagaw? So actually, like, yung mga previous days, yung electricity namin nakaschedule siya. So parang every 3 hours, ganon. Tapos, yung sa amin ngayon, sa building namin is like nasira talaga yung transformer. Kaya buong building namin walang kuryente. So, yung building kasi parang 6 na entrances. Parang ganon. So, lahat kami walang kuryente. So, pero yung meron naman silang kuryente. Kaya lang may time na brownout, may time na meron. So, hindi naman talagang tuloy-tuloy. Sa amin lang natuloy-tuloy dahil nasira at saka natagalan na ayos yung transformer namin. Pero anong cause? Bali, dira sa Ukraine, anong cause ya ma'am sang brownout gid siya? Yun nga po kasi yung mga target nila na ano, yung mga talagang mga transformers, yun pinapasabog talaga nila. Sira lahat. So, thankful naman kasi maraming mga countries naman yung tumutulong kaya na ano pa rin, naayos pa rin. So, kahit na may mga times na madalas brownout, so at least hindi tuloy-tuloy nakakapag-ipon kami ng tubig, nakakapagluto, parang ganun. Kasi pag walang kuryente, wala ding cooker kasi yung cooker namin is de kuryente din. So, mahirap, wala ring tubig. So, ganun. Grabe man, ma'am, no? So, pareho sa imo, so kung December 25, wala man gid na iya trabaho, ma'am? Holiday actually po. Kasi Sunday ngayon, dapat bukas, holiday siya. Pag na-fall yung holiday, the following day is, yun yung ano, yung holiday. So, dapat holiday. Pero sa school namin is walang holiday kasi nga sobrang dami na ng days na parang nasayang kasi hindi nga kami nakakapasok dahil some alert. So, ganun. Kaya, bawi kami. Imbis na holiday, papasok kami. Though make-up classes na lang, ma'am, no? Make-up classes na lang. Tsaka yung pasok namin, dapat mas maaga, yung 25 pa lang dapat ano na kami, bakasyon. Pero hanggang 30 ang namin ngayon. Hanggang Friday pa bago magbakasyon. Oo. Pero kanami man, ma'am, kayong internet connection nyo, wala problema? May times po na wala talaga. So, thankful ngayon nakikisama. Gani so, man. Pero wala pong connection. So, hirap. Minsan nakaka-chat, pero matagal siya dumating. Pero yung call, hindi. So, lucky ma'am kasi
Gani, Kahit madilim. nakatsempo. Oo. Oh. Opo. Ma'am she, pero hindi man kamo, like ang pinakasitwasyon subong dira sa Kiev, dira sa Ukraine, kung magwa kamo, it's like mga bata ma'am nga pareho sa imo, di ba la naga-teach ka, teacher ka Yes, dira ma'am. sa school, magwa ka, safe lang man, why man problema, makakadto ka sa school, ang mga kabataan nagakadto man sa school. Yes, ma'am, pumapasok yung mga bata, iba-ibang places yung pinanggagalingan nila. So, pag walang alert, ma'am, so that means safe po lumabas. May mga pag may alert lang talaga kailangan. So, ano ka rin wais. So, kailangan talagang manigurado ka kasi hindi namin alam kung saan tatama yung mga raketa, yung ganon, pag nagpasabog. Kailangan pag may alert sa shelter talaga po. Oo. Pero pag nasa usually hindi kami pupunta sa shelter kahit yung mga neighbors ko hindi kami pupunta sa shelter. Dito lang kami at least mga double walls. Doon lang po kami nag-stay. Okay. So, Pero ma'am, nasa yes. Pero can we say nga ang dira sa inyo sa capital, no? Dira sa inyo sa Kiev do may Yes, ma'am. full control na gidya ang mga dira, authorities dira nang hindi na gid siya masulod sang Russian forces. Yun nga po, parang sa news, nabalitaan namin na they're planning naman na pasukin yung Kiev. So, sa ngayong Feb. So, kaya siguro todo rin yung paghahanda ng mga Ukrainian soldiers. So, hindi ko alam, ma'am, kung ilang percent silang handa. Oo. Sa gawin ng Russia. So, ganon. Pero alam ko naman lahat ginagawa nila yung best nila para protektahan talaga yung Ukraine. So, yung buong Ukraine. Ma'am, kabalo Yes, ma'am. ko pila na lang gid kamuya nga mga Filipinos dira no nga nagapabilin sa Ukraine. Pareho sa imo, ma'am, sa amo ni nga sitwasyon, okay ka lang niya gihapon? I mean, you're na why ka plano nga magwa or anong imo, ma'am, nga plan? Yeah, at mga bakasyon ako kadya siguro sa next week kasi bakasyon ko. Magbabakasyon po ako sa sa ibang countries. Nearby countries po. Okay. So yes po. At least makaiwas mo sa brownout kahit ilang days po. Oo. Pero wala ka gid man plano magpauli anay sa Pilipinas? Kasi sa ngayon ang hirap kasi pag wala akong trabaho. So ako kasi breadwinner. So yun ang inaalala ko. Okay lang sa akin, ma'am, yung maghirap. Pero yung family ko, parang ang hirap yung makikita mo rin na naghihirap. So, konting tiis pa. Grabe, ma'am, no? Yes po. Amo ginang tinatawag nga sakripisyo, gid, ma'am, no? Para sa Yes, ma'am. pamilya. So, pero laban lang. Laban. Oo. So, pero kami aga pangamuyo gid kami nga matapos na gid ni kay pila na, ma'am? I mean, pila na ka bulan eh? Grabe, dugay na. Magwa 1 year na ngayong Yes. Feb. Feb po. Tikita mo, 1 ang year. plano nila sang Russia, by February, masulod liwat sila sa Kiev, kay ma-anniversary, gid sila ya? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, yun ang plano nila. So, sana hindi naman Oo. sila parang maging Nga, successful yung plano. Ma'am, sa report dira kag sa news nga ang hindi gyapon matapos-tapos ni. Ano pa gid yang gina-demand? Ano pa ang gusto sang Russia? Gusto talaga nilang i-invade in Ukraine, ma'am. So kaya hanggat hindi nila na-invade, hindi sila titigil. So, yun talaga yung target nila. So, hindi rin naman bumibitaw yung presidente ng Ukraine. So, lumalaban din. So, kaya tuloy-tuloy pa rin po hanggang sa ngayon. Yung plano talaga nila ngayong December is talagang hindi nila bibigyan ng peaceful life yung mga tao sa Ukraine. Parang ganon. No? Ganon. So, kaya Grabe, no? talagang target nila talaga yung mga na mawalan ng kuryente kasi 'di ba malamig pag winter, sobrang. So, napaka-cruel nila, ano? Yes po, yes po. Oo. Talaga.
Oo, ma'am. So, like, how would you describe the, ano bala, sang Christmas Day nga na-experience ninyo dira, no, sa Ukraine, ma'am? Kita ko, ang ginsend mo sa akon yung mga pictures, naga-video call ka, no? Ang mga kaupdanan mo dira nga mga Pinoy man, ano, ma'am? Mhm. Anong, Amo mga upod ko sa to mga Pinoy nga nagkadto na sila sa iba-ibang nga lugar. Oh. So, noon. So kasi yung last previous Christmas talaga namin sobrang saya talaga. Ang dami naming handa, ang dami naming may mga programs kami. So parang na nakakalungkot na hindi na maulit yung mga ganong pangyayari. So yes, ma'am. So, ikaw, ma'am, personally, di ba, diri sa aton sa Pilipinas, and even your family, diri sa Pilipinas, siguro, syempre, kasadya man sang celebration, gasog alaw, gigitaya mo, December 24, midnight, no? And then, Noche Buena. So, ikaw, anong ginimo mo dira, ma'am, sang pasugata ang Christmas? Ito, ma'am, kausap lang yung mga friends, tapos, kasi wala din naman akong lutuan, di rin ako makapagluto kasi walang kuryente nga. So, nakahiga na lang po ako. Habang kausap sila, may kandila pa po ako sa para makita nila yung mukha ko. Diba, ma'am, nakasurvive naman ako. Wala nang Noche Buena. So, kasi wala namang food, wala. Pero kumain naman kami sa labas ng tanghali. Kaya, ayun. So, okay na po ako doon. Walang sound, Ma'am Ann. Ma'am, ang mga restaurants ma'am, wala man sarado. I mean, bukas man ang tanan. Padayon lang ang sitwasyon dira. Yes, ma'am. Operational pa rin po yung malls, restaurants. Kaya lang kapag may alert, talagang obligado na lumabas lahat ng mga customer. So, pinapapunta sa shelters po talaga. So, may mga nearest shelters naman. So, kung saan pwedeng pumunta. Kaya, ayun. So, halimbawa, bumibili ka, tapos biglang nag-alert. So, hindi mo na matatapos yung transaction mo kasi talagang obligado silang palabasin. Or kung hindi mo pa naubos yung pagkain mo, talabas ka talaga. Oo. Tapos, yes. Ma'am, speaking sa mga balaklon, tidiri sa amon ka-experience kami sang inflation, no? Bombay, pero Yes. mahal-mahal. Dira, kamusta ka mo? Especially kiti ongoing ang war. Grabe din ang tinaas ng mga bilihin, ma'am. Parang times 4 lang kung compare mo dati. Talagang napaka lang talaga ng dito cost of living, ma'am. Napaka baba talaga ng cost of living dito. Pero sa ngayon talagang parang katumbas na rin ng yung mga bilihin sa European countries. Grabe, Dati no? kasi ang pagdating sa mga bilihin talaga ma-enjoy mo talaga kasi napakamura lang talaga. Ngayon hindi lang triple yung tinaas ng mga bilihin. Karne, lahat ng mga produkto, ma'am. Sobrang taas. Pareho. Like, pareho sa imo, ma'am. Anong imo? Ginahimo kay di bala stay out ka man niya, ma'am, no? Sa imo nga Yes, employer. I'm so grateful lang talaga kasi yung usually kapag walang kuryente, nandun kami sa school, may generator in school. Doon na rin kami kumakain. Free po yung food namin sa school. So hanggang gabi po yun, doon na kami nag-dinner. Pag uwi ko dito, matutulog na lang ako. Kanami man sang mga incentives ang school niyo, ma'am? Yes, ma'am. At saka yung ilan lang po kasi kami na foreigner doon. Yung director namin sa school is foreigner din. So, ayun, ako sa school. Doon kami nag-dinner. So, ayun. So, enjoy naman kami magkakasama kahit ilan lang kami. So, kasama kasi nila yung family nila. So, parang 2 families. Tapos kasama ako. Ako yung sampid. Ay, Yes, sige. Ma'am, Pero hindi. yes. Ano ang mensahe mo, ma'am, no? Sa mga kaupdanan mo dira, pila na lang, more or less, pila na lang ayan ka mga Filipinos ang ara dira, ma'am?
Hindi ko alam kung may mga 20 pa kami dito, ma'am. Kasi yung Grabe. iba kasi they are married to like Ukrainians. Oo. Saka yung mga asawa kakalabas naman. So, ayaw din nilang lumabas, ayaw din nilang iwan. So, kaya they decided to stay. So, yun po. Pero yung ilan, Yes, yes Ma'am po. She, no? Pero kahambal ka pa. Pero ang mga locals gidira ya nang pila ka porsyentong nagwa na gidya totally sa Ukraine kay 'di ba ang kay Ma'am Joy to gani nga ano ni nga mga employer ya nag-move out gid sila ya sa Kiev. So ang mga locals dira, mga pila ka percent ang nagwa gidya by the way Ma'am sa Ukraine? I think talagang siguro baka more or less 75%, ma'am. Grabe. Makita mo yung mga buildings na before talagang punong-puno, Oo. walang vac. Ngayon, ilan na lang may ilaw kasi yun na lang may tao. Oh. So, talagang, Grabe syempre, naman. yes, yung mga iba nandito yung mga parents, pero yung Oo. mga anak talagang send them like out of the country para mas safe, mga bata. Kay ang mga parents hindi gidya maghalin, di bla? Hamo ng problem ang mga parents hindi gidya maghalin. Kasi sila, di ba, hindi maiwan, parang syempre, ganon. Tsaka kung, pag may alert naman, parang, hindi naman yung, parang kagaya sa atin, parang in a certain place, merong gulo, pero hindi naman totally lahat talagang, maggulo. So ganon po. So, hindi rin naman nakakatakot. Oo, nagjutay gid galing tao dira sa inyo, ma'am, no? Ma'am, Anyway. yes, ma'am. Liit lang naman po yung population ng Ukraine. Before, Yes. like 43 million ngayon. So, mas lalong bumaba pa kasi madami na matay nga. So, tuloy-tuloy pa rin. Ngayon, madami pa rin namamatay na mga lalo na sa mga sundalo. Talagang lumalaban. Yes po. Anyway, Ma'am She, anong gusto mo mensahe? Like, kundi may pareho na may mga nag-move out, nagkanto sa iban nga countries nga mga Filipinos, nga mga OFW, nga mga upod mo. May mga iban pa, may plano nga magbalik dira. Kag anong mensahe mo mga sa mga fellow mo nga mga OFW nga na still nagapabilin dira sa Ukraine, ma'am? Ayun, sige. Yun nga ang sabi ko, laban. So, tatagan yung loob. So, kasi ayaw din naman nila iwan yung kanilang family. So, tsaka talagang be vigilant kapag may alarm talagang kailangan pumunta ng shelter. Wag kumpiyansa, ma'am, na dahil may alarm, manatili lang sa kanilang bed. Kasi usually, parang kampante na walang mangyari. Parang yung the least na ina-expect mo yung aksidente kasi parang doon pa siya nangyayari. Parang ganon. So, kailangan alerto palagi. Kahit nangyari sa place mo, kahit feeling mo safe. So, kailangan ng manigurado. So, ayun. So, laban lang. Wag panghinaan ng loob. I'm sure na matatapos din ang lahat ng ito. Yes, ma'am. And yes, ma'am, anong mensahe mo sa Pilipinas, sa inyong mga pamilya? Ayun, sana alam ko na kasi sama-sama po sila ngayon sa amin sa isang lugar doon kung saan yung bahay ko po. Sama-sama po sila ngayon doon. Pati yung pera ko po nagpunta po doon sa place namin. So ayun, sana mag-enjoy sila, huwag silang mag-alala sa akin kasi I'm safe. Kaya ko naman, lalaban ako hangga't kaya ko. Wag ko lang kayo makita na naghihirap. So, Oo. So, grabe ma'am, no? Saludo kami sa imo, And keep safe gidira, ma'am, ha? Nang halong gid, no? Kabalo ko, naga-emotional kasubong because ang sitwasyon, no? Kumbaga, una, gidjagyapo ng pamilya, no? Kay isa pa siguro, ma'am, ang lugar, ang Ukraine na napalangga mo naman nga lugar for how many years ka dira, ma'am She? Yes, ma'am. 10 years na po. Oo. So, nag-isa ka.
Yeah. Nag-isa ka na kadekada dira so ang place, di ba hambal nyo gani before ni Ma'am Joy Tolentino, ang lugar kanami gidyado. It's like di ba Ma'am She? Hindi kami naka-experience na nahirapan po kami dito kasi komportable kami sa tirahan, ang ganda ng buhay namin. Parang dito naging maunlad yung buhay ko. So, parang Yeah. parang loyalty ko nandito talaga. Parang ganon. Kaya I decided talaga na bumalik. Kahit yung ibang tao sasabihan ka na parang alam mo yung mga iniisip ng mga ibang tao. So, kasi bakit bumalik ka pa dyan? Pero syempre, mas pipiliin kong magstay dito kasi ayun, may mga ilang tao pa na lumalaban. So, kaya lalaban din talaga ako. As long as safe naman ako at saka sure naman ako na kapag may mga mangyayari, so hindi naman nila ako pabayaan, kasama nila ako sa pag-alis nila. So, kaya nandito pa rin po ako. Ay, grabe si Ma'am She. Pero ikaw, yung mga gamit mo, naka-ready na yan all the time? Yes po, andyan nasa sa luggage na po. Oo. Konti na lang po yung nakalabas kong mga damit. Yung pang winter, hindi ko rin naman po maiuwi sa Pilipinas. Pero syempre po, wish ko din na hopefully next year, makapag-celebrate ng New Year at Christmas sa Pilipinas. Kasi nga, yun, it's more fun in the Philippines talaga. Yun ang Pila, ang imo, may mga kids ka diri ma'am sa Pilipinas, no? Yes po, ma'am. Yes po. Andyan po sila ngayon lahat. Sama-sama po sila, napakalaki ng family ko. Oo, kay kita Sila, close family ties, gid. Oo. Yes. Sige. Ma'am She, keep safe dira ha, halong gid permi, no? Magapadayon kami keep in touch sa imo. Although brown out dira, but still Merry Christmas sa gihapon. Ma'am She, Baile Santos Sildes ang aton nga bombo correspondent sa Ukraine. Salamat. Kag Merry Christmas. Merry Christmas too. Bye-bye. Sige. Salamat, Gid. No? Si Ma'am She, Baile Santos Sildes ang aton nga bombo correspondent sa Ukraine. Towards the end, tinangin emotional ni si Ma'am She. Although nga brown out, pero amugid na, no? Family first, gid siya sa gihapon. Ina ba lang, maski ano na experience siya na dito, but because kinanglan niya mag-earn for a living, no? Kag safe man gid siya hambal niya. Ay may gaano ni siya, teacher ni siya sa isa ka eskwelahan. So that's why nga stay out siya, no? Teacher siya. And then dito man siya gani kakaon sa ilang school. So amo ning iya nga sitwasyon. Ang iba to nga mga OFW like ang gina-interview ba natin si Ma'am Joy Tolentino, may employer siya. So, ang employer niya na move out niya sa Ukraine. So, unlike yung Ma'am She, ang eskwelahan, ara lang niya, estudyante, subong ka klase, pero way untatang brown out. That's why na timingan gid sila ya. Christmas Day, kay ti subong December 25 sa ilag, alas 10, alas 11 sa gabi. Pero brown out, makamuri ka kandila lang. No? So, that is why nga towards the end, nangin emotional gid siya. Kay magluwas nga syempre, well compensated siya dito, no? 10 years naman siya sa lugar. So it's like bala pisano yung mga opportunities sa ibang nga countries, do amo man gyapon ang ginpili niya, no? Kung teacher ka, may pwede ka man niya ka-apply, just like hambal ni Sir Tad na diri sa New Zealand damo ka pangita teacher. Pero amo ng choice ni amo nang ginpili ni Ma'am She, no? Mapabilin siya dito sa Ukraine. Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik ta, baw, ti kamustahon ta maning mga nagapanguna nga mga balaklon subong ho, kag dugang pa nga mga balita sa patrol, no? Sa subong iya nga aga. Sa aton lang nga pagpanambalik. Dahil ang gida, standby.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo. Okay, sige. Balik na sa aton yung aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Kadto kita na ya sa Libertad Public Market. Tapos ng Christmas, no, nakapamalaklo na kita. Pero ma-New Year pa, no? Dri sa aton sa Pilipinas, mayroon kita Noche Buena, no, kon Christmas, pero kon New Year, mas iba nagabongga pag hindi mga ginahanda kay man nga mabagong tuig mo, no? May mga prutas naman ta, may mga palupok naman kita, madugang panghanda. So, pero sa mga nagapanguna nga mga balaklo naman, sa ito nagalupok man ang presyo, no? Bombay ni Subongo, 392 pila. 400 pesos ang kilo. Sus, grabe. Kagiban pa nga mga nagapanguna nga mga balaklon, no? Chikeron naton as ang patrol sa balita nga madulong sa aton subong yang aga sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Tiyan mo na no? We have to adjust lang gidya siguro, ano? Sa mga baklon naton. Si Bombo Carla May Defensor sa piyak na linya. Bombo Carla, good morning. Bomboan. Bomboan. Yes. Good morning, Bombo Carla. Yes, Bomboan. Live kita dito subong sa area sa Libertad Public Market Bomboan. Kagsubong nga kagahon si ang pasyuhanay diri sa Bombay is Maharlika. Maharlika. Bomboan, tag 390 ang pasyuhanay sa per kilo, 390 per kilo.
ang Bombay diri subong sa may area sa Libertad Public Market ari naging ko Bomboan sa may bagsakan. So pagsulod ko na tingala ko nga wala. Bagsakan, habal ko Bombo Carla, bagsakan na nga presyo. Yes, oo, sa bagsakan na ini nga presyo Bomboan, no? So nagapasulod ko lang ko di na tingala ko nga wala gid ko may nakit-an nga Bombay. Antes ka diri magsulod Bomboan era pa gid yung mga area tong sang nagbigay ko nga ginkuan man kung sila ang per kilo sa Bombay. So wala sila sang supply sang Bombay Bomboan. Wala sila nagkuha. So, diri ko nagsulod sa may bagsakan. So, may nakita ko diri nga nagabaligya Bombay. Pero, ang kadakoon sang Bombay, Bomboan, doa nga isang itlog sang pugo. Bomboan, try ko gani, pakilo kung tag sila. Ang amo ni kadakoon, siguro, ano man, 3 ko katudlo. Bomboan. Ang amo ni kadakoon, 8 Gagmay, gid dyan, no? Yes. O kada may gid Bomboan. So kakina gani 13 kabilog. Mga amo ni siguro kada koon Bomboan. May sakot lang siya nga tag 8. Nga amo ni kagamayon 130 na Bomboan. Imagine 130 mo before 2 na ka kilo so Bomboan. kung 130, 13 kabilog. Yes, Bomboan, 13 lang kabilog. Tagpila, ang gamay-gamay nga Bombay, kung dira tagpila 8 or pulo ka pisos, dira pa lang na, siyempre maabot pa na sa Changi, pila. 15 Amo gid Bomboan, sakto gid so ari diri si sir, isa diri sa vendor sang mga Bombay diri sa may area sa Libertad Public Market Bomboan. So sir, good morning sa Bombo Radio ni si Bombo Carla. Sa pangalan kay naton sir? Aljun. Pwede ka lang kapalapit-lapit ka mas. Gapamanit siya Bomboan sa Bombay. Ginapanitan niya? Bomboan. Ginapanitan niyang Bombay? Ginapili Bomboan kay may ara iban nga tunot na. So ginapilian o kung ginapanitan para at least hindi na bala magdamo ang dunot pag hindi na makahawa sa iban pang mga Bombay, Bomboan. Kapin pa kumabasa, amo na ang ginapangkuha nilang ang panit Bomboan. So, ari si Sir Aljun. So, sir, kamusta subong ang baligyan na isang Bombay, sir? Mahal. Okay, Bomboan, medyo layo ang atong siningano. Kay kala, bino, nakadula tong signal diri baba. Mahal, no? So, sa imon sininga pagalantaw, kamusta ang mga tao gapili pa Bombay? Sana lang. Tayo na lang. Tayo na lang pili. Tutay na lang. Tagpila na lang ginapili bakal nila. Tutay. Mga tagpila, tag 100 plus. 100. Hindi halin ninyo ang Bombay. Dili lang ni. Dili lang ni. Local lang. Ay, hindi imported. So, kamusta ang supply damo? Tutay, girl. So, may papili isang Bombay, may paigaligay kitaan na. Okay lang. So, Bombo, pero dira nato nakita ang Bombo Carla nga ang supply subong sang Bombay jutay. It could be jutay iban waay na kuha kay nga mahal-mahal na siya. Oo. Wala na nagabakal Bombay, Bomboan. Meri ko tri gani Bomboan na kuhaan sang reaksyon man no. So, ginagamit na lang nila sibuyas dahon, Bomboan, replacement sa Bombay, kay kabakalgid, no? Kay kung sibuyas dahon, napulo mo ka pisos damo na, ano na siya, no? Equivalent sa dako na Bombay, Bomboan. So, mo na lang ng ila, sining replacement sa Bombay, ang sibuyas dahon, Bomboan. Man, iba niya, ma-adjust naman lang na iya Bombo Carla. Maski tutay na ng Bombay, butang takabalokati ang Bombay, kabahin na siya sang condiment, inablang palasa, bala Bombo Carla, pa sabor. Hatay sabor, pahamot sa ato niya ginluto. Yes, sakto gid na Bomboan, gapahamot sa aton sininga mga niluto tiaryo sinanay may ginpili sa nga Bombay. So 78 pesos pero gagmay ang iya sininga si ma'am kung anong reaksyon niya subong Bombo Carla? Good morning, ma'am. Si Bombo Carla.
Ay, itudloy na si sir. Reaction lang ko nga regarding sa kamahalon sa Bombay. Ano mambal niyo? Oo, good morning. Sir, ngalan natin, sir? Si Ramon. Si Sir Ramon. So, ano mambal mo sa kamahalon sa Bombay, sir? Ag 1 taon na lang kay wala mo. Oo. Wala, may kida kung may Bombay, no? Oo. Pero gabakal, gina-adjust Laban na. na ganyan sinugtol nga luto. Laban sinugba na lang. Pero importante, gabakalang isang ginamay. Eh, kinanglan mong itigan nga nga luto. Oo. So, Bombay, malakat na sila. Oo. Yes, sir? So, kinanglan mo yung Bombay. Kinanglan yung Bombay. Bomboan. Kaya mo na, no? Dutay-dutay lang ginangila niya nga ginabakal nga Bombay. Worth 78 pesos ang ila sininga ginbakal. Kag pila lang to kabilog. Siguro mga pulo kabilog kay gagmay lang man siya. So kagainaya 133 13 kabilog Bomboan. So napili na lang gid ang Bombay para at least nga makakuha ka man bala sa maayo-ayo. Kaya kung hindi mo man pagpilion, Bomboan, mayra na sa iban nga kay gamoy sa mo, no? Kung mabasa sa tido, dira na siya madunot. So that's why nga kada bakal, ninapili nila, Bomboan. Ang kakatabo, Bombo Carla, tibulo budget ng gidanay? Yes, sakto gid, no? Oo. Ang kakatabo is ma-budget ng gidanay. Kasi kung mo pag-budgeton, hindi man makaigo. So, batang tabi sa isa ka semana. So, tapuson pa lang si Sir Bomboan. Kay makikita dayon kung tagpila ang bag bala sa Bombay, no? Kay for sure, nagsaka ni pinagligad to 80 lang. Yes, Bomboan. Tapos, Bombo Carla, antes nakabuyan, ang aside sa Bombay, ano pag ang mga nagmalahal, dira subong maahos ya, ang kamatis ya, or ang Bombay lang ginatawan ka mahal? So far, Bomboan, halos diri nagambal kid nga Bombay gidatanan ang nagamahal. So sir, ang ahos na nagsaka man. Wala ya, pilang kilo. Sisi ang tuyan. 50 ang kamatis. Okay, 60 Bomboan no, ang per kilo. Ti Bombay lang gid ya ang mahal. Nagbilang bag, sir? Oo. 3,600? Aba. 3,600 ang per bag. Pila na siya gani ka kilo? Pulo. Okay, so pulo na siya ka kilo, Bomboan. Ang isa ka bag. So 3,600. Kag 400 ang per kilo. Oh, sorry. 390 ang per kilo, Bomboan. Pwerte, no? Bao, tiya mo na himo na lang ta replacement or pwede man mabumbay ta. Te jutay lang amo na lang ginayang himuon naton kay we have to adjust. Bombo Carla, kung kulang man gid budget ta, ti-adjust lang, no? Anyway, sa dugang mga balita. Balikan ko lang ikaw, Bombo Carla. Salamat, gid. Yes, Bomboan, nagikan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas na assistant of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Kita nyo to, live sa may Libertad Public Market. Pwerte, no? Ang Bombay mahal-mahal na gid 390 pero may iban nga mga lugar like 400 na. Inaya, we're talking of Libertad. Kay kung makanto ka na makanto naman na sa barangay ng mga market, syempre ginansyahan na nila, masubra man ako 400. Sus, pwerte. Tinano na lang kita sini. Actually, ang inflation, hindi lang man kita kaka-experiensya diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Worldwide man eh. Kita mo dito ya sa Ukraine gani sa earlier naton nga interview, nag-apat ka triple kay kung kabarato na to sang ila balaklon. Ang Europe, no? Dito sa United Kingdom, dito sa Amerika, mahal man, parte man ang inflation. Thank you na tudlo dire nga nagabahal ang mga nagapanguna at ang mga balaklon at ang ongoing war, tanan-tanan, no? So amo na sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. So amo nang ginatudlo nga rason, no? Sa ato niya nga mga kauturan, kita na lang gidya mag-adjust kay may New Year celebration pa nga dan. Pero despite yang natapos yung Christmas naton, sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo, despite sinang mga nagamahal nga mga nagapanguna yang mga balaklon, doyon man gyapon ang celebration sa ang Pasko, no? Actually, dapat man gyapon mga kauturan tayo, mga handa gidya gyapon. We're talking of sa mga utod bala naton yang may syempre may kasarang man, no?
Inabalang at least may sweldo, maski pa paano, may 13th month pay. Pero may ara, may kita ang mga kauturan nga ti, syempre, bulubudlay gid sa ilaya ang celebration eh. No? So that is why nga we have to adjust. No? Sang sining sa aton man nga sitwasyon. Kung ano naka-budget, mo lang na adjust lang ta. Kaya ti amo gid na, no? Inablang ang sitwasyon subong alangan man niya nga kung hindi ka na kasarang niya, sige lang, handa lang gyapon. So, kahit ano na kita nga daan, New Year, magbagong tuig. Pero amo nang ginambal naton. Syempre, ang gobyerno dapat hindi man magpabaya. Hindi man niya pwede kay worldwide ning ginatawag naton niya inflation niya, do okay na lang. No, hindi man na iya pwede. No? So, ang gobyerno maghimo gyapon sa mga pamaagi, sa mga titang, para at least maburigan ning aton iyang ang sitwasyon naton, no? Ang sitwasyon naton diya sa Pungsod Pilipinas. Actually, sang adlaw sang Pasko or a day before sang Christmas, may mga lugar debla ka challenging man kay maulano naton tiyempo, may mga lugar diya ganiya sa Visayas sa aton nga ginabaha, no, kay maulanon ang aton iyang panahon, no. Pero kung amo na gina-experiensyahan naton sa Amerika to, kay man Christmas Day subong, naglabo to kaniya sa 22 ka mga tao ang nagkalamatay bangod sa winter storm nga na-experiensyahan sa nasidlangan iya nga bahin sa US. Masubra ni 200,000 ka mga Americans ang nadulaan sang supply sang kuryente bangod ni sa winter megastorm, no? Kadamaan sa mga nagkalamatay, yara sulod sang ila sila salakyan nga hindi na sila makagwa. So, like ang New York amo ning affected. Actually, we're trying to contact man sa aton nga Bombo correspondent and of course New York, New Jersey. Pero to no avail, ti amo ning ila sitwasyon subong. Nagmando na gani ang gobernadorya sang New York City nga si New York Governor Kathy Hochul ang National Guard nga magpatigayon sang rescue operation. So naga-warning man ang National Weather Service sa maka-eksperyensya sang puwerte nga pag-ulan sang ice, no? Nga naglabot tubtob 3 feet, ha? So, ginalauman nga magadugay ini sang pila ka adlaw ang ining gaulan gidya sang snow, grabe nga snow, gaulan yang ice, sang ice didto. Actually, hindi lang ni nila first time nga na-eksperyensyahan. Hindi lang nila first time nga na-eksperyensyahan because a year ago or 2 years ago, amo man nakapagigangot man kita na dito sa aton iyang correspondent. So, nagsulit naman subong. Kahit yung winter time, no? Nagsulit naman subong. Balikan tang patrol, Bombo Mike. Pero earlier, bala, samtang nag-discuss kita sa Bombay, hambal ni sa aton nga Bombo correspondent sa Brunei, hambal niya 60 pesos na drink kilo sang Bombay atod ka, Sir Mark. No? Amayo man dira ya eh. Actually, ang Brunei daw ay gid siya do naka-experience sa inflation baw. Diri sa Pilipinas, pertigid. And again, this is happening man worldwide. Although ay mga pila ka mga lugar diri sa aton bugos nga kalibutan. And even dito sa New Zealand na share na sa aton ni Sir Tide, no, nga grabe to ka mahal-mahal man, no, ang Bombay, no, di ba? So, amo ning ila sitwasyon. Kapon may interview man kita sa UK, sus ka mahal man to sa mga nagapanguna nga mga balaklon. In fact, ang mga nurses gani dito yati naga-protesta gid, no? So, amo ni sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo ang sitwasyon, ang pangkalibutan natin kinatudlo naman ang going wars ang kapasaway mga danang Russia. Kita mong Russia kay na sa interview natin sa aton niya Bombo correspondent, direkta iya sa Ukraine, kay Ma'am She Santosildes, sabi niya, may plano naman ni Russia. By February, kay ma-anniversary, 5 gidyak tuig, no?
ma-anniversary gidya. Rather may isa gidya rather katuig ang manug isa na katuig ining ongoing war sa tunga sang Ukraine kag sang Russia. Manug isa ka tuig sa February masulod naman sila sa Kiev. Hindi gidya maguntat ang Russia. So the more nga nagailinaway, ti sinong pinaka-apektado. No, hindi lang man sila. Bugos nga kalibutan mo naman na yung tudlo nga rason, inflation, mataas nga presyo sang gatong. No? So amo na sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Amo ning aton iya nga sitwasyon subong. No? Ang gina-eksperyensya sa pangkalibutanon niya nga problema nga krisis kung taong kon. No? 24 minutos lang nakaligad sa oras nga 5 sa aga. Balikan naton ang patrol si Bombo Carla May Defensor. Iti Mayo maniho, may pulo ka mga anay MPA nagsurrender dito sa Gihulngan, City, Negros Oriental. Teng ilang nga hari-hari nga si Joma Season, tinibaluan man naton nga nagtaliwa na ini siya. Sino yan nga bulo sa iya? Iniya ang sabahin sa mga utod naton nga mga New People's Army bala. Waay man yan sa mga lideres nyo. Kung nagapakasarap man na sila diraya. No? Padayon kitang gina-indoctrinate sa kausa. No? Pag-alsa batok sa gobyerno, pero si tuod lang sinong pierde sinihaw. Kita pareho na nga kamugid siya no? Pareho na nga sagi kamo to panagos bukid. Hasta na mga kabataan na kamo, ting mga kabataan nyo madingot na sa ila ang edukasyon na ginatawag. Hindi kaya ka-enjoy yasang gakatabo dis patag kaya raks bukid sagi ka pulo panago. Kabudlay-budlay nga sitwasyon. Sa pihak nga linya, balikan nato ng patrol, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bombo Ana, pulo ka mga NCA anay NCA ang nagbalik sa gobyerno, Bombo Ana. So, yun sila, nagbalik din sa may gobyerno at area sa Gihulngan, Bombo Ana, Taypod Mandirian, Second Infantry Battalion. So, ining pulo ni ka mga NPA nga ni Bombo Ana, dala ang ila sini nga mga armas. So, ini sila ini sila nagigad December 20 and December 21 Bomboan. Kaga ini sila balian sa ila sini nga anibersaryo subong adlaw Bomboan. Subong adlaw anibersaryo ni sang katapos sang CPNPA Bomboan. Ini sila yung nagdesisyon na magbalik na sa hublag Bomboan. So mga ila sila diri naging pang-surrender o kung nag-surrender ini sila upod sa ila sila nga mga armas, isa ka M16, A1 rifle, 4mm grenade Bomboan launcher, kag isa ka caliber 45 pistols. So amo ining ila sila nga dala sa ila sila nga pag-surrender Bomboan. So Bomboan, pamatian dala nato ng pahayag kan kay Lieutenant Colonel William Sasase, Commander ng 62nd Infantry Battalion. May mga members ito ng Central Negros Front 1 nag-ooperate sa Central Negros and mostly sa Gihulngan sa yung mga kaboundary niya sa Negros Occidental. So, before niyan, dahil papaabot yung anniversary ng CPC bukas at maraming mga info about sa posibleng mga activities nila. So, inunahan natin. Nagkaroon tayo ng operations kasama yung PNP. Sustained daw na operation. Yun. Itong dalawa yung naunang lumabas actually. Yung dalawa, then on the next day may sumunod. Tapos yung last, yung sa 22 naman. Ang majority sa kanila members, except yung isa, yung natagian, squad leader ito. Yung the rest, although medyo matagal na yung iba doon. Pero members lang. May high-powered
Merong M16 with the M203. Tapos may mga short firearms. May mga 45 at saka 357. Actually, ang number one na reason is yun nga, yung hirap at saka takot. Takot na mamatay. At saka yung hirap ng, lalo na yung pagkain. Hirap sila sa pagkain. Siyempre, dahil tuloy-tuloy yung operation natin, ano rin sila, parating mobile, tumatakbo. Actually, matagal na itong iba, pero tinatakot kasi sila. Tinatakot sila na pag nag-surrender ka, papatayin ka ng sundalo. Ganun yung propaganda ng NPA sa kanila. Kaya itong iba, natagalan pa. Pero yung iba sa kanila, nag-iisip na nag-surrender talaga. Yun lang. Naunahan sila ng propaganda ng NPA nga pag nag-surrender ka ay papatayin ka, which is na-prove naman natin nung kailan pa yun na mayroon nga tayong nahuli ito itong si Macario Fat senior noon. Hindi nga siya nahuli hindi nga siya pinatay, nakasuhan lang siya, nakakulong siya ngayon. How much more kung mag-surrender ka, yun yung pinapakita natin. At saka marami na rin naunang nag-surrender na nag-prove na mali yung propaganda ng NPA sa kanila. Actually, nakatulong din sila kasi kinukonvince nila yung mga dating mga kasamaan nila kasi yung iba dyan kamag-anak din nila. I-formalize siya sa Task Force LCAT para sa pag-follow up ng benefits nila. Kung masabi ko sa mga nag-surrender, tama yung naging decision nila para makita nila yung talagang totoong nangyayari sa palibot nila, yung programa ng government sa kanila. Kaya sa mga kasama pa nila, ito yung parati namin pinapanawagan na habang may panahon ay mag-surrender na lang. Kasi dalawa nga lang yan pwede nilang kapuntahan. Kung tuloy pa rin sila dun sa bundok na makipag-away sa gobyerno, darating yung time, mahuhuli rin sila at makukulong or mamamatay sila sa inkwentro. Samantalang itong mga nag-surrender ay medyo maayos. Bombo Carla? Okay. Bomboan. Sige, Bombo Carla? Yes, sa Bomboan na mo successfully na naka-surrender na ang pulo ng mga anay NPA. Matawag na natin sila anay NPA kasi hindi sila nagbalik na hindi sila sa gobyerno. Dala ang ila sila nga mga short firearms Bomboan. Sumayo manikani at least ang ila sini nga Christmas is merry gid Bomboan kiti upod na nila ang ila sini sa tagsa ka mga pamilya Bomboan. Ati maayo gid ini gid ang pinakamaayo nila nga himuon, pinakamaayo nila nga desisyon Bombo Carla no kay paano man na nila ma-enjoy ang gina-enjoy diri sang tanan niya sa patag kun parayon sila nagapanago kag nagapakig-away to ya sa bukid di bla? Yes, sakto gid na Bomboan no, sikoto sa bukid hindi sila makapagser sa maayo no, hindi sa katulog sa maayo. Ay ila sini nga mga pagkaon titipid Bomboan kay tikan sa kung sano hanay naman hindi sila makapanaog. Ang ibang dala tinagapangayo-kayo na lang. So Bomboan mas maayo nga magbalik na lang ini sila sa gobyerno para at least nga ila sini kaniya nga mga firearms mo man information naton may balik ni no, may makuha man ini sila nga incentives and then ati man yun masulod ini sila sa ELCA Bomboan na hatag gusto sa gobyerno may benepisyo ini sila nga makuha Bomboan. Yes, Bombo Carla no. So anyway, before ka mag-extra subong Bombo Carla do ka ano pag dyan no sitwasyon ta subong niya diri sa palibot naton do ka ano pa tulo tawhay pa mga kauturan ta do kalinong pa no. Yes, sakto gid na Bomboan. So ang kasako ng iteri amo ang public market no ang purpose kag ang Libertad ng Central Market Bomboan wala pa nakabukas medyo ano pa siya no linong pa Bomboan at kita mo man ang area sa public plaza diri sa ginapinong kanto sa tubang sa San Sebastian Cathedral malinong-linong pa Bomboan pero
ano pa inisang over pa no nga ato sila nga makauturan sa nag-agi nga Christmas Gani. sa Bago lang natapos ang Christmas, tapos why naman sang simbang gabi. That is why nga nag-relax ng mga kauturan ta, kay especially subong special non-working holiday. Yes, sakto gini na abang mo special non-working holiday para at least na extension pa ang pagbanding naton sa aton sinitag-tagsa ka mga pamilya abang mo. Sige. Salamat gid Bombo Carla. Umaan na mo yung nag-report sa sa patrol ni Bombo Carla Bay para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa for all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga report ni dalong sa aton subong yang aga no linong paginang sitwasyon mga kauturan ta do ginlapyo gid kitati kay special non-working holiday subong December 26 no so ang sitwasyon subong tulotawhay pa no sa palibot naton wala naman sang simbang gabi. Bombo Mike dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. So ayun kita simbang gabi nag-countdown kita subong para sa bagong tuig. Finals, ano ni siya, katapusan nga semana sang Desyembre kay i-welcome na naton ang tuig 2023. Dugay-dugay. Sabi no? Kadasig. Amo na kadasig ang aton iyang mga inadlaw. Thanks God, Bomboan, we survived 2 days of winter storm. The almost North America gid ang igo cleaning up ang igo cleaning up kami subong pero ang power supply sa part of Ontario and Quebec amo ni ang problema no so kay Sir Ferdinand Galila amo man tong sitwasyon sa ila sa may Ontario, Canada, grabe winter storm man sa ila dito perting ulan sang ice no sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo ko damo ni gina-experience sa Amerika kay man ting winter gid man season ting ice grabe ang snow so keep safe lang sa mga kauturan ta iti Christmas nga daan no sa ila to or kahapon sila kagabi nagsugalaw sang Christmas so Christmas Day so keep safe sa mga kauturan ta sa Amerika sa Canada sa din man nga bahin iya sang kalibutan no kami diri sa Pilipinas way man tayo winter mo way man niya snow pero maulanon lang yang aton iya nga tiyempo no sa aton iya nga mga kabombo that is why nga a day before Christmas no may mga lugar diri sa aton sa Pilipinas nga may mga especially sa Visayas may mga pagbaha nga na-eksperyensyahan. Pero generally okay man yang aton yang sitwasyon. Ulan-ulan no? Pulo panirithi lang gid no? Amo nang sitwasyon naton. Okay, sige. Hambal ta na dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas ang ginapasalamatan naton ang sabahin bala sa report man sa aton mga katapos ang kapulisan nga zero crime rate diri sa syudad sa Bacolod sa celebration naton sang Christmas. At least okay gid ang sitwasyon sa province of Negros Occidental kahapon. We had an interview sa Negros Occidental Police Provincial Office sa kay Police Lieutenant Jodicis Catalogo ang NOCPO spokesperson and wala man sang krimen bala nga related bala sa yes krimen nga mga nagluntad pero may yara sang record nga duha iya ka mga firecracker incident mga minor no tikabay pa gina-remind nato ng publiko sa mga firecrackers ni bala sa mga palupok. Bauti kung pwede bala nga hindi ta sagi ka palupok. Wala bulubagting lang kita kay mo maning gina kampanya sang Department of Health, no? Bulubagting ta na kung anong pwede naton ma'am bagting da, no? So wala lang taya palupok kay iba naton yung mga kauturan doon na kabahin na sa aton yung tradisyon nga mapalupok gid ang panimalay ko no maski isa lang kalupok pang tabog lang sa mga malain nga mga espiritu di ba do amo nang ginambal sang aton yang mga katigulangan na pantabog lang da sa mga malain nga espiritu no pangtabog lang. That's why iba na palupok gid. Pero again we have to be very careful.
kinanglan ko nagapalupok ka, hindi kaya magkaon bla sang gambar gina di sa mga lagkot bla mga base bla hindi mo mahaboy, sus ka budlay-budlay gid kaayo, no? Amo ginang pinakabudlay sa tanan, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So amo ginang pinakabudlay sa tanan. So we have to be very careful. Kung inom ka, iban, base ma-enjoy na sang New Year, bla. Why kaya kay baloya, ati pinalupok na, nakatughong ka na isang agwa di pataranta. Sos, amo pagit na. So, kinanglan to yung tsakto yung aton paminsaron na, kay amo ng halungan naton, no? Sa pagsugalaw naton iya mga kabinan, sang bagong tuig. Okay, sige. 38 minutos nang nakarigad sa oras nga na 5 sa aga. Bombo Mike, dugay-dugay, no? Ang mga sis, kamusta tama na nga ito niyang sister station, no? Sa Subong, kamusta ito mga balita sa ila after Christmas? Kag magasug-alaw naman iya mga kabinan sa bagong tuig. Ano tong mga regapanguna nga mga balita sa ilaya, no? Kitaya, why naman yan sa mga restrictions mo? Mula na hindi kita kapasulod di baboy diri halin sa western, halin sa Iloilo, no? Hindi lang pwede ya. Yari natin mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning! Mayong aga sa liwat Bomboan. Mayong aga man, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, may dio antes ang Christmas may pulo ka mga nagsungka dalang ilas ni nga armas sa bahin iya sang New People's Army dito sa may gihulngan sa Negros Oriental. Antes man ang ila anniversary kay today, no, sang CPP-NPA December 26, according kay Lieutenant Colonel William Pisase sang commander sang 62nd IB. Amal niya, gina-convince namon sila kagang ilaman ng mga kaparyentiyan nga magsungka kag hindi magpati-pati hambal nga ang mga naga-surrender patsyon kay bukas gidya ang gobyerno sa mga naga-surrender nga mga katapo iya sang NPA kay may mga programa pa nga ginahatag ang gobyerno. Kag subuman sa dugang panamon diri nga balita, nagkadto kami kay nasa Libertad Public Market. So ang presyo diya sa amon sa Bombay, Bombolinsi sa bagsakan na gid sa Libertad, magahambal ka bagsakan diri na ning gakuha ang mga kauturan namon sa iban man nga mga markets, bala let's say sa mga barangay, nga mga markets or mangin sa Burgos kag sa Central Market, di sa Libertad Public Market, ang kilo sang Bombay 390 pesos, mera man to nga 490 pesos ang per kilo. Tapos ang isa pagid, amo gining nagmahal subong pagid ang Bombay, nagadjutay pagid iya ang supply. Kag subong man, earlier, nakapangiangot man kita sa kami diri sa amon nga bombo correspondent sa Ukraine, sa kay Ma'am She Baile Santosildes, kay ginsugalaw to nilang Christmas Day dito subong mo, alas 10 sa gabi, ligom-dulom, gid, brown out. Haman niya ang Ukraine, ti ang Christmas Day celebration, simple man gid. Pero subong niya sus linong-linong. Kay si Ma'am She Baile Santosildes, isa lang siya nga daan sa maisip na lang ang mga OFW, ang mga Pinoy nga nagpabilin dito. Teacher ni siya. Haman niya, tulo-tulo man ang luha niya. Daw ay pa man gid siya plano so far nga magalin sa Ukraine. Kay pulo panago lang ubra nila. Pero may klase naman. At kung sa subong, di okay man ang sitwasyon. Ti amo lang na brown out. Kay ti amo ginang ginatarget ang mga transformer dito nga ginapalupok bala Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Tapos kung mayara sa abiso nga okay naman, makagwa naman sila, bas dugay-dugay nago naman sila sa mga basement nila. Amo nang ilang sitwasyon dito sa Ukraine. Tapos by February, kundi ba anniversary na may isa na katuig ni ang Russia nga naga-invade sa Ukraine. May plano naman sila yung ang Russian forces nga sudlo naman liwat ang capital city nga Kiev. So ang ginatanaw gani mas worst pagid base ang sitwasyon. Amo ni so far mga balita namon riya sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning.
Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo at kagbugos man nga probinsya sa Aklan. So far, initially, naging matawhay man gid man ang amon nga pagselebrar sang adlaw sang Kapaskuhan diri sa bilog nga probinsya sa Aklan. Way man to sa may mga nailista nga mga firecracker related incident. Pero hindi man namon mahambal nga generally peaceful gid ang amon nga pagselebrar kay man may mga nailista kami diri nga mga kaso sang pagpamuno sa katung-anan man sang masadya nga pagselebrar sang adlaw sang Kapaskuhan. IT ini kagapon sa kadlawan gid sang aton karon nga adlaw sang Pasko, patay gid ang isa ka siklesta nga lalaki matapos nga ginabuno sa kasagsagan sang pagselebrar sang Pasko sa may bahin sang Barangay Tigayon sa Banwasang Kalibo. Kinkilala ni Police Senior Master Sergeant Velasco Nabord Jr. sa amon nga Kalibo Municipal Police Station ang ini nga biktima nga si Michael Tijano, 25 anyos. Samtang ini man nga suspect ginkilala man kay Erwin John Eulogio, 18 anyos kag pareho man nga residente sang nasambitan nga lugar. Based to sa initial investigation sa amon nga mga otoridad, nagainuman ini nga suspect sang gulpi lang man nga nag-akadto ini nga biktima kay bahan ini nga si certain Zion Bon Aaron Diangson, 18 anyos man kag ini nga biktima kag ini nga si Zion pareho man nga ara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. May mga dati man kuno nga mga banggiana ini nga duha kag nakangkon sang uman nga konfrontasyon kag didto hasta nga naglampot balang naisipan to sang suspect nga magkuha sang kutsilyo kag ginbuno patay ini nga nasambitan nga biktima. Gindala pa ini sa isa ka private hospital diri sa Banwasang Kalibo apan nga binawian man sang iyang hulam nga kinabuhi. Samtang sa kasagsagan man gyapon sang adlaw sang Pasko, may isa man diri ka lalaki nga isa ka 22 anyos nga lalaki nga naaresto man sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang amon nga Provincial Drug Enforcement Unit. Alas 9 sang gabi kahapon nadakpan gid sakto ini nga isa ka lalaki nga nagabaligya sang ginapatihan nga shabu sa balor nga 10,000 pesos. Samtang pila man ka mga serye sang mga aksidente ang amon nga nailista diri sa amon nga probinsya sa Aklan nga ang mga biktima puro tanan ara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Isa ka lalaki, 40 anyos nga lalaki ang nadisgrasya kag nakangkon sang patal nga lastro sa iya nga ulo kag tiil matapos nga naaksidente sa may bahin sang Barangay Dinayasan sa Banwasang Altabas. Isa man ka or duha ka mga rider ang naninahan man matapos man nga maaksidente diri man sa may bahin sang J. Magnus Street, corner United Veterans Avenue, diri man sa Banwasang Kalibo. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. April kag Bomboan dari sa amon sining syudad sang Rojas kabugas nga probinsya sang Capiz ang mga balita diri ka matapos kani nga nag-celebrate kita sang Pasko. Ginbaha diri pila ka mga barangay sa amon yang probinsya or mga duha ka banwa, particular ang Banwasang Sigma kag ang Mambusaw. Sa Banwasang Sigma ginbaha to ang Dehagon, ang Kugon kag ang Bangon-Bangon. Pero mga ano man lang mga rice fields no ang ginbaha. Samtang sa Mambusaw ang poblasyon proper
kag ang balatan. Sandig ini sa ginapagwa nga datos sang amon diri nga disaster resurrection management sa amon nga provincial government. Kag ini sila ang nag-subside man kay manat ini ginbaha ini sila sang bispera sang Pasko gid tubtob man sa adlaw sang Pasko pero nag-subside naman ini ang tubig sa nasambitan nga mga barangay nga ginbaha. Kag sa dugang paginamon diri gani nga balita sa adlaw man sang Pasko mga alas 12 gid pasado sa kaganhon sang December 25 may isa ka negosyante nga gin hold up dito sa may bahin sang sitio Kugon, barangay Kabugaw diri sa syudad sang Rojas. Kung sa rin ang biktima din ginkilala kay Ruben Gardose, 48 anyos nga residente sa barangay San Jose, siniman nga syudad. Nga sunod diri sa mga katapos sang kapulisan sa syudad sang Rojas, nga halin siya sa Banuas sang Ibisan sa 2nd District. Ining biktima ka nagapauli sa ilang barangay sakay sa iya nga tricycle. Kag may bitbit ini siyang bag nga nagaunod sang 67,000 pesos nga cash. Ag-abot niya sa sitio Kamunsil sa barangay Kabugaw, may nagyan ni siya nga duha. Utno ta danay ang aton nga koneksyon sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Aton checkeron ang linya ni Bombo Jomar Revilla sa hindi lang mamadugay. Bangod, Nabaw, ari na naman. Aga pa may ara na naman sa sunog. Sa diin naman. Sige. Okay, sige. May sunog na nagluntan to sa aton yung sister station, no? Ang flagship station nato ng Bombo Radio Iloilo. So, amo ning tiyempo subong may Bombo Mike, mayra pa sang sunog, no? Sige, no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. No, muna we have to be very careful, gida. Hindi kita magsalig kasi matugnaw tiyempo ta kay pwede nga maturaan sang sunog da kung ano da ang mga wala ta na pang ano na ganay patawag Bombo Mike kaya mga nakasaksak way mo na unplug or sa kusina mo dira or mga kandila nga nagasiliga or ang lighter ang posporo no so amo na balik tay apa balik na sa ila. Okay, sige, balikan tabi. Bombo Radio Western Visayas. May ari na naman okay, no, ginautod nila ang atong naton nga madugdadulaan sang mga sige na lang. Okay na lang. Okay, sige. Oo, sila. Anyway, no, sa aton iya mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga, sa aton iya nga mga taga-palamati, no, nagahilapit naman ang aton iya nga bagong tuig. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. 6 days to go! Kag magasug-alaw na kita sa bagong tuig. Happy New Year! Happy New Year! And a happy Anom na lang gidya mga kabiran kadaw na bilin para sa aton nga Bombo na Radio Philippines New Year's Countdown. 6 days more to go antes ang bagong tuig. Sige, why naman kita yung mga kabiran manabilin nga tiyempo sa subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan. Standby na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dulsorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisa. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakligid sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa Bugos nga Pilipinas sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 26 sa bulan na sa Disyembre sinitig 2022. Towards our nation and Kabombo, we all would like to greet you. Anom na lamang gid kaadlaw ang nabilin antes ang tuig 2023. Kakaroon, kadto naman kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office, nagpanindugan nga dako ang nabuhin sa traffic congestion sa Lacson Street subong nga holiday season. Mga railings nga ginbutang sa Circumferential Helvieta Road nagbaliskad. Siyam kaadlaw nga simbang gabi sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental nangin hilway sa malain nga mga hitabo. Sa balita national, Department of Health naka-record sang dugang nga injuries nagikan sa fireworks. DSWD nagsugod na sa pagpatigayon sang relief operation sa mga probinsya sa Visayas kag Mindanao nga naapektuhan sang pagbaha. Liwat nga pagkitaay sang kapin 300 ka mga inmates sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong sa ilang mga bana nangin emosyonal. Sa balita international, King Charles III nagdayaw sa heartfelt solidarity sa mga pumuluyo sa United Kingdom nga nagapangatubang sa karon sa mga pagpanghangkat sa ekonomiya. Sa balita sa negosyo, Department of Budget and Management magagamit sang teknolohiya agud bag-ohon ang mga pagsulundan sa procurement process sang gobyerno. Sa balita sa hinampang, Philippine National Football Team
mag-aatubang sa defending champion nga Thailand sa Bangkok sa AFF Mitsubishi Electric Cup. Sa balita sa entertainment, Chris Aquino nagpasalamat sa tanan nga nagdumdum sa iya mga kabataan kag nag-wish sang iya recovery. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad mga kabumbo katon nga mga headlines at karon saylo na kita sa detalye na sa aton nga panguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Saylo na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita lokal. Nagpaninugan ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw nga dako ang nabuhin sa traffic congestion sa Lacson Street apisar sa madamo nga nabaton nga mga reklamo angot sa one-way scheme nga ilagin patuman. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Junji Liba, masobra isa ka semana na nga ginapatuman sang bitaw ang one-way scheme sa syudad sa Bacolod kag madamo sa gihapon sang nagareklamo apang sa piyak sa reklamo nga nabaton nabuhinan ang paggutok sang dalan sang Lacson. Suno kay Liba, natingala ini nga sang tiniligtan nga semana madamo ini sang nabaton nga reklamo angot sa mga naga-counter flows. Kag ulihin na lang sini natukiban nga ginakakas ang mga tarpaulins nga ginbutang sang bitaw bilang signages kasunod sang pagpatuman sang one-way scheme. Suno sa bitaw head, tarpaulins ang ginabutang nila sa karon bangod experimental ang ilang ginapatuman, hindi pa sila makabutang sang permanente nga signages. Sunod diri may nadakpan sila sang Miyerkules ang tiniliktan nga semana nga duha kay bike driver nga nagmatu-mato kakas sang tarpaulin agud nga himuon nga tabon sa ilang nga mga e-bikes. Sang ginpamangkot sini ang mga nagkaladakpan ginpayag lamang nga wala ang mga ini nakahibalo nga kinahanglanon kag ang isa ka alibay na ukas na nga daan kag ginpudyot lamang nila ini. Ginpayag ni Liba nga ang duha ang nadakpan ang ginlaygayan niya na anay nga kuntani ginkayo na lang kung nagdagdag o kung nakakasabaylo nga ginkuha. Suno pa diri napablatter niya ang duha sa ka-drivers kung sa diin ginhold na ang e-bike kag subong masunod nga semana ginalantaw nga mahatagan sa nagakaigo nga sanction sa hindi maayo nga ginhimo sa propiedad sang syudad. Ini sa experimental, so di magita pabutang sa permanente gidya nga signage. Nakakas now. May dadakop kita mga nagligad nga inadlaw or that was Wednesday. May nadakop kita nga duha ka driver sang e-bike nga mismo gali ginakakas nila sa aton nga mga signages, kag ginahimo nila panapas ang ila nga mga e-bike. Ang kabans pagpayag ni Police Major Junji Liba, pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Samtang nadismayaman ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kusang bitaw bangod sang naglabay ini sang tinalikdan nga adlaw sa bahin sang Circumferential Helvieta Road mga 1:30 ang takna sang kagahon. May nakita ini nga nagbaliskad nga mga railings nga ginabutang sa dalan agud malikawan ang left turn. Suno kay Police Major Junji Liba, apisar nga nagaulan, personal niya ginpanaugan ang mga nagkalatumbang railings kag may nakita pa ini nga may mga basura. Suno diri antes niya gintandog ang railings nagpang-usisa ini kag didto niya naibaluan nga pila na ka oras nga nagkalatumba ang railings kag wala gid sang may nagpatindog o kon nagpahigad. Nag-initiate naman ini nga patindogon kag kayuhon bangod delikado na ini sa mga salakyan, ilabi na ang nagadalasang motorsiklo ang mapatindog pang railings. Ginbalik apang ang iban nga wala na sang tiil ginpahigad na lang kag ginpakayo sa bitaw pagkaaga. Ginkasubo man ni Liba ang natabo bangod sila ang nagahimo lamang sang ila trabaho agod nga ma-manage ang trapiko. Wala naman sang CCTV sa lugar agod makita kung matuod ang ginpahayag sang isa sa napamangkutan si nga may isa ka salakyan nga ginaligar nga nakasagaid sa railings kung sa diin ginhungod na lang atumbahon ang mga railings. Nagpanugyan man si Liba nga ang mga ginapatuman nga traffic plan ang hindi lamang para sa personal sini nga tinutuyo kundi para man sa benepisyo sang tanan, gani hindi dapat pagkakasuno kung tumbahon ang ginabutang nga mga railings kag signages sa dalanon sang syudad. Emotionally do naglantaw ko, hindi ko mabaton, nagnaog ko despite nga gaulan. So namangkot-mangkot ko before ko nagtandog, namangkot ko sa mga nagabaligya dra, may mga vendor nga nagabaligya balot, mga mani, and then may mga damo man mga worker na nga sa call center. Namangkot ko about the incident. Simpo ko may nakita ka mo, anong natabo si Nada nga nagamo na. Siling ko ano kalawig na Nada. Ringla kagina pa na, mga, I think mga 7.
Nabatian liwat si Police Major Junji Libang, pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Samtang pasalamatan sang tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nocpo nga nang epektibo ang ilang operational guidelines nga nagresulta agud nga wala sa magluntad nga insidente kadungan sa pagpatigayon sang simbang gabi. Suno kay Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang Public Information Officer sa Nocpo, apisar nga wala sa nagluntad nga insidente sa Paskwa. Wala sila nagkakampante sa ilang preparasyon sa pagbantay sa palibot sa pagsugaalaw sa bagong tuig. Pasaling ni Catalogo nga ang NOCPO ang mag-deploy sa mga police personnel tubtob sa Enero 6, 2023 sa piyakabahin hindi lamang sa Negros Occidental bangod santo sa report sa General Headquarters ng Philippine National Police. Generally peaceful ang pagpatigayon sang siyam kaadlaw nga simbang gabi sa bug-os nga Pilipinas. Iniya nagapakita lamang nga nagasunod ang mga pumuluyo sa panawagan sang gobyerno sa solemne kag matawhay nga pagselebrar sang Paskwa. Patag sini nga antes pa man nagmando sang pag-deployment ang PNP headquarters. Sila ang nakapreparar na sa pag-deploy gikan pa lang sang tion sang Tigkalalag. Pasaling ni Catalogo nga bisan pa relatively peaceful ang sitwasyon, magapabilin gihapon ang pag-deploy sa mga kapulisan sa ilang respective areas gikan sa 31 tanan ka mga police station sa Negros Occidental. Magluwas pa sa mga ini may 135 pa kadugang nga mga police personnel nga gikan sa Police Regional Office 6 nga nagbulig sa kahilwayan sang probinsya, kasubong man ang mga force multipliers. Tuyo sang NOCPO nga mapabili ng matinlo nga record kag wala sang firecracker incidents nga magaluntad sa bagong tuig. Aminado naman ini nga kulang ang makatapos ang kapulisan kung ipaanggid sa numero sang publiko. Gani ang strategy sa mga ini amo ang pag-deploy sang mas madamo nga police personnel sa mga simbahan nga mas madamo ang nagapadulo nga sumulimba kasubong man sa iban nga mga highly populated nga mga lugar. Agud nga hindi man matam-an ng mga kapulisan ang NOCPO nagapatigayon man sang shifting sa ilang mga pagbantay sa sitwasyon sang palibot. Aminado man ini nga nakaandan na sang iban nga hindi matapos ang tuig nga wala nagapalupok. Apang kun mahimo, pangabay sini nga magpangita sang alternatibo sa palupok. Apang kun hindi gid mapunggan, panugyan ni Catalogo nga magpalupok lamang sa mga common firecracker designated area. Sa post-Christmas assessment naton nga wala kita sa may na-record kit nga major events nga nagatiktal sa pag-celebrar naton sa Christmas. Na-consider naton not only from Negros Occidental relatively peaceful, kag manageable ang palibot naton ng matawhay laman kag nagukyon ang aton nga mga kauturan nga iselebrar ang aton nga Christmas in most nga tawag nga meaningful kag solemn kag matawhay sa bilog nga Pilipinas. Hoping and praying nga sustain naton at matapos naton ang pagsulog naman o kung pagsugata naton sa bagong tuig sa 2023. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang Public Information Officer sa NOCPO. Arestado sa mismo Christmas Day ang isa ka 19 anyos nga lalaki matapos nagpangawat sa isa ka grocery store sa Ortines, Barangay Paraiso, syudad sang Sagay kahapon sang kagahon. Mismo sa sulod sang JOL Grocery Store, gindakop si Lauro Togoto, 19 anyos, soltero kag pumuluyo sang nasambit nga lugar. Ang balaligyaan ang ginapanagyahan ni Herman Delgado, 40 anyos, kag pumuluyo naman sang Purok Hillside, Barangay Fabrica, Sagay City. Ginguba ni Togoto ang dingding nga human sa light materials kag subong man ang improvised nga puwertahan agud makasulod. Nakuha sini ang 500 pesos nga cash nga ginbilin sa cabinet sang baligyaan, apang 100 pesos na lamang ang na-recover. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, wala na nakaabot sa Paskwa ang isa ka 25 anyos nga lalaki matapos ginbawian sang kabuhi matapos nahulugan sang sanga sang kahoy sa Barangay Poblasyon, Manhuyod, Negros Oriental sang Disyembre 24 alas 4 sang hapon. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, ginkilala ang biktima kay certain Adriel, 25 anyos, residente sa Barangay Santa Monica, Manhuyod, Negros Oriental. Suno sa mga witness, nagahulat ang biktima sa iyang utod nga nagbakal sang prutas para kuntani sa Noche Buena sang hinali lamang ini nga nahulugan sang dako nga sangasang akasya nga gintuga sa nga makusog nga hangin bangod sa low pressure area. Gilin ni nga gindala sa isa ka ospital sa Dumaguete City apang gindeklarar nga dead on arrival. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyan ito mga kabumbong ato yung mga balita lokal, karon bantayan man nato ng atong mga balita national, international kagiban pa sa ato yung pagpanumbalik. Makaligid din lamang sa pagkakang importante nga pahanumdom.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid stock ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton niya pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton niya kantuan ang aton mga balita national, international kagiban pa. Aton danay hibaluon ang dalagan sa panahon sa aton niya weather update. Gikan sa aton niya Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon. Lubaton yaran sa piyakalinya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, ang shear line ang nag-aapekto sa Visayas, ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa Luzon. Ang eastern Visayas, Surigao del Norte, kag Dinagat Islands ang maka-eksperyensya sang magaloumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob tugas sang shear line. Ang Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Palawan, nabiling nga bahin sang Visayas, kag Caraga ang makesperyensya sang lapta-lapta nga pagdaguob tugas sang shear line. Ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region o CONCAR, Aurora, Quezon, kag Bicol Region ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang nabiling nga bahin sang Mindanao ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdagob tugas sang localized thunderstorms. Ang Luzon, Visayas, kag eastern section sang Mindanao ang maka-eksperyensya sang makasarangan tubtob makusog nga paghuhiyop sang hangin sa naaminhan na sidlangan.
Ang nabilin nga bahin sang Mindanao ang makaeksperyensya sang mahinay, tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa aminhan na sidlangan, tubtob na aminhan. Ang baybayon ang mangin mahinay, tubtob kasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 27 degrees Celsius nga may 32% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabaskugon nga 19 km per hour nga cloudy. Metro Manila, 23 to 28 degrees Celsius nga may 2% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabaskugon nga 30 km per hour nga mostly cloudy. Kawayan, 18 to 24 degrees Celsius nga may 6% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabaskugon nga 5 km per hour nga cloudy. Tacloban, 23 to 27 degrees Celsius nga may 55% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabasgon nga 8 km per hour nga cloudy. Davao, 23 to 29 degrees Celsius nga may 16% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabasgon nga 5 km per hour nga partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 6:03 subong nga aga kag magatunod las 5:34 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Gracelyn Lobaton para sa sang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid stock ng alas 6 sa aga. Gagamuyad to mga kabombo aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Gracelyn Parcon Lubaton kay karon. Sa naman kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita. National, naka-record ang Department of Health sang dugang nga injury nagikan sa fireworks santo sa data nga ginpasa sang mga Sentinel Hospitals gika gani nagdangat ng kabugusan nga numero sa 5 ang mga injuries ang gintuga sang nagkalain-lain nga mga palupok ang isang boga, 5-star kag whistle bomb ang na-record sa Ilocos Region, Calabarzon, Bicol Region, Western kag Central Visayas. Ang mga biktima ang lunsay mga lalaki nga nagaedad 8 tubtob 22 anyos nalakip sa mga injuries nga naago mo ang eye injuries, isa ka blast o kon burn injuries nga wala naga-require sang amputations kag isa nga naga-require sang amputation. Sa karon wala sang insidente sang fireworks ingestion o kon stray bullet injuries nga na-record ang DOH. Ang tali sang 5 ka mga injuries ang mas manubo sang 50% kung ipaanggid sa mga kaso sa kaangay nga period sang 2021 kag mas manubo sang 72% kung ikumparar sa 5-year average. Samtang nagsugod na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sang pagpatigayon sang relief operations sa mga probinsya sa Visayas kag Mindanao nga naapektuhan sang pagbaha bangod sa isa ka shear line. Ang mga DSWD field offices sa Eastern Visayas kag Northern Mindanao sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagsugod na sa pagpanagtag sa mga food packs sa mga residente sa apektado nga mga area sa Eastern Samar, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Camiguin kag Bukidnon. Sa Region 7 kabugusan nga 32,458 ka mga individual ang naapektuhan sa pagbaha sang weekend, samtang sa Region 10 masobra 9,342 ka pamilya o 45,687 ka mga individual ang naapektuhan. Suno sa mga otoridad, 2 ka mga persona ang nagkalamatay samtang 6 ka iban pa ang na-rescue sa Southern Leyte matapos nag-capsize ang ilang fishing boat kahapon adlaw sang Paskwa kadungan sang pagbukbo sang mabaskog nga ulan nga gintunaan sang mabaskog nga balod sa Visayas kag Mindanao. Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal, nanginimosyonal nga ang liwat nga pagkitaay sang kapin 300 ka mga inmates sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong sa ilang mga bana nga nakadetain sa New Bilibid Prison sa adlaw sang Paskwa. Suno kay Bureau of Corrections kung Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. ang pagbisita ang ginpatigayon agad nga ma-enjoy man sa mga inmates ang holiday season. Suno sa iya luyag nila nga mabatsyagan sa mga inmates nga maskin sila ang PDL. May kinamatarong ang mga ini nga mangin malipayon sa Paskwa kaupod ang ilang nga pamilya. Suno diri ini ang nagapabakod sa ilang nga tagipusoon. Akon nga tapuson ang ilang nga sentensya kag ini ang hindi maghimo sang malain agud nga mapadasig ang ilang nga kahilwayan. Nang emosyonal ang programa bangod nalakip sa mga nakigbahin
ang isa ka babaye nga inmate nga nakahunong sa sulod na sang 20 ka tuig. Ang liwat nga nakita ng iya nga bana kag bata nga lalaki nga lunsay man nakadetain. Ginpasiguro naman sang Bucor ang pagpatuman sang hugot nga mga protocols matapos nga na-report nga isa ka bisita ang nagtuyo nga mag-smuggle sa isa ka sachet sang illegal nga droga sa pasilidad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na naklikit-stak ng alas 6 sa aga. Kikaroon sa'yo na makita sa detalye na sa ating nagpanguna nga balita sa luwas ng pungsod. Una kita sa United Kingdom. Gindayaw ni King Charles III ang heartfelt solidarity sa mga pumuluyo sa United Kingdom nga nagapangatubang sa karon sa mga pagpanghangkat sa ekonomiya bilang kabahin. Sa Christmas message ni bilang isa ka monarch, naghatag ini sang address sa pungsod nagikan sa Windsor Castle Chapel kundi nagin-entered si Queen Elizabeth II sang Setyembre. Nagpasalamat ang 74 anyos sa mga pumuluyo nga bangod sa ilang pagpalangga kag simpatya matapos ang kamatayon sang iyang iloy, nagatindog sa tupad sang isa ka sparkling Christmas tree. Ginpahayag ni King Charles sa iyang annual royal message nga importante ang Pasko nga tion para sa mga nadulaan sang pinalangga sa kabuhi. Nagbalhin ini gilayon sa impact sang nagasaka nga pagpanghangkat sa ekonomiya sang pungsod. Naghatag ini sang tribute sa tanan nga mga pumuluyo nga naghatag sang pagkaon, donasyon, kag ilang ation agud niya masuportahan ang mga nagakinahanglan suno pa diri ang ilang simbahan, sinagoga, moske, templo kag gurdwaras ang liwat nga nag-isa agod nga magbulig sa mga ginagutom kag maghatag sang pagpalangga kag suporta sa bilog nga tuig. Gindugang man sang hari nga ang kaangay nga solidarity ang pinaka-inspiring nga expression sang pagpalangga sang isig kapareho. While Christmas is of course a Christian celebration, the power of light overcoming darkness is celebrated across the boundaries of faith and belief. So whatever faith you have or whether you have none, it is in this life-giving light and with the true humility that lies in our service to others that I believe we can find hope for the future. Let us therefore celebrate it together and cherish it always. Ang kabayan sang Christmas message ni King Charles III. Samtang sa Ukraine, nadayon sa gihapon ang pagselebrar sang Pasko kag pagpatigayon sang Christmas services sa mga Orthodox Christians sa capital sang Ukraine, apisar sang padayon nga gyera sa tunga sang pungsod kag sang Russia. Ang desisyon sa Ukrainian churches nga mag-observe sang Christmas ang Disyembre 25 kag indi Enero 7 kaangay sang nakaandan bilang kabahin sang custom sang Orthodox Christianity ang nag-highlight sang rift sa tunga sa mga opisyales sang simbahan sa Kiev kag Moscow. Ang Ukraine ang napaidalom sa spiritual leadership sang Moscow sang 17th century apang kabahin sang Ukrainian Orthodox Church ang nagsipak sa Moscow sang tuig 2019 bangod sa annexation sang Russia sa Crimea. Sang Mayo sining nga tuig 3 ka bulan matapos ang invasion, ginpahayag sang Russia-backed branch sang Orthodox Church sa Ukraine nga nagsipak naman ini sa Moscow. Samtang nangin madulom ang pagselebrar sang Pasko sang pila ka mga pumuluyo sa Kiev bangod 5 ka adlaw na ang mga ini nga wala sang kuryente. Suno kay Bombo International Correspondent Shi Bailey Santosildes, direkta sa Ukraine, mabudlay ang sitwasyon sa pungsod bangod 5 ka adlaw na nga wala sang kuryente. Suno diri hindi ako na ini bangod ginapalupok sa mga Russian forces ang mga transformers ang pungsod. Aminado ini nga mabudlay ang sitwasyon, ilabi na nga nagaselebrar ini sang Pasko nga madulom kag winter pa, apang nakasurvive man ini gamit ang kandila. Suno kay Santosildes, wala maayos ang mga dekorasyon sa Ukraine subong nga Pasko kung ikumparar sang tinalikdan nga tuig. Wala naman sang Noche Buena sa Ukraine kundi mga finger food lamang. Apisar sa mga kabudlayan, nagapasalamat sa gihapon ng OFW nga may pila ka mga pungsod nga nagabulig sa ila. Kasi nga wala kaming kuryente, kagaya ko 20th floor. So instead na gusto mo mang lumabas, hindi ka na lang lalabas kasi ang hirap umakyat. Parang yun, lahat ng mga tao, kahit sa mga malls, makikita mo parang sobrang konti mga tao. Yung mga decorations, hindi kagaya last year na bongga yung mga Christmas decors. Kahit sa city center, talagang ma-enjoy mo talaga magpa-picture. Pero ngayon, ang simpleng Christmas tree lang po na hindi decorated siya, yung makikita mo sa city center.
Nabatian si Bombo International Correspondent Shai Bailes Santosildes direkta sa Ukraine. Samtang sa ato na katapusan nga balita international, saylo naman kita sa Mexico. Wala man sang kinalain ang pagselebrar sa mga Mexican sa Pasko sang sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Gerson Andrico, direkta sa Mexico, ang pagselebrar sa Mexican sang Christmas ang halos parehas lang sa Pilipinas bangod sa Spanish influence. Suno kay Andrico, pareho sa Pilipinas sila nagpatigayan man sang Christmas party kag sila ang mga Pinoy ang nagapangita gid sang baboy agod niya makahanda sang lechon. Normal man nga ginahimo sa mga Mexican sa magtililipon kay magkaon sa gabi isang Pasko. Madamo man sa ang nagainom sang beer kag serbesa. Samtang sa mga bata, may games man nga ginapatigayan ng mga Mexican sagod nga malingaw ang mga kabataan. Wala sang simbang gabi sa Mexico apang mayara sang misa sa gabi sa Disyembre 24. Normally na ganun di siya nagit kung gabi. Oo, 24 sang gabi. Do up to 9 man ta subong nga adlaw pero gabi na sa inyo. Pareho gid wala gid kinalain kay ti. Do pareho gid sa aton. So nagatililipon man tanan, inom especially kung na yun iba nga mga normally inom gid kay dire especially beer. Punupod ka man sang pamilya mo dito sadya lang gid ang so amo nang idea kung nga nakita na. Ang kabans magpayag ni Bombo International Correspondent Gerson Andrico direkta sa Mexico. Kag sa balitang espesyal, kilala si Santa Claus nga mo ang nagapanagtag sang regalo sa mga kabataan. Apang ang mga Santa sa Rio de Janeiro ang nagalinya agod nga makakuha sang mga regalo para sa ila kaugalingon kaangay sa mga food parcels agod magbulig sa ila sa pandemic lean times. Ang mga Santa sa Brazilian City ang nagpangatubang sa mga pagpanghangkat sa trabaho humalin sa nagsugod ang pandemic. Sa tion sang COVID crisis, nawad-an sang trabaho ang mga Santas, bangod na kanselar ang mga year-end activities suno sa director sang Rio Santa Claus School. Ang eskwelahan ang nagatudlo sa dinusena ka mga professional Santa Clauses nga magkanta, mag-act, kag ipakita ang isa ka jolly, matambok ang guya kang may bigote nga lalaki nagikan sa North Pole. Sila ang ginahire sa mga shopping centers, hospitals o kung mga creches, agon magpanagtag sa mga regalo sa mga kabataan. Sa tuig 2020 kag tuig 2021, malapit 700,000 ang nagkalamatay sa Brazil bangod sa pandemic. Sadto ang eskwelahan na nakaangkon lamang sang 5 sa 30 ka mga usual contracts nga ilan nagakabaton kag ang mga Santas nga nagatrabaho ang nagagreet lamang sa mga kabataan paagi sa bintana. Bangod nga amat-amat naman nga naghalog ang restrictions, mas madamo na ang mga events sini nga tuig apang madamo na sang mga Santas ang nagretiro. Gani na desisyonan sang buluthuan nga magpanagtag na lamang sang sponsored food parcels agud nga mapahagan-hagan ang pagpanghangkat sang mga ini sa ilang income. Suno kay Paulo Roberto Santos, 63 anyos, ginakabig sini nga recognition sa iya trabaho bilang Santa ang paghatag sang kalipay sa mga kabataan kasubong man sa mga adults. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Ginpasalig sa Department of Budget and Management o DBM nga pabaskugon ang pagsalig sang publiko pagi sa paggamit sang teknolohiya agod nga bag-uhon ang mga pagsulundan sa procurement process sang gobyerno. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Ginpahayag sang Department of Budget and Management o DBM nga magagamit ini sang teknolohiya agud bag-ohon ang mga pagsulundan sa procurement process sang gobyerno agud nga pabasgon ang pagsalig sang publiko. Suno kay Budget Secretary Amina F. Pangandaman, ang procurement policies kag processes sang gobyerno ang liwat nga makakuha sang pagsalig sang publiko. Kay Pangandaman nagapati ini nga paagi sa sinseridad sa pagserbisyo, pagtutok sa determinasyon nga magbag-o kag husto nga paggamit sang teknolohiya kag digitalization para sa efficiency kag transparency. Mahimo nga mabago ang procurement policies kag processes sang gobyerno. Ini ang nangin pahayag sang Budget Secretary sa atubang sang miyembro sang Government Procurement Policy Board kag Interagency Technical Working Group sa ginpatigayon nga year-end meeting. Ang GPP ang isa ka proseso kung sa diin ang public authorities ang may tinutuyo nga makakuha sang produkto, serbisyo kag trabaho agud nga papanubuan ang epekto sa dunang manggad. Exchange rate. Sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 15 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 40 pesos and 75 centavos.
Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 7 centavos. Euro ang may baylo nga 58 pesos and 42 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 66 centavos. Samtang ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations 63 pesos and 35 centavos tubtob 63 pesos and 45 centavos ang presyo sa unleaded. 63 pesos and 55 centavos tubtob 64 pesos and 35 centavos ang presyo sa premium kag 67 pesos and 75 centavos tubtob 70 pesos and 65 centavos ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Subong nga adlaw natalanan na nga mag-atubang ang Philippine National Football Team o kon ASCA sa defending champion nga Thailand sa Bangkok sa EFF Mitsubishi Electric Cup. Nagalaw mga ASCAs nga malutos ang War Elephants bilang follow-up sa ilang pagluto sa Brunei Darussalam sa score nga 5-1 sa tililikdan nga Biyernes. Suno kay team captain Stefan Schrock. Importante para sa ASCAs nga makabounce back. Ginpasulod ni Schrock ang 18 anyos nga si Harry Nuez. Sa second half, sa tinalikdan nga Biyernes, nakigbahin naman ang ASCA's development team midfielder sa ikalimang goal nga napasulod sang team paagi kay Sebastian Rasmussen. Ang Thais amo ang defending champions ang ginsuguran ang ilang kampanya sa pagluto sa Brunei sa score nga 6-0 sa Kuala Lumpur. Sila ang ginapangunahan sa ginakabing nga deadliest scorer sa kompetisyon nga si Tirasil Dangda nga may record nga 21 goals. Samtang sa piyak nga bahin, ginpahayag naman sa Golden State Warriors nga duha ka semana nga hindi makahampang si 4-time NBA champion Stephen Curry matapos nga magsupler sang bali sa nawala nga abaga. 4 naman kahampang ang na-miss ni Curry matapos nga ma-injure sa December 14 sa Indiana. Samtang ginatimuan sini nga makahimo sang steal. Suno sa Warriors 5 akon liwat nga gin-evaluate si Curry kag karon santo sa nagwa nga resulta nagapakita na inisang maayo nga progreso sa iya nga pag-recover kag liwat nga iga-evaluate makaligad ang duha ka semana. Ang 34 anyos nga point guard, 2-time NBA Most Valuable Player, kag last season's NBA Finals MVP, ang hindi makahampang sa kapin 6 kahampang sa sulod sang duha ka semana nga mag-aumpisa sa hampang sa home court sang Golden State sa Domingo batok sa Memphis. Ang contest ang kabahin sang NBA's annual Christmas Day NBA schedule kung sa diin subong nga tuig iga features ang 5 ka hampang nga naga-imbulbar sang best club sang liga kag mga dalagko nga basketball stars. Samtang sa balita sa entertainment, kadungan sa paghatag sinisang update sa publiko tuhoy sa iyang medical condition. Ginpasalamatan ni Chris Aquino ang tanan nga nagdumdum sa iya mga kabataan kag nag-wish sa iyang recovery. Sa Christmas Eve, ginpahayag ni Aquino sa Instagram nga apisar nga may kaugalingon nga mga problema kag heartache sa iyang mga followers. Sila ang ginadumdum sa gihapon kag nagapalabuot sa pagpangamuyo nga iya mabatuan ang iyang autoimmune conditions. Suno kay Aquino, duha sa iya 4 ka mga diagnosed autoimmune ailments ang makamamatay, samtang ay kalima naman ang bangod sa iya distinct physical manifestations. Magluwas sa pagpasalamat, ginpahayag man ni Chris nga Christmas wish ni amo makabawi sa mga maayo nga ginhimo sa iya. Sunod rin iya first cycle sang immunotherapy treatment ang magadugay sang napulo ka bulan. Gani sa karon ipaagi na lamang niya anay ang iya pagpasalamat sa mga ginasaligan sini nga mga abyan sa religious kag medical communities. Suno kay Chris, masobra 6 ka bulan na sila nga yara sa Estados Unidos kag nagapaydalom ini sa legal process agud mapalawig ang iya pagtiner didto para sa iya nga pagpaayo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbong kabugsan namang niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 26 sa bulan na sang Disyembre sinito 2022. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga kabombo, 6 kaadlaw na lang nabilin antes ang tuig 2023.
Kagkaroon, standby naman kita mga kabombo sa aton masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Sa katapusan, kami na inyo nangin tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod niya tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, Noche Buena. Malayo na gidman ang selebrasyon kung ikumparar ang sanguna kag subong. Sanguna wala kag tuong linup kanay nagasinigabong. Ninit na nga imo karon mabatian kay pagkaon ang ginapasulabi sang kadamaan. Makaluloy man ang iba naton nga mga kulturan, nagtulog na lang kag malinong ang ila puloy-an. Ano abi wala man sila sang pagkaon nga pagasaluhan kay ang sweldo insakto lang ibakal sang bugas kag sudan. Nagselebrar kita sang Noche Buena sa nagligad nga gabi. Naghanda sang salad, hamon kag spaghetti. Ginpicturan anay kag ginpost sa FB kay wala naton lubos nga mangpan ang matutuod nga mensahe. Kabay pa nga sa aton selebrasyon, hindi na sentro sa mga material nga butang kag ginhanda nga mga pagkaon. Aton gidapat ang manunubos pasidunggan kay siya ang rason sining Paskwa kag sa bug-os nga Kristiyanong katilingban. Kabay nga kung sang makaako kita ginpakamaayo, ipakita nato ng aton tagsa kakabuhi nga maayo nga ehemplo. Ipakigbahin ang bugay sa Ginoo kay nagkarisya sa kalibutan agud sa tanan magserbisyo. Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpain. 45 minutos sang nakaligad sa tanang alas 6 sa aga. Welcome madri sa bagabangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Lunes sa pet sa Viernes 6 sa bulan na sang Desyembre sa mga tig 2022. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year. Ano managid lamang kadlaw banwa ang nabilin antes sang tuig 2023. Sabong aga manginakaw po na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Ubtay kita sa lasasya ang atak na sabong aga sa pagkatalakaya sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Maulado ng aton sa nga Tiampo diri sa Bacolod kag province of Negros Occidental kag sa iban na pang parte sa Visayas kaya amoning nagaapekto sa aton ang shear line nga nagadala sang magalumon nga kawaan nga mayara sa lapta-lapta nga pag-ulan nilabi na sa may eastern Visayas kag sa man Surigao del Norte kag Denagata Islands. Ang mga pumuloyo nga nagaistara sa mga manubo nga mga lugar nga mga flood prone na banwa ang ginabisuhan nga manginalerto sa posibleng paggaluntad sang pagasaka sang level sang tubig sa tion nga magatayoyon ang pagatupa sang heavy to intense kun kaysa torrential gid meaning daw ginabubo lang ang kadamulon sang ulan. Subong nga Lunes sang Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, kalakip na ang Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Palawan, kagiban pang bahin sang Visayas kag Caraga, mag-eksperyensya sang magalumon nga kawaan nga mayara sang madamol nga pag-ulan. Dalain siya sang shear line kay sige lang blessing maninisag yapon sa aton mahimo ma-eksperyensya ni naton hasta pa sa pagtako pa sa tuig 2022 kadamo sa mga kontran naton nga mga na-stranded sa may area sang Batangas Port patabok na kontani sa may puerto sa may Katiklan. O galing kaya mga mayroon sang gale warning ginapanahog ang aton nga State Weather Bureau ginakansela sang Coast Guard at tinalikdan nga adlaw ang biyahe sang mga barko ang nagalayag coming from Luzon area. Kabot
Sound pinaton ang kadamon sa mga pasahero sa pila ka mga bus sa terminal nato na diri sa may syudad kaya subong isa ka special non-working holiday diri sa aton kasunod sang deklarasyon ni President Bongbong Marcos pero ang iba nati matamat naman nga nagabalik para nga makareportan na sa trabaho buwas. Kasunod sa aton nga pagselebrar sang Christmas Day kahapon. Direkta dira sa may Bacolod South Terminal, Bomo Carla Defensor. Kamin. Barley na lagi na subong sa may area sa Seret South Terminal. Pag makita nato diri subong nga Barley madamo-damo nga to sa mga kauturan nga nagkapilat pa diri padulong sa South Camahing sa Negros Occidental abong Barley. So ang mga padulong hinikaran malapit-lapit lang dali pala abong Barley sa sudad sa Bacolod. So, magwasulod lang hindi sila. Pero sa area sa padulong San Carlos, Dumaguete, Bombo Erlin, medyo malakalaka ang gagwa. And then, madamo sa pasahero nga nagahulat. So, siguro may yala sila sang oras nga ginahulat. Ang kagampi nila oras nga paglakat ang Bombo Erlin. Okay. Kaso kay nagahulan, Bombo Erlin, makita pa nato nga ato sa mga kauturan hinagaw na sakay kasi madali sa tricycle sila sinakay before. Kay man na Bombo Carly ba na biya bakasyon na giba na nila asa na ni sa end of the year? Yes, Bombo Carly, no? So malawig-lawig ang bakasyon sa iban Bombo Carly kasi after nga sa Christmas party ang iban nagpalauli patapos na nila ang Christmas kaya iba nagpalauli na sa ila sa kapulian sa south kabahin sa Negros Occidental. Pero okay gid kadamon sa mga bus no? Yes, Bang Carlin, okay gid no ang kadamuon sa bus kaling kay kung magpadulong kaya sa may area sa Dumaguete may ara na iya sang oras na Bang Carlin no may mga kung baga doon nakafix na yung ilang nga mga pamilete kag may raya sang oras nga nabutang schedule kung baga mo po. Pero ni mo na yung kadamo unlike before balasang Christmas. Ang Yes. kadamo naman na karon ang magabalik ka naman diri sa Bacolod, Bombo Carl. Yes, amo naman na aton sila nga pag-check karon sa Udso, Bombo Erlin. Kung pamutayan no ang sitwasyon sa mga terminal, kung karon sa Udso kay for sure madamo sa mga magabalik nga magkipitiban, ginapunta lang na nila no may mga friends sila sa Christmas sa ila sila sa mga pamilya dito sa South. And then magpauli naman sila for New Year diri sa siyudad sa Bacolod. Oo. Ang ulan, hindi man ginabon na kadabol, no? Bombo Carl, nagatilha, dason ulan na naman liwat. Sa subong nga Bombo Erlindo, wala sigit nagapuntat ang manipis nga pag-ulan-ulan Bombo Erlin. Manipis lagi kumbaga mambal naton binabayi na ulan. Yung kung binabayi gani Bombo Erlin, oo, wala nagahulaw, no? Pero kagaina mga antis mag-alas 6 yan ang hulaw. Pero sa sugod na alas 6 Bombo Erlin, so wala naging naguntat ang pag-ulan Bombo Erlin. Pero hindi matapos. Tama katugnaw, no? Amo gani, Bombo Erlin, mabatsagan ginaton, biskan katindog lang kita. Batsagan ginaton ang matugnaw nga huyop sa hangin Bombo Erlin. So bungo sa Bagyo, nilang temperature is 12 degrees Celsius sa Bombo Carl. Tibi ganin sa aton na temperature naton subong 24. Ano pa gidayhan sa ilang doble nga ang ginubo sa temperatura. Ay masugnaw gid ako nila Bombo Erlin ang area nila do nag-snow na lang gid no. Bombo Erlin sige bandari for sure. Hindi na pa mabiyay ka subong may jacket kagid kay sa uyop sa hangin na bala. Kinisan na aircon na pa na tugnaw gyapon. Amo gid sakto gid Bombo Erlin sige bandari wala na ni paligo no. Biden lang nanay Bombo Erlin. Budlay galing ko kakapaligo kay mas matugnaw pagid. Yes, sakto gid mas matugnaw pagid kagang delikado dira trangkaso no. Trangkasohon kay gidya Bombo Erlin. Oo, kung nakapaligo ka be maka-adjust ang lawas mo bala sa temperature. Lain gid kaya kung makapaligo ka at least ang imo siniya nga lawas fresh Bombo Erlin kagang temperatura nga mabansagan indikit lang tugid ka tugnaw Bombo Erlin.
Pero tibison nagatugnawang panahon nag-operate gyapon mga kapulisan naton antay or ba para sa anti-illegal drugs sa Bombo Carl. May danakpan naman sa drug bypass operation. Yes, ako po, Arlene, pinagsilitrantin ini sa susunod mismo sa police station o di pasigayunan ini sa bypass operation sa may Planeta Barangay Taculing, Siyudad sa Bacolod at pisado na rin ang magkikilala kay Salfredo de Vierte. Salfredo de Vierte, 24 anyos, nag-residente sa nasambit na lugar, pinili siya ginakabing sa street level individual na Bomborlin. Nakuhaan ini siya sa isa kay transparent secretary sa suspected sa book. Amo ini ang bypass item. Nakuhaan ini siya sa iya sining posisyon. So, sa kahit transparent secretary sa suspected sa book. 300 pesos. Amo ini ang bypass money. Isa ka lighter, isa ka pouch, isa ka Samsung na cellphone, cooking straw, heating stick, kag meron siyang 169 pesos sa nagkailain na denominasyon. Bomborlin, ang kabukaton sa suspected sa book na nakuha sa suspectado, nagabukat 4 grams ng nagabalor, 27,200 pesos lang Bomborlin sa subong. Yari ini siya sa kustudiya sa police station 6 for proper disposition. Bomborlin. Sige, Bombo Carl, thank you again. Bomborlin na may nag-report sa igikan sa patrol, ini si Bombo Carl na may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. This is the patrol na kawan sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Bea Defensor katugnawan na sang panahon na subong sa may bagyo alas sa isubong nga aga. Ang ilang temperature is 12 degrees Celsius. Diri sa aton sa may Bacolod, Banwa is 24 degrees Celsius. Kaya mo na ganing ato, nakanaglan na natin mag-suksok sa nga jacket. Ano pagkadayan mga kotoran natin dito sa may bagyo, sa may Benguet, ang 12 degrees Celsius ang ilang temperatura. Sa may pila ka bahin na subong sa Estados Unidos, kada muna sa mga nagkakalamatay, kasunod sa blizzard o kung luntad sa ning snowstorm Banwa. Kada mo sa mga dadalaan sa supply sa kuryente, bangod man sa winter megastorm. Kamo na nag-apekto sa pila ka mga bahin o pila ka mga estado dito sa Estados Unidos sobra sa Viente ang numero sa mga nagkalamatay. So below freezing ang ila sining temperature halin na pamanda sa Sabado hasta na sa pagselebrar sa Christmas Day. Kadamo man sa mga na-stranded nga mga holiday travelers kag linibo ka mga flights nga kanselado na trap ang mga residente sa ice and snow-encrusted homes. Amo na nga nagasakang ilang consumption na sang kuryente bagod na kinanglan nila sang ining pampainit bala sulod sang balay. Sa report diri sa mga otoridad Banwa nagadangat sa Vianteros ang weather-related deaths and na-record sa 8 ka mga estado. Kalakipan na ang 7 ka mga nagkalamatay sa may Western New York. Kung sa diin hindi masagang sa mga pumuloyo, abisan magwa ka lang nga perte gadya katugnaw bangod sa snow and iban na sining mga lugar ang nag-eksperyensya sa power crisis bangod man sa pagkadula sa supply sa kuryente. May pila ka mga location na matambat naman nga nagabalik sa seasonal normality. Pero ang iba na sining mga area sa New York just like Buffalo ang nag-experiensya sa major disaster with emergency responders unable to reach several high-impact areas. So sa ila nga senior official si County Executive Mark Polon Cars. Kagila nga ginakonfirmar ang 8 or 7 ka numero sa mga nagkalamatay bilang resulta sa winter storm sa may Erie County. Si Mark Polon Cars ang nag-describe sa condition bilang ferocious with hours long whiteouts and bodies discovered in cars. Kay ba na nagakatrapa sa ilang salakyan Banwa
And si Governor Kathy Hochul ang nag-deploy na sa National Guard para nga magabulig diri sa mga nag-rescue. Istorya na nato nagkaroon with our bombo correspondent sa Estados Unidos sining nagaluntad kadamo na sang numero sa mga nagkalamatay bangod sa winter storm sa pagpangalagad na nato sa Bombo Haray Big Time. Standby kamo Banwa magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Desyembre 26 taong 2022, 6 days to go bago ang bagong taon. Sa ulo ng ating mga balita, itong dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo, asahan po yan bukas. Pagdiriwang ng Pasko, generally peaceful ayon yan sa Philippine National Police. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagbigay na ng mga direktiba kaugnay pa rin sa pagtugon doon po sa Christmas flood sa Visayas at Mindanao. Itong First Family nagpaabot din ng mensahe sa sambayanang Pilipino. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council iniulat ang 6 na nawawala sa malalakas na ulan dulot ng share line sa Eastern Visayas. Ang gobyerno tiniyak naman ang tulong sa mga apektado ng malawakang pagbaha sa Visayas at Mindanao. Ang Marcos Administration nalagpasan na raw itong revenue target na 3.2 trillion. Mas maraming grants at assistance asahan daw. Ang zero casualty naman, target yan ng pambansang pulisya sa pagsalubong sa bagong taon. Baril na mga kapulisan, wala pang direktiba kung sisilyuhan. Mahigit 21,000 namang Pinoy bumisita raw doon sa Malacanang para doon sa simbang gabi at viewing ng Christmas tree. Ang biyaheng papuntang Matnog Port sa Sorsogon naman hinarang dahil sa kilo-kilometrong pila ng mga pasahero doon sa kanilang pantalan. Sa ating pong police report, itong police doon sa Cebu na binaril itong Mrs. Patay gamit pa po yung sariling baril sa loob mismo ng istasyon ng pulisya kung saan ito nakadestino. Mamaya sa ating international news, ang China nagsagawa ng military exercise malapit sa Taiwan. At sa atin pong sports balita, ang Philippine Ascals target daw na ma-upset ang defending champion na Thailand sa pagharap nila ngayong gabi. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Asahan daw itong dagdag bawas sa presyo pa rin ng mga produktong petrolyo bukas. Ayon sa mga energy sources, ang presyo ng diesel ay may bawas na 30 hanggang 75 sentimo kada litro, habang ang gasolina ay meron namang umento na 55 centavos hanggang sa piso po yan. Maging itong kerosene ay magtataas din ng presyo na papalos sa 40 hanggang 85 centavos kada litro. Karaniwang inaanunsyo ang oil price adjustment sa araw ng Lunes at agad namang ipinatutupad kinabukasan o araw po yan ng Martes.
Walang naitalang anumang untoward incident sa pagdiriwang ng Pasko kahapon, araw ng Linggo. Ayon pa sa nakapagsalita ng pambansang pulisya na si Police Colonel Jean Fajardo, generally peaceful ang pagdiriwang ng Christmas ngayong taon. Noong Sabado raw na bispiras ng Pasko ay dinagsa ang huling simbang gabi at napakakapal na mga tao sa simbahan. Maliban dito, dagsa rin ang mga mamimili sa mga tiangge, mall at palengke. Pero sa kabila nito, sinabi ni Fajardo na naging relatively peaceful naman ang monitoring ng Philippine National Police. Una nang sinabi ni Fajardo na mula December 1 hanggang December 20, 2022 ay nakapagtala ang Philippine National Police ng halos 30% na pagbaba ng index crimes kumpara noong nakarang taon. Ang mga index crime ay tumutukoy ito sa mga seryosong krimen na kinabibilangan ng homicide, pagpatay, panggagahasa, physical injury na nauuri bilang mga krimen laban sa tao at pagnanakaw, robbery, karnapi ng mga sasakyan at pagnanakaw ng mga motorsiklo na nauuri naman bilang crimes against property. Sinabi ni Fajardo na hindi raw nila inaasahang bababa ang index crimes dahil mas maluwag na ang restrictions sa bansa. Ang kaso ng theft at robbery ay bumaba rin umano ng 11 hanggang 14% mula December 1 hanggang 20. Una rito nagsagawa ng orientation ng Philippine National Police maging seminar sa mga barangay tanod kung paano ang tamang pagpapatrolya. Mahalaga raw ito para hindi mapahamak ang mga tanod tuwing may rerespondihang mga gulo sa barangay. Kung maalala, bumuhos ang mga deboto sa simbang gabi dahil nananabik ang mga ito matapos hindi makadalo sa nakaraang taon dahil sa COVID-19 pandemic. Samantala po, ang Pangulong Marcos nagbigay na ng mga direktiba kaugnay pa rin ng pagtugon dito sa nangyaring mga pagbaha noong kasagsagana ng araw ng Pasko. Kahapon po yan doon sa Visayas at Mindanao, habang ang First Family naman nagpaabot ng mensahe sa sambayanang Pilipino. May buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Posibleng magpatawag ng o mag-convene ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang siyang mangunguna. Dito ay kapapaluban ng ilang direktiba kaugnay sa mga hakbang na kinakailangan gawin dito sa tinutugunan pa rin na problema sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Nitong nakalipas na linggo, ang Bicol Region ang dumanas ng mga pagbaha at nagkaroon pa ng landslide. Pero itong Christmas Day flooding ay malala umano at kinakailangan ng agarang tugon. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang Malacanang kung personal na tutong ang Pangulo doon sa mga binabahang lugar dahil hindi umano kailangan sa pagkakataong ito. Sa kasalukuyan, ang importante umano ay mahatiran ng tulong ang mga residente sa naturang mga lugar. Nagbigay na rin ng direktiba ang Pangulo sa Department of Social Welfare and Development, ganon din sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang makapaglaan ng kaukulang tulong, at kung hindi kakayanin ng mga lokal na pamahalaan, ang national government nang mag-i-intervene upang ito ay mapunan at mabigyan ng agarang tulong ang ating mga kababayan. Dito ay mga food packs ang nakaredy doon sa mga regional hubs na pinili ng kagawaran at inaasahan na may didistribute sa lalong madaling panahon. Bagamat may mga nabigyan na ng kaukulang tulong, ito yung mga residente na nagsilikas at nananatili sa mga evacuation centers. Ayon naman sa Pangulo, hindi ito dapat makaapekto sa ating mga ginagawang effort at ganoon din maging sa pagdiriwang dahil pwede namang gawing simple ang mga okasyon at hindi nangangahulugan na manganganib ang ating buhay kung pipilitin pa na maglakbay, pumunta sa mga kamag-anak para lamang maidaos ang holiday season, dahil kung masama o manong lagay ng panahon ay mas mainam na manatili sa mga lugar na ating kinalalagyan at may mga paraan naman, may communication lines na maaaring magamit. At dito ay nagbigay din ng mga pahayag at mensahe ang mga miyembro ng First Family. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama ang First Family o ang pamilya Marcos. Sa paglipas ng isa na namang taon, tayo ay magpapasalamat
sa lahat ng biyaya na ating natanggap. Biyaya ng kalusugan, kabuhayan at higit sa lahat, pamilya. Tunay na malayo ang ating mararating basta tayo'y nagtutulungan at nagkakaisa. Para sa tuloy-tuloy na pagbangon. Para sa bawat pamilyang Pilipino. Nasaan man dako kayo sa mundo, tiyak ko na buhay ang Paskong Pilipino. Kami po ay bumabati sa lahat ng isang Maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bahagi yan ng mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa Kapaskuhan, pati na, syempre kasama ang First Family. Sa araw na ito, may mga aktibidad pa rin ng Pangulo. May mga pulong na dadaluhan at ibang events dito sa Palasyo Malacanang. May mga bisita rin na inaasahang darating mula sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na yung mga importanteng pulong. Dahil pagpasok ng taong 2023 ay magiging abala siya doon naman sa pagbisita sa bansang China. Bombo Gerald. Bombo Dennis, sobra may mga baha doon sa Visayas at Mindanao region. Hindi ba pupunta ang Pangulong Marcos personal dyan para maghatid ng tulong at para makita na rin itong ating mga kababayan dyan sa Visayas at Mindanao, Bombo Dennis? Ikinukonsidera naman yan, Bombo Gerald, pero hindi ngayong araw dahil hindi dahil may okasyon dito sa Malacanang, kundi ito ay konsiderasyon para doon sa mga kababayan natin sapagkat yung mga lokal na opisyal nagiging abala din sila sa pagsaludar sa bumibisitang leader ng bansa. Mahahati yung atensyon. So sabi ng Pangulo, mas mainam, tutukan nyo yung mga problemang kinakaharap ng inyong lokalidad sapagkat yan yung importante. Kung sakasakali man, pagkalipas ng 2 o 3 araw ay may kakalendaryo yung biyahe ng Pangulo patungo sa naturang mga lugar. But as of today, walang direktiba ang Pangulo kung siya ay tutungo o kung ano pa man sapagkat unahin yung aerial survey kung sakasakaling medyo humupa na yung matitindi mga pagbuhos ng ulan. Medyo makapal pa yung mga kaulapan na nakikita dyan. Pero linawin natin, Bombo Gerald, mga kabombo, mga Kastar Nation, wala hong umiiral na bagyo sa Pilipinas. Yan ho ay shear line. Yan ho ay normal na umiiral. Yun nga lang, pag concentrated yung mga kaulapan sa naturang lugar, matindi yung mga pag-ulan at baha na aasahan natin. Nangyari na yan sa may Bicol region. Ito, ang nangyari dito, Bombo Gerald, sabi ng mga eksperto, kahit ito'y panahon talaga ng tag-ulan, ito kasi parang nagsabay yung hanging amihan at yung shear line. Kaya ayan, ang resulta, matinding pagbaha. May aasahan pa ba or magtatagal pa ba yan, Bombo Dennis, sapagkat magbabagong taon na, nagpasko itong ating mga kababayan na ganyan sa New Year ba? Magiging okay na ba, Bombo Dennis? Well, ang nakikita natin batay dito sa mga impormasyon na nakuha natin sa Bombo Weather Center ay lumalabas na magkakaroon pa ng mga susunod na araw. Pero lilipat-lipat itong lokasyon ng concentrated na mga pag-ulan na ito. Imagine, last week, nandun sa Bicol region yung concentrated rainfall. In fact, nagkaroon pa nga ng flash flood at landslide. Tapos bumaba dyan sa may parte ng Visayas and then maging dun sa parte ng Mindanao. Kaya lang, dahil nga talagang nagsabay-sabay yung weather system dyan na nakaka-apekto, ayun, nagkaroon ng mas lawak na mga pagbaha doon sa mga residente dyan sa naturang mga lalawigang apektado. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Sumentro po sa giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia itong naging mensahe sa Christmas Day blessings sa Vatican po yan ni Pope Francis. Kanyang ipinagdarasal na maliwanagan po itong kaisipan ng mga nanunungkulan para matigil na itong kaguluhan. Dapat na alalahanin daw ang mga mamamayan sa Ukraine na nagdurusa ngayong Pasko kung saan tinitiis ng ang dilim at ang lamig ng panahon dahil pa rin sa paglusob ng Russia. Bukod sa giyera sa Ukraine ay ipinagdarasal din ng Santo Papa ang nangangambang kagutuman sa Afghanistan at ilang bansa sa Africa. Bagamat bahagyang humupa ang kaguluhan sa Syria ay hindi pa rin na ito tuluyang natitigil. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pope Francis. Where peaceful coexistence between peoples and traditions is disrupted by conflict and acts of violence, may that light lead to a lasting truce in Yemen and to reconciliation in Myanmar and Iran and an end to all bloodshed. As we sit around a well-spread table,
May we not avert our gaze from Bethlehem, a town whose name means house of bread. And let us think of all those, especially children, who go hungry while huge amounts of food daily go to waste and resources are being spent on weapons. The war in Ukraine has further aggravated this situation, putting entire peoples at risk of famine, especially in Afghanistan and in the countries of the Horn of Africa. Yan po ang tinig ng Santo Papa. Dagdag pang mga balita, mahigit 31,000 outbound passengers at 27,000 inbound passengers ang namonitorya ng Philippine Coast Guard sa iba't ibang daungan sa buong bansa simula ng tanghali ng araw ng Pasko kahapon. Lumabas sa datos ng Philippine Coast Guard na mula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, may kabuuang 31,314 outbound passengers at 27,007 inbound passengers ang dumaan sa iba't ibang daungan sa buong bansa. Marami sa mga pasahero ang pumunta sa kanilang sariling probinsya upang ipagdiwang araw ng Pasko at i-enjoy ang pinalawig na holiday weekend kasama ang kanilang mga pamilya. Nauna rito, dinileklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang December 26 ngayong araw bilang isang special non-working holiday upang bigyang daan ng mga Pilipino na magkaroon ng pagkakataon na ipagdiwang holiday kasama ang kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay. Para matiyak na ligtas ang lahat ng pasahero sa pantalan, sinabi ng Philippine Coast Guard na nagtalaga sila ng 2,472 frontline personnel sa 15 Coast Guard District na nag-inspeksyon naman sa 187 na mga sasakyang pandagat at 362 na mga bangkang bimotor. Mula December 15 hanggang January 7 sa susunod na taon, magpapatupad ang Philippine Coast Guard ng heightened alert sa lahat ng distreto, istasyon at substation nito sa buong bansa upang pamahalaan ang pagdigsa ng pasahero sa daungan sa panahon ng Yuletide. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, mayroon na pong pag-uulat kaugnay pa rin sa malakas na ulan. Dulot po yan ng shear line doon sa Eastern Visayas. At ang gobyerno daw tiniyak ang tulong sa mga apektado ng malawakang pagbaha sa Visayas at Mindanao, habang itong si Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos tiniyak na mas maraming asahan sa kanya at ng kanyang mga constituents. Itong Senior Deputy Leader na si Sandro Marcos. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ng National Disaster Risk Reduction Management Council na umakyat na sa siyam ang nawawala o missing sa gitna ng sama ng panahon sa mga nakalipas na araw na epekto ng shear line sa Eastern Visayas at maging sa ilang bahagi ng Mindanao. Patay sa datos na inilabas ng Office of Civil Defense sa Region 8, nasa siyam na ang napaulat na missing. 5 sa nawawala ay galing sa Northern Samar, 3 sa Misamis Occidental at 1 sa Leyte. Ang mga nawawala ay mga mangingisda na nasa laot ng makaranas ng malalakas na alon dulot ng sama ng panahon. Hanggang kahapon anya ay hindi pa nakapagbunsad ng search and rescue operation dahil mataas pa masyado ang alon. Sa bahagi naman ng Mindanao, nasa 13 barangay sa Zamboanga City ang apektado ng malawakang pagbaha. May mga bahay din ang nasira dahil sa lakas ng hangin. Nakaranas din ng malawakang pagbaha sa Surigao del Norte, Zamboanga del Norte, sa Maging, sa Lanao del Sur, Butuan at Misamis Occidental. Sa kabilang dako, iniulat din ng Office of Civil Defense ngayong araw, 2 individual ang napaulat na nasawi sa dahil sa masamang panahon. Sa datos na inilabas ng Office of the Civil Defense Joint Information Center, ang napaulat na nasawi ay mula sa Misamis Occidental. Sa ngayon, nasa 18,407 ng mga pamilya o katumbas ng 80,142 individuals ang naapektuhan ng malakas na ulan sa Region 8, 9 at 10. Agad naman pumilos ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang tugunan ang pangangailangan ng mga nasalanta at ng pagbaha at pagguho ng lupa sa Eastern Visayas at Northern Mindanao. Samantala, ipinaabot naman ni Senior Deputy Majority Leader at Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos ang kanyang pamastong pagbati sa kanyang mga kababayan. Kasabay nito, muling tiniyak ng mambabata sa kanyang mga constituents
na patuloy na magsumikap upang mapaunlad ang Ilocos Norte. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Sandro Marcos. Naimbag na aldaw sa aking mga kakailian. Alam niyo po, mahirap talagang paniwalaan na lumipas na ang 6 na buwan nung ako'y nagsimula bilang ang inyong diputado. Gusto ko lang sabihin na napakalaking karangalan po na nandito ako at nakikipagserbisyo sa unang distrito ng Ilocos Norte. Nandito rin ako dahil gusto ko impatiin ng isang naragsak a Paskwa kinagasat na baro antawen. Marami pang kailangan gawin, marami pang hanap buhay na kailangan dalhin sa ating distrito at sa ating probinsya. At pangako po sa inyong lahat, hindi kami titigil hanggat gaganda po ang buhay ng Ilocos Norte. Diyos punay, tiagnina, God bless po sa inyo. Ang pahayag ni Representative Sandro Marcos. Bombo Anali, Ontario Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ipinagmalaki ngayon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nalagpasang revenue target at pinangunahan ang pagpapatupad ng important grants at technical assistance ngayong 2022. Sa kanilang year-end report, sinabi ni Department of Finance o ng Department of Finance na ang kasalukuyang revenue collections mula sa Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs ay pumalo na sa 3.2 trillion pesos at nalagpasan na ang full year 2022 Development Budget Coordination Committee target sa 2.2%. Tumulong din ang Finance Department sa pag-facilitate sa pamamahagi ng grants at technical assistance na nagkakalaga naman ng tinatayang $85.5 million o 4.7 billion pesos. Ang iba pang accomplishment ng kagawaran para ngayong taon ay kinabibilangan ng resolution sa tax incentives para sa business activities sa labas ng zone limits commitment sa extractive industries transparency initiatives at ang revision yan ng implementing rules and regulations para sa Build, Operate, Transfer Law. Naging showcase din ng Philippine Economic Briefings and Meetings na mayroong credit rating agencies gaya yan ng Standard and Poor's, Fitch, and Moody's para yan sa economic prospect. Ito ay bilang dagdag sa hosting yan ng Department of Finance sa 55th Annual Meeting ng Asian Development Bank. Para naman sa susunod na taon, ang major activities ng ahensya ay ang right sizing ng Department of Finance, itong bureaucracy habang tinatrabaho ang pag-streamline sa organization at ang pagproseso para ma-maximize ang efficiency at paggamit ng public funds. Target din po ng Department of Finance ang pagsusulong sa key measures, kabilang na ang Package 3 at 4, itong excise tax sa single-use plastics, ang value-added tax sa digital service providers, ease of paying taxes at ang mining fiscal regime. Plano rin nila ang target nitong private sector fund mobilization sa pamamagitan ng public-private partnership o PPP projects at ilulunsad din ang pioneering projects kasama ang Project Management Office, itong LED assets gaya ng Basay Mining Rights, Tala Estate Property at Food Terminal Incorporated Property. Ipatutupad din itong tax administration reforms para mapaganda pa itong tax efforts, ma-maximize daw itong government revenue potential, i-simplify itong taxpayer compliance at i-automate ang BIR at BOC processes. Inaasahan din ng national government na ma-secure sa susunod na taon itong $19.1 billion o katumbas ng nasa mahigit 1 trilyon na halaga ng official development assistance, maging itong 9.2 billion katumbas naman ng 500 plus billion or mahigit 500 billion na halaga ng loans mula sa multilateral development partners at itong 9.8 billion o nasa 541 billion pesos na loans mula pa rin sa bilateral lenders. Sa kabila ng pagdiriwang na ng Pasko, nakapagtala pa rin ang Bureau of Immigration ng halos 32,000 arrivals noong Christmas Eve. Sinabi ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tensenko na kabuang 31,992 ang bilang ng mga dumating sa bansa na naiproseso ng immigration officers na nakadestino sa iba't ibang international airports. Karamihan sa mga international passengers ay dumating sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 1 na mayroong 10,047
passengers, habang ang Terminal 2 ay nakapagtala ng 4,646 passengers at ang Terminal 3 ay 12,617 travelers. Nakapagproseso naman ang Bureau of Immigration ng kabuang 22,248 departures noong Christmas Eve. Siniguro naman ni Tencenco sa publiko kahit mahabang pila sa mga counters dahil sa pagbuhos ng mga international travel, mabilis naman daw nilang ipoproseso ang dokumento ng mga ito. Binigyang din pa ni Tencenco na ang pagdami ng travelers ay positive sign na sumisigla na ulit ang turismo sa bansa. Samantala po, itong zero casualty target ng pambansang pulisya naman sa pagsusulong or pagsalubong dito sa bagong taon. May report si Bombo JC Galvez. Tradisyon na ng mga Pinoy tuwing bagong taon ng pagpapaputok, kaya naman target ng pambansang pulisya ang zero casualty sa pagpasok ng 2023 sa bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Police Brigadier General Kirby John Craft, District Director ng Southern Police District ng National Capital Region Police Office, inihiyag nito na sa pagpasok ng bagong taon, marami sa mga Pinoy ang talagang nagpapaputok. Kaya naman ito raw ang kanilang binabantayan upang walang madisgrasya o maging biktima ng paputok. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Police Brigadier General Kirby John Craft, District Director ng Southern Police District ng National Capital Region Police Office. Pagpasok po ng bagong taon, alam nyo naman, marami talagang nagpapaputok dyan. So, yan po yung ating binabantayang maigi. Sa ganun ay walang madisgrasya ngayong magbabagong taon. So, ang target talaga namin ay zero casualty itong pagpasok ng 2023. Actually, sinimulan na po natin yung pagmamonitor po sa pagpasok po ng mga illegal na paputok dito po sa Southern Metro Manila. Umiikot na rin po tayo sa mga markets o sa mga ibang lugar na maaaring pinagtataguan itong mga illegal na paputok. Meron po tayo dyan na batas po na yung mga bawal na paputok. Kasi meron naman tayong mga regulated na yun lang ang po pwede. At meron din tayong mga LGUs na designated places lang sila pwedeng magsagawa ng fireworks. Hindi po kung saan-saan, kung harap ng bahay. So, pinagbabawal po yan. Isa pong dahilan dito ay yung pong, siyempre, baka makasakit tayo ng ating mga kapitbahay o mismo yung kasama natin sa bahay. At higit sa lahat, maiwasan yung sunog. At yan ang bahagi ng pahayag ni Police Brigadier General Kirby John Craft, District Director ng Southern Police District ng National Capital Region Police Office. Ngunit ang target ng pambansang pulisya na zero casualty ay imposible na sapagkat base sa datos ng Department of Health o DOH, 5 na ang naputukan sa bansa simula noong 21 ng Disyembre. Ayon pa sa ahensya, ang bilang ay 50% mas mababa kumpara sa 10 kaso ng firecracker-related injuries na naitala sa parehong panahon noong nakaraang taon. Sa kabilang banda, sinimulan na rin ng mga kapulisan ng pagpapatrolya at pagmonitor sa pagpasok ng mga iligal na paputok sa Southern Metro Manila. Rumoronda na rin ng mga kapulisan sa mga palengke na maaari raw pagtaguan ng mga iligal na paputok. Samantala, wala pang direktiba ang PNP leadership kung siselyoan ba ang mga baril ng mga pulis ngayong taon. Sa ngayon po, wala pa pong direktiba po na nanggagaling po sa ating PNP leadership kung ito po ay siselyoan o hindi. Pero nitong mga nakaraang taon, wala na pong nangyayaring pagsiselyo po ng ating mga baril. Kung maalala, nakapanayam na rin ng Bomba Radyo si Police Colonel Rodrigo Maranan, Philippine National Police Public Information Office Acting Chief, kung saan ang paglalagay daw ng tape sa baril ng mga pulis ay noong 2016 pa nasimulang hindi gawin hanggang sa mga sumunod na taon sapagkat base daw sa datos na hawak ng Philippine National Police simula ng 2016 hanggang sa ngayon ay halos wala ng pulis na nasasangkot sa indiscriminate firing sa pagdiriwang ng Yuletide season. Dagdag pa, kalimitan daw na nasasangkot sa pagpapaputok ng baril tuwing holiday season, majority daw ay mga sibilyan at mga security guards. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito, makakasama po natin si Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak para alamin yung sitwasyon doon sa mga paliparan. Magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po sa lahat po ng tagapakinig at tagapanood ng Bombo Radio.
Opo, natapos na ang Pasko na siyang inaasahang pagbuhos ng mga pasahero sa mga paliparan. Ngayong tapos na po yung Pasko, marami pa rin bang asahang darating at aalis dito po sa ating bansa? Opo, nakikita po natin na talagang dadagsa pa rin. Mayroon pa kasi trend natin yan. Pag December, datingan po yan. Pero pagdating po ng January, ang mga Filipino na mga OFWs at ibang mga dayuhan, nagsisimula na pong mas dumami yung departure. Pero tinitingnan natin, hanggat January, February, dagsa po ang pasahero sa ating mga paliparan. May mga nakita na bang mga aberya sa mga paliparan dahil sobrang dami na po ng mga dumarating na mga pasahero dito po sa bansa? Opo, nakikita naman po natin the usual ito experience natin pag holiday season. Ang isa pong challenge natin, lalo na sa arrival, last anong araw ba yun? Lalo na sa Terminal 3 ng isang oras may dumating na ang malalaking eroplano sabay-sabay. Isang oras lang umabot na more than 2,000 arrival, kaya hindi natin talaga maiwasan na magkaroon ng konting pila, pero kaagad-agad naman po sila ay natutugunan ng ating mga immigration personnel. Kaya nga po reactivated din po natin ang ating e-gate sa ating mga arrival areas na kung saan kung ikaw ay isang Pilipino na gumagamit, of course may Philippine passport ka, pwede kang dumaan doon sa ating e-gate kasi since sa counter natin, meron tayong 45 seconds na processing time at nakikita natin, pag e-gate po yung ginagamit, pwede pong bumaba hanggat 8 seconds na lang. Opo, yung mga x-ray machines na tinanggal dyan, ibabalik pa po ba yan o permanente nang tatanggalin? Hindi ko po masyadong masagot yan kasi on the part ng OTS po yan sa ibang ahensya. Pero nakita din naman po natin yung epekto nito. Talagang makakatulong din po ito para mas mapabilis kasi ang ating traffic po pagdating sa airport, marami po papunta ng airport, matraffic pagpasok sa check-in counter hanggang sa immigration. Nakikita na po natin na talagang marami ang pasahero. Kaya yung pagtanggal nakatulong po talaga na at least mas mapabilis at mabawasan yung mga choke points na kung saan doon marami yung mga pasahero natin na pumapasok sa ating mga paliparan. Opo, itong aking partner si Bombo Jane, may katanungan din. Go ahead, Bombo Jane. Sir, saang bansa galing pa rin ang pinakamaraming bumibisita sa ating bansa, lalo na't malamig-lamig na rin ang nararamdamang temperatura dito sa Pilipinas? Opo, nakikita din po natin, number 1 po ngayon yung mga from America sa US. Nagpapalo din po from Australia, yung South Korea, yung from Canada, from Japan. Ang makikita natin karamihan dito yung mga former Filipinos na sabik nang makita ang kanilang pamilya. Kasi alam naman po natin sa ilang almost more than 2 years na hindi sila nakauwi. At ngayon, parang revenge na po ito. Gusto nilang makauwi. Kaya nakikita natin yung dagsa, yung mga balikbayan natin mula sa Amerika, mula sa Canada, Australia. Okay. Nakansila ang bakasyon ng mga Bureau of Immigration personnel hanggang January. Kumusta po ang mga tagabantay ng mga ports? Ngayon, hindi pa ba pagod ang mga personnel ninyo? Napapagod rin po tayo, tao lang tayo, pero inaasahan natin yung ating mga immigration officer. Sa kabila niyan, kasama po yun sa mandato namin kung ang maraming mga Pilipino, mga kababayan natin umuwi para makapiling ang kanilang pamilya. Ang Bureau of Immigration po gumawa ng mga programa na kung saan to ensure na mayroon po tayo mga tauhan na magmaman. Kaya nga maliban lang na kinansel ang mga leaves ng ating mga tauhan, nagkaroon po tayo ng rapid response team. Ibig sabihin po, yung mga immigration officers na ang kanilang trabaho naman ay nasa opisina, sila po ay magre-render ng duty sa ating mga paliparan to ensure na ang ating mga counters are properly manned at may mga tao po tayo. Opo, pagsapit ba ng Enero, asahan pa rin itong pagbuhos ng mga pasahero sa mga paliparan kahit tapos na itong Pasko at Bagong Taon? Opo, ano po ito? Pag January naman po, ito po ay departure. Papaalis naman, babalik na sa kanilang trabaho, maghahanap buhay at inaasahan po natin na marami na po ang mga kababayan natin
na mangingibang bansa naman para bumalik sa kanilang trabaho, marami pa pong pasahero na pupunta sa ating mga paliparan. Mga reminders, paalanan lang po siguro sa mga pupunta sa airport, lalo na't nabanggit nyo kanina na marami pa rin pupunta sa mga paliparan na lalo na't ito ating mga kababayan magtutungo, babalik na po sa ibayong dagat para magtrabaho po ulit. Opo, yung ating mga kababayan na darating at aalis para sa mga darating pa rin, you have to ensure na mayroon tayong e-travel pass. Yung punta kayo sa e-travel.gov.ph, yan po ang pinaka-arrival nyo, yan po ang yung health card nyo pagdating sa Pilipinas. At para sa mga aalis ng ating bansa, pabalik sa kanilang trabaho, kayo po ay aming ini-encourage that you have to be early at the airport. Dapat po kayo ay maaga. At the same time po, dapat mapagmatsyag, pag bumisita po kayo sa aming website sa immigration.gov.ph at sa aming official Facebook account ng Bureau of Immigration, Republic of the Philippines para sa mga update po ng mga travel advisory. With that, maraming salamat sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio. Muli, Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak. Magandang umaga, maraming salamat po. Sa dagdag pa mga balita, nakapagtala ang Department of Health ng 5 kaso ng firecracker-related injuries bago ang pagsalubong ng bagong taon. Mula December 21 hanggang kahapon, araw ng Pasko, sinabi ng kagawaran na may kabuang 5 firecracker-related injuries ang naitala mula sa 61 Department of Health Sentinel Hospital sa buong bansa. Ang bilang ay 50% mas mababa kumpara yan sa 10 kaso ng firecracker-related injuries na naitala sa parehong panahon noong nakarang taon. Sa kabuang bilang, 1 kaso lamang ang naiulat noong bisperas ng Pasko. Nauna nang iniulat ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pagbaba ng bilang ng firecracker-related injuries. Noong 2020, nakapagtala ang Department of Health ng kabuang 122 firecracker-related injuries habang noong nakarang taon, nakapagtala ito ng 128 cases. Ang Department of Health ay naglulunsad ng isang kampanya upang isulong ang mga alternatibong aktibidad sa pagdiriwang ng bagong taon upang pigilan ang publiko sa paggamit ng paputok. Mahigpit na ipagbabawal naman doon sa Quezon City, itong Quezon City government sa mga private households sa naturang lungsod itong paggamit ng firecrackers bago ang bagong taon. Pero papayagan naman daw ang ilang naaprubahang uri ng firecrackers sa mga public places. Sinabi ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na ito ay dahil na rin sa 47% itong pagtaas ng emergencies at injuries dahil sa unregulated at indiscriminate na use ng firecrackers at pyrotechnic devices noong 2021. Dahil dito nais daw nilang ma-minimize o di kaya ma-eliminate itong bilang ng firecracker-related injuries at casualties. Nais din umano niyang maprotektahan ang mga tahanan, itong mga commercial buildings at iba pang structures laban sa incidental fires at mapababa ang harmful effects o hazardous chemicals at pollutants. Una nang sinabi ng Department of Health na posibleng magkaroon ng downward trend sa firework-related injuries mula 2016 hanggang 2021. Pero sa kabila nito, hinimok pa rin nila ang publiko na ipagpatuloy ang pag-practice sa mas ligtas na pagdiriwang ng New Year sa paggamit ng alternatibong paraan para makagawa ng ingay sa pagsalubong ng bagong taon. Sa ilalim ng Executive Order 54 Series of 2022, ipinag-utos ni Belmonte na ang mga fireworks displays ay dapat ipaalam o kumuha ng otorisasyon sa Department of Public Order and Safety Order and Safety. Kailangan din ng clearance sa Department of Public Order and Safety itong pagbebenta ng firecrackers at pyrotechnic devices sa mga shopping malls. Kailangan din dito itong special permit mula sa Business Permits and Licensing Department. Ang pagbebenta po ng mga ito sa public sidewalks, mga tiyangge, sa mga stores at kaparehong establishments ay mahigpit namang ipinagbabawal. Ipinagbabawal din ang pagbebenta at pamamahagi o pamimigay ng
firecrackers at pyrotechnic devices sa mga menor de edad. Ang mga lalabag dito ay maaring magmulta ng 5,000 piso o 1 taong pagkakakulong o parehong parusa base na rin dito sa diskresyon ng korte. Noong nakaraang linggo, naglabas ang Department of Trade and Industry o DTI ng listahan ng Certified Fireworks at Firecrackers na mayroong Philippine Standards o yung PS mark para garantisadong ligtas at ito nga maganda yung kalidad ng mga paputok. Samantala naman mga Pilipinong walang tirahan sa lansangan nagdiwang ng Kapaskuhan. Narito ang pag-ulat ni Bombo Eliza E. Clarinal. Nagdiwang ng Kapaskuhan sa lansangan ng ilan nating mga kababayan na walang bahay at nakatira lamang kung saan-saan sa mga kalye. Tanging galing sa mga taong nagbibigay ng mga pagkain ang kanilang inasahan upang may makain at pagsaluhan sa araw ng Kapaskuhan. May mga kababayan din kasi nating Pilipino ang nagpapaabot ng kanilang tulong para sa mga mahihirap at mga taong nasa lansangan lamang. Masaya na daw ang ilang mga pamilyang nasa lansangan dahil kahit papano ay nakapagdiwang sila ng Kapaskuhan ng sama-sama, ngunit ang ilan naman ay talagang nabalot pa din ng lungkot dahil hindi nila nakasama ang kanilang mga mahal sa buhay ngayong Christmas holiday dahil na din sa kahirapan. Kaya naman sa pag-iikot ng Bombo Radyo, kumuha tayo ng ating mga kababayan na nakapanayam natin ukol sa kanilang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Ayon sa mga nakapanayam natin, napakahirap umano ng walang trabaho at manirahan sa lansangan dahil hindi ito ang ginusto nilang pamamaraan ng kanilang pamumuhay. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni na Michael at Christopher. Mga kakasama rito, masanang po kami sa mga bigay-bigay. Masaya naman po, wala naman po uwan. Masaya kami magkakasama. Yung mga bigay lang po sa amin, yun lang po ang pinagsaluhan namin. Yung mga sasakyan na nagdadaan, binibigyan kami. Ang anak ko po nasa Pasay ngayon. Dinala ko po yung grocery binigay sa akin, binigay ko sa kanya. Binigyan kong pera. Nag-aaral po siya eh. Wala na po akong trabaho kaya wala rin akong maupahan. Kaya ganun. Nandun naman po siya sa mga kamag-anak niya. Kamag-anak ng mama niya. Pero hindi ko naman po pinababayaan kahit pag may pera ako, binibigyan ko. Sanay na ako sa ganito. Nasanay na rin ako. Noong pa man sa Kalaw, di na ako matagal sa Kalaw. Okay lang po, ma'am. Siyempre, sanayan na rin po. Nakasanayan na. Wala tayong magagawa, talaga ganyan. Sana magkasama kami ng anak ko eh. Kaya lang wala akong magawa, wala akong trabaho. Tulad nun, natanggal ako sa trabaho. Gusto ko makasama kayo anak ko. Walang magagawa. Yan ang sakan ito, okay naman dito. Kaya lang, mabira, COVID pa. Pero lahat ng tao nakakailangan din ng trabaho. Kasi lahat ng kabukasan. Hindi lahat ng tao naghihirap. Kasi kailangan din na mabuhay sa mundo. Kailangan din namin kumahal tamang oras. Kasi sa Panginoon, kami tutulungan ng ganyan eh. Diba sinabi ng Panginoon, kahit sa lansangan kami, kahit konti lang wala kaming ginita, siya pa rin tinatawag namin. Dahil sa Diyos ko, si tao. Si lahat ng bagay ng tao na ikita namin, nuhuli kami. Tulad ng SWT, rock, kahit pulis. Pero tutulog din ako sa bangkita. Nakikisama, nakikibagay. Wala ka na mga, wala kang kwentang kaibigan. Kasi kung mapahit ka naman, maraming kaibigan. Pero kung may tutulong naman sa kaila, kung may tutulong naman sa mga to, salamat sa Diyos, matutulungan sila. Kasi lahat ng tao may problema eh. Hindi mo pwede ibalik nakaraan eh. Nakaraan na yun. Ito ngayon yung bagong buhay ngayon. Kaugnay niyan, ang pagdiriwang naman ng Kapaskuhan ay ang pag-alala sa kapanakan ng ating Panginoon at ang tunay ng diwa na Pasko ay ang pagsasama-sama ng mga pamilya. Dagdag pa dito, Bombo Gerald at Bombo Jane, nag-ikot din tayo sa mga simbahan upang kumuha ng karagdagang mga impormasyon at ayon sa nakapanayam natin na si Mami Olimpa, galing pa sa misa upang ipagdiwang ang kanyang Kapaskuhan sa simbahan at pasalamatan ng Panginoon. Ayon sa kanya, masaya siya dahil sa buong buhay niya ngayong taon pa lamang daw niya na kumpleto ang simbang gabi kaya naman, hungling siya na sana ay makasama niya ang kanyang mga anak. Narito at pakinggan pa natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Malungkot na masaya na rin kasi na-perfect ko yung simbang gabi. Okay. Kasi sa buong buhay po, first time. Kaya
Masaya actually. Masasabi kong blessing kasi alungkot kasi wala yung mga anak ko eh. Okay, tapos ang wish ko, pakumpleto ko yung simbang gabi. Kahit minsan lang. Naiiyak ako kasi talagang sobrang nasasabi kong may milagro din na nangyari sa akin. Siguro dahil yung pandemic, naghiwa-hiwalay. Siyempre, para kumita ng pera. At yan ang naging tinig ni Mami Olimpa Hernandez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, ngayong araw tunguhin natin ang Portugal at alamin kung ano ang mga pamahiin ng mga Portuguese sa pagsalubong ng bagong taon kasama ang Bombo International News Correspondent na si Jais Oranio. Feliz Ano Novo. Ito ang Happy New Year sa Portuguese. Sa Portugal, ang Véspera de Ano Novo o New Year's Eve ay puno ng mga traditions at superstitious. Tulad ng Pasko, ang pagdiriwang ng mga Portuguese ng New Year ay nagsisimula sa isang family dinner at mga holiday sweets. May paniniwala ang mga Portuguese na makaka-attract ng maraming pera ang pagkain ng chocolate sa panahon niya ng bispiras ng bagong taon. Dagdag pa ni Bombo International News Correspondent sa Portugal na si Jais Oranio na may pamahiin ang mga Portuguese na habang nakahawak sila ng pera, sila ay umaakyat sa isang upuan gamit ang kanang paa, itinaas ang kamay at pilit na iniabot ang pera sa kisame. Ito ay nagpapahiwatig umano ng pag-angat sa buhay at pag-akit ng kayamanan. May lumang paniniwala rin simula pa ika-19 na siglo na nagsasabi na dapat mong ilagay ang isang lumang bill sa loob ng kanang sapatos at gawin itong unang pambili ng taon gamit ang nasabing pera. Hindi naman dapat mawawala sa mga Portuguese sa handaan tuwing bispiras ng bagong taon ay ang pomegranate. Ito anya ay sumisimbolo ng pagkakaisa at kasaganaan. Sa pamamagitan umano ng pagmuya ng 7 pomegranate seeds sa New Year's Eve at balutin ito ng tissue at ilagay sa wallet, makakapag-attract umano ito ng pera. Sa kanila dito, isang fruits lang yung importante. Alam niyo po yung pomegranate ba yung tawag dun sa atin? Oo. Ito ang tawag niyan is Roma. Yun po yung pinaka-importante nila na nasa table tuwing New Year. Kasi parang sa kanila, ang fruit na yan is unity and abundant. Parang kaya dapat hindi siya nawawala sa table ng mga Portuguese. Tapos before dumating yung 12 midnight ng New Year, so dapat lahat sila may pera sa pocket. Tapos depende na lang yun sa kanila kung magkano. Basta dapat buo, hindi siya yung barya. Buo dapat yung nasa pocket nila, ganon yung mga tradisyon nila. Tapos pag sapit na ng 12 talaga, Miss Jane, yun yung ginagawa nila. Yung pera na nasa pocket nila, kailangan nilang i-touch yun sa ceiling, sa pinakamataas na part ng bahay. Kung maaabot nila, gumagamit sila ng ladder para i-touch talaga yung money sa pinakataas ng part ng bahay nila. Parang good luck daw yun sa kanila para sa susunod na taon na magkaroon pa ng mas marami pang blessing. Ganon. Katulad ng maraming iba pang mga bansa, sinasalubong ng mga Portuguese natives ang bagong taon na may mga alcoholic beverages. Mas nais nila mga sparkling wine, wag lang tubig dahil ang alcohol umano ay nagdudulot ng sigla at kalusugan. At ang karaniwang tradisyon nila ay ang pagkain ng 12 raisins o pasas sa hating gabi. Isa-isa yan kada oras. Katumbas ng isang pasas ay isang wish.
ayun, sa tuwing New Year po, ang mga Portuguese na native, ang hinahanda po nila is yung turkey. Turkey po yung madalas, o kaya yung lamb. Yung ano nila, yung pinaka-tradisyon na pagkain nila. Tapos yung iba naman na medyo nakakaangat-angat sa buhay, nagkakaroon sila ng kutsinelyo ba yun? Yung maliit na lechon. So, simple lang din, parang tapos red wine, hindi nawawala yung red wine. Tapos dapat may sweets din sila. Yung sweets nila, Miss Jane, is yung parang biko sa atin. Ang tawag nila dito is arroz dos. Yun yung pinaka-sweets nila sa New Year. Tapos, aletria, meron din silang aletria na it's the same, para siyang the same sa, alam mo yung maha blanca natin. Oo. Pero yung aletria nila is made from bihon po. Tapos, ginagawa nilang sweets yun. So, yun yung usually na parang kakaiba nila na pagkain sa New Year. Ang mga Pinoy naman sa Portugal tuwing bagong taon ay nakaugalian na nilang manatili sa loob ng bahay bilang pagsunod ng tradisyon ng mga Pilipino na huwag umalis ng bahay sa panahon ng New Year. May iba naman ang nanunood ng mga fireworks display at konsyerto. Kami as well, nag-stay talaga kami sa bahay hanggang 12 or hanggang 2. Pero kinabukasan na kami lalabas, ganun. Usually, mga bagong mga kabataan, nanonood sila ng fireworks. Lumalabas talaga sila sa pinaka-city center ng Lisbon. At doon sila nagsiselebrate ng New Year. Nanonood sila ng fireworks. Tapos, may concert, kasi may pa-free concert ang Lisbon. So, andun yung mga kabataan nating iba. Pero mostly talaga, yung ating mga Pilipino na may mga edad na, sa bahay lang, nagdi-dinner din. Tapos kinabukasan, dadayo sa mga bahay ng mga kaibigan, nakikiselebrate, gano'n. Parang gawain din natin sa Pilipinas. Ang Portugal ang pinakamatandang bansa sa Europa. Isa rin ito sa mga pinakamapayapang bansa at pinakamagandang lugar sa mundo para mag-retire. Ang mainland nito ay matatagpuan sa Iberian Peninsula ng southwestern Europe at ang teritoryo ay kinabibilangan din ng Atlantic Archipelagos ng Azores at Madeira. Mas nauna tayo ng 8 oras na sasalubong ng bagong taon kaysa Portugal. Para todos da minhas Filipinas povos em Filipino das Filipinas, eu agradeço para vós todos e bom ano para todos vós e das minhas famílias também. Sa lahat ng mga Pilipino na nandyan sa Pilipinas, binabati ko po kayo ng Happy New Year, ganoon na rin po sa aking family. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another New Year. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Kay baw ba mo kung unsay pinakanindot nga greeting sa Pasko? Syempre, kihigugmata ka. O diba, kilig? Geraldine Roman kini, manghinaot sa usa kang romantic na Pasko ug bulahang bag-ong tuig. Gusto natin yung lamig sa Baguio City. Bumagsak pa raw sa 12 degrees Celsius. Mayroon na pong frost na itala doon sa Atok, Benguet. Pa-report ang Bombo Radio Baguio. Sa Bombo Giral, patindi ang lamig ng panahon dito sa Baguio City matapos may tala ang 12 degrees Celsius kaninang alas 2 hanggang alas 5 kaninang madaling araw. Dahil pa rin yan sa epekto ng northeast monsoon o hanging amihan. Sa kabila nito, tuloy-tuloy pa rin ang maagang pag-ehersisyo at pamamasyal ng mga turista para lasapin ang malamig na klima. Sa ating paglilibot-libot sa Central Business District ay may mga turistang naka-jacket, ang iba naman ay nagkakape, habang ang iba ay naglalakad-lakad para daw uminit ang kanilang pakiramdam. Ating pakinggan ang panayam ng Bombo Radio kay JR Mangaway na nagmula pa sa Ilocos Norte. Sir, kumusta po ang pagdating natin dito sa Baguio, sir? Okay naman, malamig. Talagang inasahan malamig talaga ngayon, masarap.
Sir, so kamusta po yung lamig natin? Kinakaya po ba natin, sir? Yung balot na nga, hindi sanay. Hindi masyadong sanay sa ganitong lamig, pero masarap sa pakiramdam. Ngayon, pasyal-pasyal muna. So, visit yung mga spot na talagang binibisita ng mga tao. Yung temperatura, sir, hindi naman po nakakasagabal, sir, sa pagpasyal natin, sir. Oo, hindi. Ito nga yung inaasahan, di ba, itong pinupunta natin sa Baguio, yung klima talaga eh. So, ayos yung klima. Simula ng maranasan ng frost o andap sa Atok Benguet kung saan naglalaro ang temperatura sa 7 hanggang 8 degrees Celsius sa kaninang madaling araw. Sa panayam ng Bombo Radyo Baguio kay Atok Municipal Mayor Franklin Smith, sinabi niya na wala pa namang naitatalang pananim na naapektuhan dahil sa frost. Ayon pa sa kanya, tuloy ang pagdagsa ng mga bisita sa mga kilalang pasyalan gaya ng Northern Blossom at Sakura Tree Park, lalong-lalo na at palamig ng palamig ang panahon. Dahil dito, muling nagpaalala ang Department of Trade and Industry sa publiko na maging mahusay sa pagpili ng mga produkto gaya ng heater para maiwasan ang mga substandard na pwedeng makadulot ng aksidente. How's that, Bombo Gerald? Okay, maraming salamat, Bombo TJ. Mag-ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, live mula dito sa Baguio City, Bombo TJ Harabata para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas and consistent number 1 dito sa Baguio City. Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radyo Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang biyahe papuntang Matnog Port sa Sorsogon hinarang muna dahil sa kilometrong pila ng mga pasahero sa Pantalan. May detalye ang Bombo Radio Ligaspi. Pinigilan at hinarang muna ang mga biyaherong papunta sa Matnog Port sa Sorsogon upang makontrol ang dagsa ng mga pasahero. Sa panayam ng Bombo Radyo Ligaspi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, kilometro na ang pila ng mga pasahero na tatawid papuntang Visayas at Mindanao para makahabol pa sa selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon. Naglatag na ang lokal na pamahalaan at Philippine National Police ng checkpoint sa bayan ng Matnog upang makontrol ang pagsidatingan pa ng mga biyahero. Nababahala kasi ang lokal na pamahalaan ng Matnog na humaba pa ang pila ng mga sakyan at mapuno ang pantalan ng mga pasaherong naghihintay na makaalis. Ayon kay Galindez, naatrasado pa ang biyahe ng mga barko dahil sa nararanasang mga pag-ulan at malakas na hangin. Napag-alamang umaabot na lamang sa 8 barko ang bumabiyahe kada araw mula sa dating 30 dulot ng masamang kalagayan ng panahon. Sa huling tala, nasa 2,000 na pasahero na ang nakapila sa pantalan habang nasa 300 na mga truck at 200 na light vehicles. Ang provincial government, ang provincial marshal, minabuti nila na mag-hold na muna sa Putsao dahil medyo overwhelming na dito sa highway na sakop ng Sorsogon. Hindi lang sa Matnog, pati sa Erusin, sa Huban, meron na rin. So minabuti nila na i-hold na muna doon pa lang sa may Putsao temporarily. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Ligaspi, Bombo Bavili Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radyo Bombo. Bombo Police Report! Meron pong pulis doon sa Cebu, binaril itong Mrs. Patoy gamit yung sariling baril sa loob mismo ng istasyon kung saan po ito nakadestino. May update ang Bombo Radio Cebu. Patay ang isang 39 anyos na babae ng pagbabarili ng kanyang asawa sa loob ng Women and Children Protection Desk o WCPD office sa lungsod ng Naga, Cebu sa araw mismo ng Pasko, Desyembre 25. Kinilala ang biktima na si Heronia Mata, 39 anyos, residente ng sitio Taptoy, Barangay Tuyan, City of Naga. Kinilala naman ng mga otoridad ang suspect na asawa mismo nito na si Police Staff Sergeant Fernando Mata, 35 anyos, dating miyembro ng
Special Weapon and Tactics ng Talisay City Police Station at kasalukuyang nakalistino sa Naga City Police Station. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Lieutenant Colonel Junel Kaadlawon, hepe ng Naga City Police Station, sinabi nito na nasa loob ng WCPD si Heronia upang hinga ng kanyang salaysay sa reklamong pangbubugbog umano ng kanyang asawa. Nang biglang dumating ang suspect at pinagbabaril ang biktima gamit mismo ang kanyang issued firearm, kung saan ay nagtamo ito ng tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ating pakinggan si Police Lieutenant Colonel Junel Kaadlawon. Pumunta yung victim dito sa station natin, nangingi ng assistance kasi kinulpi daw siya sa husband niya. Pinaalarmahan natin bang pumunta yung patrol cars natin sa bahay nila, hindi naabutan na ito, di mata. Kasalukuyan, yung victim together with the WCD officer natin, kinukunan ng or kaya complain, biglang dumating to si suspect without any reason. Even nandun pa yung police natin na babae, biglang binaril yung team natin. Case, sulit na po yung may file natin yung kaso sa pagpamamaril. Kasalukuyan lang na dinedetermine natin kaya sinatay sarili pang asawa niya. Motivated siya at determined. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Junel Kaadlawon ang hepe ng Naga City Police Station. Agad na dinala sa ospital ang biktima ngunit kalaunan ay binawian din ng buhay. Kasalukuyang nakakulong na ngayon ang suspect at nang hinga ng kanyang panig, tumanggi na itong magbigay ng pahayag. Kasong parricide ang ihahain ng kapulisan laban sa suspect. Paglilinaw pa ni Colonel Kaadlawon na kahit paman ay tauhan niya mismo ang suspect, ibibigay nila ang nararapat na hustisya para sa biktima. Patuloy pa nilang inaalam ang dahilan ng away ng mga asawa kung bakit humantong sa karumaldumal na pangyayari sa araw pa mismo ng Pasko. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balinget. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na parang piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 15 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 7 centavos. Singaporean dollar 40 pesos at 74 centavos. Ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 66 centavos habang ang euro 58 pesos at 42 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us.
All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year! Happy New Year! Mga kabombo at Star Nation, sa ating New Year countdown, 6 days to go, bago ang bagong taon. Happy New Year! Luzon, Visayas at Mindoro maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Nagyan na lamang banuan. Basta Radio! Sige, ano man nagyan lamang kadlaw ang nabilin antes ang tuig 2022. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang palatunturan Bomboharay Big Time adlaw sang Lunes pet sa 26 sa bulan sang Disyembre sa buong 2022. Katapusan na ning adlaw sang Lunes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa Lasan Wave Media nga takna sa buong aga sa pagtalakay sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong mga balita sa batagal sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa nga tanang talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Ang presyo sa lechon na ginalauman nga it's either why naman sa pagbago anta sa pa ang pagasugatan nato na sa bagong tuig kaya sa pila ka mga nagabaligya sa lechon na diri sa maya syudad sa Bacolod nagapabili nga 700 ang kada kilo sa presyo sa lechon. I-check na nato na karod sa report ni Bombo Carla May Defensor. Pero ang presyo sa Bombay subong Banwa so sa perte ang pagpanglaka kanya nagasaka pagid ang presyo sa Bombay although nga ti bago man na harvest ang Bombay nga ginabaligya na subong sa mga merkado diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod pero dira mismo sa maya Libertad Public Market nagadangat sa 400 ang kada kilo sa Bombay. Hindi man makambal ang gaton sa Department of Agriculture nga kulang ang supply sa bong kay man bago malanigan ni harvest ang ini nga Bombay gani nga sa pagagagmaya pa ngayon ang imo nga ibutang sa ginluto mo isa ka bilog so susperte lang gina kagamay ang kahamotan niya. Or base kung giningalitan malangga sa mga negosyante nga subong kataas ang demand sa Bombay amo na nga nagasaka na naman ang presyo. Sa iba na pang mga balita, lokal, Bureau of Fire Protection na diri sa aton sa Maya Negros Occidental, Maya dugang mga last-minute reminders sa aton na may kang tanan sa pag-celebrar o kan pagsugatan naton sa bag-ong tuig kay isa syempre sa mga nakanda na naton ang ining pagpalupok sa firecrackers. Ang mga kautoran naton, mga retailers, nagpaibalo nato nga daan sa tinalikdan ng mga inadlaw nga nagasaka ang presyo pero ginalauman ni nato ng pagasaka sa demand sa pila ka o sa nabilin nga mga inadlaw sa subong nga tuig antes ang Disyembre 31. I-check nato na karon sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton.
Sa mga balita national, Philippine National Police wala sang na-record ang anuman nga illegal discharge of firearms sa mga kapulisan o kung anuman nga mga dalagko nga mga untoward incident kadungan sang pag-celebrar naton sang Pasko. Pero tayo siyempre mga merrymakers nagpadulong sa mga parke, ang mga mall kahapon pagkatapos nga magsimba upod ang pamilya kag pinalangga sa kabuhi. Iba nga dati mga nakabaton mo no sang mga angpaw drabla sang Desyembre 24 sang gabi. At mo naman to giningagawa siya pa kahapon. Sa iban pang mga balita national, fireworks or firecracker related injuries nagdangatan na sa 5 pila kadlaw antes ang pagsugatan naton sa tuig 2023 santo sa report sa Department of Health. Pero kanisipon na ta muning pinakamanubo ang na-record ang numero sa mga napilasan magod man sa pagasindi sa palupok sa sulod sa pila na katuig. President Bongbong Marcos agang First Family nagpanawagan sa aton nga mga Pilipino to spread the love on Christmas Day. Pero timayara sa madabong nga mga na-stranded nga mga pasahero bangod ba na sa mga pagbaha may mga kautoran na kitang nga mga nag-evacuate and kalabanan nga mga apektado ato dito sa may Misamis Occidental subong nagdangatan na sa duha ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa flash floods. Samtang sa mga balita international, si Pope Francis nagpanawagan nga tuldukan na ang kinagamo sa Ukraine kagiban pa nga mga konflikto sa kalibutan para sa iyang Christmas message kahapon. Silingan niya tiginauhaw ang kalibutan sang kalinong kaya mayarag niya po na sang gyera dito sa may Ukraine banwa. Siling ni Russian President Vladimir Putin na nakahanda man na sila nga magpatigayon na sang negosasyon sa Ukraine. Santang sa iba na pang mga balita national, numero sa mga napatay bangod sining malawig na pila na kadlaw nga winter storm dito sa Estados Unidos nagadangat na sa Venice. Gilinibo ka mga pamalay ang wala sang supply sang kuryente. Direkta dito karon na sa maya North Carolina mga nakaupod nato na si Father Archie Takay ay isa sa ato na sining mga Bombo International News Correspondents. Pamustaon nato na kay subong amo gining isama na sa mga problema kadamo la sang snow ang nagatopa sa mga kadalanan o kailan ni siya bulldoze wala o kon malimpyuhan na girayon kadamo man diri sa mga natrapa sa ilang salakyan iba na dira amo ning rason kung nga ang sila ang napatay. Sega, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time on 7 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa agad. Atensyon sa mga naghulog sa entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yari na hangaton siniuna nga daily draw winner para subong adlaw sang Lunes. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng 11 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga, yari nga ito na sa unang daily draw winners sa buong Lunes. Magabaton na sa kabagusan na 1,000 ka pesos nga premyo. Gidalakipan sa 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balora sa grocery goods nga nasulod sa balde sa Ngorokan. Siya nagamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. Taga Porok Katilingban, Zone 3, Barangay Bata, diri sa syudad sang Bacolod. Porok Katilingban, Porok Katilingban Zone 3, Barangay Bata, Bacolod City. Congratulations sa Jennifer Hayres.
sang Purok Katilingban Zone 3, Barangay Bata. Ikamangaton nga winner alas 8:11. Subong nga aga, may kasang tubdabala sa 2:11 karon sapon sa pag-claim sang imong nga premyo diri sa studio sang Bomba Radio. Magadala sang duwa ka valid identification card, ipa-photocopy man ang daan, pero dalon mo gid diri ang imong original ID. Sa liwat, Jennifer Hayres sang Purok Katilingban Zone 3, Barangay Bata. Ikamangaton sa nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 na promo daily draw sa Bonga Lunes sang aga. Congratulations! Philippine Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagabalikan nato ng inakaupo data si Bombo Correspondent Father Archie Takaya, direkta sa Mayan, North Carolina, sa Estados Unidos. Karamon na sa mga nagkalamataya dito, bangod na sining pila na kadlaw ang pagaluntad sang winter storm, katag-as sang kadabol sang snow ang nagatupa sa mga kadalanan. Subong nagdangat na sa 26 ang numero sa mga ginabawian sang kabuhi. Sa ato sa ning pagbalik diri sa Bombohanay Big Time. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog,
tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini, bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog, kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto, apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, mas sami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 23 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bomoharay Big Time. Kung kaina sa Maya syudad sang Baguio mga alas 2 ang gagahon nagadangat sa 4 degrees Celsius ang temperatura and then paguladlaw na nagadangat sa 12 degrees Celsius sa pila ka bahin sa Estados Unidos labi na sa East Coast Banwa so sobra pa gid ang ilang gina-experience. Nagadangatan na sa 26 ang numero sa mga nagkalamatay bangod sining pila ka adlaw nga winter storm nga nagdala sang madamo nga snow, mamadlo sang hangin kag perte ang katugnaw brutal cold sa kalabanan ng mga estado dito sa estado sa Unidos ang tinalikdan na pang mga inadlaw kag subong nga ginato sa kalibo ka mga pamalay ang wala sang power o kan power supply sang kuryente. Ang worst impact na record sa Buffalo, New York, kung nasa rin na 43 inches sang snow ang nagatupa kahapon sang hapon suno sa National Weather Service. Ang snowfall and then ang blizzard conditions ang nagaresulta kung nga ang impassable. Hindi malabayan ang mga dalan nag-freeze sa mga power substations kag nagbilin sa pitong mga nagkalamatay. Medyo nag-okay gawa ang sitwasyon kahapon or sa kagabi kung sa diin ang mga emergency responders sa nakagwa na kag balantawan nila ang extent sang problema. So kaya New York Governor Kathy Hochul, siya ang nagtawag sa sining winter storm bilang most devastating storm sa long storied history sa Buffalo, New York. Bangod naman sa power
kag sa kalawigon na bala sang sining winter storm. Kon balikan naton tinalikdan ng mga inadlaw, nagparawagan na si President Joe Biden sa mga pumuluyo nga hindi nila paglangwalanguhon kundi nga seryosohon ang ining manginepekto sang winter storm. Amo na nga suno kaya New York Governor Kathy Hochul, ini siya ang a crisis of epic proportion. Sang tinalikdan ng semana ang winter storm nagadala sang dangerously cold temperatures, blizzard conditions kag coastal flooding to almost the entirety of the US. And syempre, nagresulta sa pagka-stranded sa mga pasahero ang ilang mga plano para sa Christmas medyo way na dayon. So, 55 milyones ka mga tao ang subong ayara nag-eksperyensya o nagabatyag sang chill banwa nagakuro pero teka tugnawa no. And subong man mayra man sang mga wind chill alerts sa padala. At the same time, mga freeze warning sa mga lugar na apektado padulungan na sa may south. Ginakalipay nato na subong nga aga yara sa piya kalinya si Father Archie Taka, direkta sa Mayan, North Carolina dito sa Estados Unidos. Father, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga, sir. Merry Christmas and Happy New Year sa imo. Merry Christmas. Gagmayang agad sa taga-pamati sa Bombo Radio Bacolod. Grabe sir ang winter storm. Anong temperature subong, Father? Sa amon diri sa North Carolina, -0. Grabe, no? Pero katugnaw, sir, no? So, matugnaw siya, especially kung magwa ka, dapat layered ang imong gamit. Tapos kailangan gamit ka sang thick nga jacket, tapos you have to put a bonnet sa imong sa imong ulo. And sometimes we use the ear muffs para i-protect ang imong ulo, imong taninga. Tapos ang indulong mo, tapos use ka sang scarf. Kay ang tugnaw panalupsok balahaw. Oo. Butang mo sir sa imong liog. Yeah. Oo. Akon sa bagay, una ginabi sir, once matugnawan ng dulunggan, tas sunog apekto gid sa bilog nga lawas, no? Amo giday kung madulunggan mo na, nagapang-init na ng ulo mo balahaw. So syempre affected ng imong affected man na imong ulo kag lain ng effect niya. So pilan na ni kadlaw, Father? Ang na ni siya, mga naglala lagi na siya mga almost 2 days na. Okay. Nga kun kaysa sir negative pa gani no? Below 0 ang inyong temperature? Oo. Karon no dugay-dugay na manubo pa gina siya. Kahapon mga negative 10 kami. Amo nang guaya. So medyo gina siya. Very cold siya kan ibaba lang yung effect niya balahaw. Oo. Sir, ang North Carolina East Coast ni kamo sir no? Sa East Coast pero medyo sa dalom siya. So why kami isang tawag nga blizzard nga or frosting. May mga frosting kun sa aga, especially kung along the way, may tubig balaw nga nag-ulan to sang 2 days ago. So may mga deposits ng mga tubig. So makita mo subong, bisan ka drive ka, guwa ka, ang tubig may ice. Hindi man ice, may thin layers sang ice. So medyo peligroso siya kung especially kung lakat-lakat ka nga sapatos syempre sometimes nagakadanlog ka balahaw. Oo. So dapat sir dulayin ninyo sapatos sir no, magwa ka. Oo, magwa ka. May dapat spike. Ang mga sapatos may at least may may spike siya. Oo. Paano sir mga salakyan ninyo? Wala man ka katabunan?
Wala. Mga salakyan, syempre, amo lang ng danger siya kay kakao or ga-drain sang battery. Oo. So, dapat ano mo siya, itago mo gina siya or imo nga itabunan sang especially kung wala ka bala garage bala o parking ano. Oo. So, itabunan mo siya para at least hindi ma-drain ang iyang battery. Oo. Pero sir, dugay ni siya galing start, no? Ano man? Kung tama katugnaw. Kung kung hindi mayo battery mo wala ka battery mo madugayan mo gid. Pero kung mayo mo battery mo, okay man na siya. Oo. Pero sir, sa inyo balay, may ano gid, no? Heating system gid. Sa there is sa party sang US, there's sa North Carolina may double system, may heating at kag may cooling. Oo. So sa heating especially sa mga season towards winter may ara gina siya. Kaya kung wala perte katugnaw na. Oo. Gawin pa. So bisan mag-walking ka lang ni Galison, di mo na mahimo kay parte gid siya katugnaw. Pero sa iba niya mga specialists ang kita ko may iba naga-walking man sila, pero syempre layered ka eh. Oo. Sa mga tao na they come from sa East Coast kita na mga New York above that one, mga Maine, medyo naanad na sila mo. Oo. Sa Diria medyo hindi masyado bala anad ang tao bala matugnawan na sila. Oo. Kadto gani sir, kadamo gito sa mga nagkalamatay na sir, no? Imagine mo 26 ang napatay sa bilog na ni subong nga US. Yeah, kay perte ka tugnaw. Perte ka tugnaw. Paano ni sir, kay di ba may mga homeless man dira? Ano ni man din sila yung mga yung homeless nag-stay? man sa especially sa mga syudad mismo. So kung ang mga homeless kaya sometimes may shelter na sila nga ginakadtuan mo. Okay. Sometimes mga homeless hindi man gusto sa shelter kay siyempre they have their own freedom man mo. Oo. So amo na kaysa kalamatay sila. Okay. So, ano man nabibato nila kunara sila sa gwa. Daraganin sulod sa nga balay, tugnaw gyapon sir. No, mga pila ni ano inyong bayo sir, sampaw? So, pero kung sa itong balay, kung may heater ka, sufficient naman ng mag-ano ka lang, like mine, ang gamit ko, very thin lang nga jacket. Pero once mag-gwa ka, mabutang gid sang thick nga jacket, kag ready ka gid eh. Kay kung hindi ka mag-ready, balik sa imo, masakit ka gid. Oo. Ang iba ni sir, kundi may mga area sa gidya nga 43 inches gali sir, no? Grabe ka damol sir, no? Mga pila na oras nga tupa, inadlaw man na siya. Mo na depende sa sang huyop sang sang blizzard sang storm, kung kisang storm kadalaman sang dako nga sa inches sang snow nga buo gibalaw Oo. amo na siya damo na lang ginabuo ya mabudlay gina siya. Dapat sir may mabulldoze ka na siya sa dala, no? Especially sa mga city sa northeast gina siya, makita mo na siya towards Washington DC, kadto sa New York, New Jersey, mga Maine, damo gina nang snow nga mga areas kiblang mga damo lang nang nagatulupa na da. So they have equipment butang sang asin sa dalan para tapos na may i-bulldoze na. So 24/7 nang ilayang equipment na da. Oo. So iyan na ya sir sang government. Yeah, government. Pero after sina sir, pagkatunaw, nagbaha naman galing. Na magtunaw, mabaha naman na siya. So subong cycle na siya. Kaya nagligad daw siya, may simbang gabi kita. Ano tinda mo man nagasimba, maski na mo ni katugnaw? May simbang gabi man ka mo da fads, no? May-ari man kami dire. Pero na ma-notice mga medyo nag-apektuhan ang numbers ng tao na kadto. Oo. Simbahan ka syempre they want to be
They want to be safe kay may mga warning na ginatag ang mga local officials nga it's better to stay at home. Kay hindi mo ma-predict ang ano nga daan ang tugnaw kung ano mang matabo sa dalan kay kasi kung sa tugnaw nga ni like for example diri lang dapit ng samon din nga kwan nga balay sa lugar may damo na tumbang ang mga kahoy. Sa kamadlo sang hangin? Oo, sa hangin tapos ang kurente naga-flicker na siya. Oo. Especially kung matugnaw balaw. Oo. Kay result na siya sang power outage kung kisa balaw. Tiyan mo nang ginatagaan kami sang warning through email and communication niya kasi ginatawagan niya kung ang imo nga power kung di mo lang magamit non-essential things balaw ipatyon mo lang siya o gini mo pag gamiton kay para mas save lang ma-avoid ang power outage kay syempre kung tugnaw more electricity ang ginagamit especially sa heating system. Oo. Pero so wala man subong wala power outage dira sa inyo yang estado. Wala kami dire. Pero hindi God niya kang yesterday may ara. It's like only like 30 minutes lang sa area namon dire. Kay natugnaw tapos may mga kahoy nga nagtulumba. Oo. Kay winter storm sir do bagyo gini siya pero snow ang iyaya nga dala. Yeah, especially doon sa mga sa areas ng medyo sa southern area na sa like sa Montana, grabe na to siyang ang effects ng blizzard. Oo. Iban so naman kita ko diri may picture do ginabutangan nila kadena ang roida para saan na siya father? Para mag-move ba lang hindi siya mag-slide ba lang ang mga trucks. Oo. So ang traction ng friction sang goma tawag sila hindi siya magdanlog. hindi siya magdanlog. Yeah. Oo. May iba na bidara sa mga big trucks from one state to another ni gali sa ila biyahe no taglawig. Yes, affected din kay once na may snow mahinay ang dalagan sang truck especially kung dako siya kay budlay siya i-maneuver nga daan. May mga kilala kami din mga parokya mga Pilipino man. Mga drivers sila sa mga big trucks pero they prefer na Manila mag-stop kami kay for security man at safety balaw kay mabiyahe ka especially going to those areas sa subong nga may storm mabudlay may tendency nga mag-stranded ka mag-stuck up ka so may risk kay syempre it's better to be safe than be sorry. Subong super katugnaw sang inyo New Year dira no paano ka mo da fads mag-celebrate sang New Year? There is a New Year. Depende kung within the city or outside the city. Kami may mga regulations na sila diri, especially sa fireworks balahaw. So, kung in terms ng fireworks, kung sa city ka, limited lang ang imong which means na kung sa ato na sa mga fountain na ba, mga hindi grabe lang ang mga fireworks. Pero kung outside the city ka, pwede kang mapalupad sa mga mga flares or something, mga bongga nga mga fireworks mo. So, tapos sa monitoring sang police medyo strict sila. Tapos di ka pwede man kabakal sang fireworks from other state. Okay. Very strict yan sila. So, for example, diri kami sa North Carolina, if we purchase firecrackers sa South Carolina, iba. And they will not allow it. Because? Dakpon kasi na. Because, syempre, lain daw. Lain ang tunog sang South Carolina. Mas medyo grabe ba lang niya. Pulbura. Ang pulbura, ang effects ng sound niya. Muna na ba nila? No? Kay may mga instances nga the police stop kay ginagamit nila muna nga firecrackers. Oo. So tapos may mga
may mga dance, mga panimalay, tipon-tipon, siyempre, eating time. So, all of those sorts to welcome New Year. May mga, aside from eating, of course, may mga toast wine, So, typical like the way that more or less, celebrate sa Pilipinas. Pero sa Pilipinas, it's more, mas bongga. Kung mas magahod, the better. Oo. So, just watch yan sila ka TV sa pag fall sang ball sa Times Square. So, a bit of firecrackers here and there outside, then toast. That's it. Oo. So, bali sir, may mga nagabaligyaman dira sang firecrackers? May designated places lang. Nga pwede makabakal ka dira? Oo. Tapos usually it's outside the city. Hindi pwede inside sa city. Okay. Tapos may regulation yun na siya nga sometimes may mga police na makita ka naga-standby na kay ginamonitor na nila. Oo. So, paano ni siya, sir, do paruman gawan diri sa aton ng mga palupok? Yeah. Mga palupok. May mga flare, may mga firecrackers like pasirit nga na ba na? Oo. Fountains, usually amo na siya. Hindi na siya grabe nga like a kuitis nga magalupok sa babaw. May ara na siya. Pero limited ko ara sa city. Pero makita mo lang beauty sa Gua. Tapos ang mga city or mga sa town muna natin sa town, may mga sarili sila nga nga place where people can watch. Okay. So, makita mo na siya nga makita mo na tao nagatupok na. Usually ginahimo na sila sa community park. So, mga tao nagadala na sa mga blankets, blankets tapos pagkaon, sometimes dira na sila nagaluto-luto. Oo. Pero sila nga biya sir nga siguraduhon nga pag alas 12 ara na sa balay kangay diri sa aton okay sa maglagaw wag kita bala siguraduhon tagin na yan pag alas 12 ara kita sa panimalay ta mo. Aha. Diri yan wala sila culture like sa aton nga pagkapatak alas 12 ara ka gid sa ila wala na diri. Taglawig ni sir, no? Fireworks display? It will take like 30 minutes. Pero dapat kila ara gina sa temprano ka pa ara ka na sa sa lugar kay kumalate ka wala ka na parkingan, wala ka na lugar. Kay pwede ka namo sang tawo. So that's the way na ginahimo na nila para mag-gather ang tawo. Parang mga tao hindi na maggastos sang pagbakal sang fireworks. Oo. So iyan ni sir sang government ang fireworks display. Yeah. Okay, mayo man at least makatipid. Diri gani sa aton na funds sa nagmahalang presyo sang firecrackers. Dira amo man ang sitwasyon. Mahal man kay wala mo na masubong ang inflation. So almost everything ang price nagasaka mahal. So mabatyagan mo gid. Kung sa bagay ti magbakala ka dira lantawa ka na lang dira sa fireworks display kay kagid bala ma-satisfy gid balang gusto mo ma-witness sa kahawaan kay kalawig gali fans 30 minutes. Oo, kalawig gid kay ma-enjoy ka pa kay kung imo ka lang bakal kasang kwan mo, limited lang, tapos medyo mahal pa, tapos dira mo makita sa tupad mo o sa tubang mo, pero whereas kung makadto ka sa designated nga lugar sang firework display, to welcome the new year, then makita mo sari-sari na siya nga kwan nga design sang
isang firecrackers, makita mo different lights also, yung mga ang effect na very nice, very nice. So makita mo nga may ginagastuhan gina siya. Oo. Pero Fads, may nagkakapilasan man dira bangod sa firecrackers. Wala mga sunog-sunog ng mga gamay. Hindi pa rin sa ato na nalukpan. Oo, nalukpan. Ano na nila, yung fingers na nila, wala na diriya. Masunog-sunog lang kasi syempre sa mga pasirit na nila, sunog na sila. Oo. Okay. Fads, basi may tamyawan ka diri sa aton. Please go ahead, sir. Tamya ko lang nga pamilya sa Iloilo. Merry Christmas at tanang pamati. Tapos diri ng mga banyong Pilipino diri sa sa North Carolina. Kay Rona, kay Malu, at sa mga iban nga mga nagapamati subong. Okay. So, thank you gid and Merry Christmas sa inyo tanan sa para tagamati sang Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Salamat agad, Father Archie Takaya sa liwata. Sir, Merry Christmas and advance Happy New Year dira sa Imo, sa North Carolina. Good morning, sir. Good evening para dira sa inyo. Thank you and good morning sa taga-mamati sang Bombo Radio Bacolod. Merry Christmas and a prosperous and a healthy and a blessed New Year 2023. God bless. Maraming salamat kaya Father Archie Takaya nga tanong sa nga Bombo correspondent dito sa Mayan, North Carolina, USA. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Ano man agad lamang banwa ka adlaw ang nabilin. Aton na nga pagsugataon ang tuig 2023. Sa liwata, thank you gida sa kay Father Archie Takay. Ang aton sa nga Bombo correspondent dito sa Mayan, North Carolina. Matugnaw ka tama ang ilang pag-celebrar sa Pasko kag syempre pagsugata sa bagong tuig magadaman sining winter nga nagdala sa winter storm pag-ulan sa snow tinalikdan ang mga inadlaw. Pero may iba naman mga parte sa Estados Unidos nga wala nang eksperyensya sang blizzard agedya bala sang blizzard o kon pag-ulan do nagabagyo bala sang snow kay kalabanan New York to Washington DC ang nag-eksperyensya sini. Kadamo man sa mga homeless nga mga individuals dito sa mga Estados Unidos. Abinyo kon nadre lang sa aton kadamo man sa mga wala sa balay, ano mga palaboy-laboy lang balang mga Amerikano. Iban na drati gusto nila dalawin man sila sa shelter, iban hindi gid yan, di mo man na sila mauluuluhan sa wadra na nagkapatay. Iban naman nagatenera sa ilang salakyan so dira na nagkatrap and ginabawian sang kabuhi ay nga dan kun ni kabala preparado nagaresulta sa may hypothermia. 49 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton report ni Bombo Carla May Defensor kag Bombo Grace Lynn Labaton diri sa Bombo Hanay Big. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang
sang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakiban Dos minutos na nakaligad sa taknang alasan 9 sa aga. Pabalikan na sa aton nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bomoharay Big Time. Sa nagligad dato nga mga sinemanda nagpaibalo ng dana mga nagabaligya sa lechon diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod. Lauman pa ang paggasaka sang presyo antes ang paggasugata sang bag-ong tuig kaya ti amo nanigid yang nakandan. Nagligad taga 700 ang kilo ang ilang panugyan preparahan because ang posibilidad magadangat siya sa 800 to 900 pesos ang kada kilo. Di syempre masaka man ang presyo kung nabilog gid ang lechon ng imo nga baklon. Sa pila gani kabahin sa Metro Manila nagasaka by 1,000 pesos ang presyo sang lechon. I-check nato na dira sa may Purok Lechonan do barangay 36 na dira mo. Barangay 36 diri sa may syudad sang Bacolod. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, gabaha na sang lechon ang Purok Lechonan na barangay 36 sa Bombo Arlene. Sa subong aga, isan pa nga tapos na ang binching ko o kon ang Christmas Day Bombo Arlene. Sa gihapon madamo ang order sang kada lechon store diri sa may Purok Lechonan barangay 36 Bombo Arlene. So bisan adlaw na ginahulat gid sang mga pumuluyo no nga magbakal pero Bombo Arlene ang presyohan na isusubong amo man sa gihapon 700 pesos per kilo. Bombo Arlene wala pa ini sila nagpasaka pero ang sa bilog Bombo Arlene initial naton nga info ang buhi is 5,000 ang baligyan na Bombo Arlene kung luto na 7,000 to 7,800 then 8,000 Bombo Arlene. So, kaya nagligad, ano ganin, 6.5 to no? Ang pinakanubo? Oo, 6.5. Sa piyak mera pa man gid 6.5 pero hamay-hamay na. Kag wala na sila may mabakal nga vaccine nga tag ako na baboy nga tag 3,500 nga buhi. Bombo Arlene sa subong tag 5,000 na. So ma-update kita dire, saktuhan gid ini nga. So, bas ang bilog nagsaka sang 500 to pila to 1.3. Ang bilog sa nagligad mo. Arlene. Nasa subong 7.8. Yes, so, yes. 1.3 ang gindugang niya. 500 to 1,300 pesos. Oo, kay ti ang sa live pala Bombo Arlene, bisan ma-base na lang kita sa live, makabakal pa sila before 3,500, subong 5,000 na, no? Nagdako gid. Idik lang na subong 3.5. Amo gigani pang kutsinilyo lang gid ya Bombo Arlene. Do alang-alang pang lechon, no? So, si Bombo Grace gani kaluwi na yung kutsinilyo, no? No, maluwi ka bala magkaon, no? Amo gani, kito ka baby, pabala Bombo Arlene, kay ti ang ginahimo nga kutsinilyo, 2 weeks to 6 weeks pa ini Bombo Arlene. Sige. Yes, sige, sorry, ma-update kita diri, kay tatay diri ha. Sinagay mahala na tatay? Wilson Libera. Si Tatay Wilson Libera. So tagpila ako kamusta subong nga balikyan nay sa lechon? Amo mangyapon subong tuig do nakabawi-bawi man ang negosyante diri sa lechonan tungod sa lechon kay daw nagbro barato man ang baboy. So sa subong nagligad daw pilang baboy?
Sang nagliga diyan nagmahal tong baboy tungod man sa taga Manila, Cebu, kag taga Iloilo kay diri paslaga kumpra sa Negros. Oo. Pero sa subong nga tagpilang inyo sini nga pang bakal sang live danay. Sa live ta danay no nga baboy pila. Sa live subong nga mga baboy daw medyo nga ang gagmay among mahal-mahal ang vlog ko medyo nagnubo-nubo. Naman. Kay ito siyempre ang live ya mo nang ginapangita gid sang tao nga may display gid sila kaugay bilingon nga panimalay nga bisan isa lang kagamay nga litson niara sila nga saluan nga pamilya. Oo, ang buhi nga lechon pila bakal nyo sa gamay kita na. Sa gamay nga baboy ang pamakal na namon to gadlaga na tag 4-5 matag namon tag 6,000. Ang luto na pila? Sa luto na amo na na. 6,000 6,500 na amo na sa. Okay, o gamen so to kagina ni ma'am na nag 7,000 naka kamo no? Oh, kay nagsaka man ang ano mo ang demand sang mga hinti sa bukid. Okay, so wala nang ganubo sa 4,500 ang buhi nga baboy. Why na why? Gadlaga na subong 6,500 7,000 sa luto na. Ang buhi na luto na mo na sa mga presyo. 6,500 no? 6,500 7,000. Okay. So kagapon kamusta pila inyong order? Medyo nakalabot man kami sa 40. Naka-40 Oo. So pila na diri ang kalabanan ni Gimbakal? May laban 7, 8, kag ano idea mo lang order diri nga natabo sa amon sa one station nga mga order na bato. Ti ang 40 to sure ball na to no? O sir, ball na ti kulang pa mi baboy ka pangita pa. Oh. So this ano ang mas madamo every Christmas o New Year? New Year kita mong pinaka-highlight. Ay, to. Oo. Mga tagpila, mga pila inyong ma-order? Gadlaga na natag 150. What? 150? Oh. Wow! Bombo Arlene, 150 ka lechon ang gina-order kung New Year. No, subong Christmas, tinaka-40 sila. Subong pila ng reservation nyo for New Year? Subong ang gadlagan pa man lang mga 50 pa man lang ang na-booking namon reserve. Kaya sigurado na naon. Masaka pa nga masaka. Ang order. Ang order. Pero ang presyo? Ang presyo mo magyapon 8,000, 7,000 pa 9,000. Tagang per kilo namon 700. Okay, mas stick na lang kamo da until next year, January 1. Oo, amo na sa gurong matabo. Hindi na kamo magpasaka? Hindi na, amo na lang na siya. Okay, Bombo Arlene. Ang demand kung manog New Year, ya mas damo, no? Sang sa Christmas. Ang demand kung mag-New Year na mas madamo kaysa sa Christmas? Mas madamo ang New Year. Kaya bisan ang tigado, makabakalan itong estilo, enjoy na. Oo. Oh, mas retail na yan, no? O retail, per kilo. Bombo Arlene, retail, no? Anong mas bakal, retail o kung bilog yun? Kung New Year? Kung New Year, bakal man ang mas damo ang order ikumpara sa retail. Okay. Pero hindi makamadyapan mawadaan sa retail, no? Hindi. Ara hasta na magabi, hasta na kami alas 10, alas 11. May kapahabol pa? Oo, kapahabol pa na. Okay. Bombo Arlene? So, kada adlaw, mo Carl, ano oras na sila nagasugod? Luto? So, kada adlaw, sir, ano oras ka mo galuto? Aga pa, tagalas 4, gayaw na sila kayo nagaluto kami dire sa yawan namin. Dunga na tanan, ihaw luto. Hindi matamat sa sunod. Oo. Ang ginauna namon ang retail kaya nga agahan namon ng order. Oo. Para naman. Pagkatapos nagaiyaw, sige may nagaiyaw, may nagaluto. Di mo pila ka personnel ba dapat? Sa subong ang amon nga order, mga dagan man lang mga tanan iyaw namon, mga sobra pa man lang 20, way pa man dugana. Subong adlaw lang. Pila ka tawo na siya, babe? Ang taga-order na miyara, duwa mo na sa way lapot ang retail namon diri sa Gua. Ano na yung processor? Kung sino ang nakaihaw sa isa ka order, amo na lang na sila matapos tanan? Bilog ni sa tanan ng tao diri sa yawan, tingob ni sa nga pagubra. Alin sa pag-iyaw hasta sa pagluto, hasta nga matapos. Okay, so may ara sang taga-ihaw, may ara taga-luto. Pagkagwa na din, may nagabaton na din para ipasaka. Oo. Sa customer, may nagalasa ng per kilo. Okay. Pasunod Oo, so may mga task ini sila isa-isa. Oo, kada isang tao, ginano namon na may ara na dira sa masign para hindi mabudlay sila. Oo. Pag hindi man sila mapasmo Oo. Bombo Arlene. Oh, So, kanya-kanya. Kanya-kanyang diskarte lang Yes, ang bugeda Bombo Arlene, no? So halin sa pag-ihaw, pakagto na sa pagluto,
paglasa pa kadto na diri sa may tubang Bomborlin sa kilid gid sa highway Araneta Street Bomborlin. Oo, so ang mga order na siguro may down na yan, para sigurado gid kwaon nila. Yes, so ang order ni sir may down na. May down payment, may ara man wala ang mga kilala namon kag suki nagbisan di na sila mag-down On the day mismo? ginayawan din na sa namon pagtakwa na lang mo Magbayad. Cash basis. Cash basis man. Okay. So mga tagpilabi ang down, for example, 7,000 ang kwaon nila nga May ara man sila nga down 2,000, may 3,000, may ara man full payment. May scam ka mo kung kaisa kaka-scamman, wala? Waya. Diri sa amon way na diya natabo nga scam kami diri kay siyempre before kami magbato gina-share man namon ng tao. Yeah, so kay kung kaisa Bomborlin may ibala-iban nga ma-order lang pero wala gali balasang bayad. So mayo man ni Bomborlin kay tigi na secure gid nga hindi ini sila mabiktima sa pagpang-scam Bomborlin. Oo. So, hamogin na. Pero tiyan mo man lang ng time para nga makabawi sila, Bombo Carl. Yeah, so sa subong lagi ka mga December nakabawi, sir? Subong naka-recover ng mga negosyante dire sa Litsuna na. Naka-recover na. So, Bomborlin, checkeron bala natin kay may isa diri ka store nga ang ila order. Sir, thank you kita. Diri makita sa piya kay kagapon bala Bomborlin nag-check yar kita diri. Ang order is 100. So, checkeron naton kung successfully nga na-deliver initanan kaga nakuha ari si Sir Rock. Sir, mayong aga. So, kamusta ang kagapon nga order, sir? Okay man na. Lagi tanan-tanan? 134. Wow. So 134 isa lang nakadlaw? Yes ma'am. Ano niya ang presyohan ay 6,500, 7,000? 7,000 pataas. 7,000 pataas. Sa retail nyo, kamusta? Naka 10 pesos man ko kagapon. 10 pieces? Hasta na magabi? Hapon lang ma'am. Huwag na ko sang gabi kay huwag na kapoy ng tao. Bomborlin. So 10 pieces sa retail? 24 22 pesos sa ako paubos sa retail. Sa 25 10 pesos. 10 pieces. Pero kabawi ka mo sa order? Okay. Okay man na. Kita. Sini nga New Year, kamusta? May reserve na, pila kabilo? Aral, damo man mo. Wala pa kalabot 50, kalabot naman. Nagtawan niya Bomborlin, no? Kay do kagapon na amaze kita. Kay te order diri 100 plus Bomborlin. Kag subong nga adlaw. Subong nga adlaw pila inyo order, sir? 25 ba sa subong nga adlaw? Pila na? Naman, mga 25-30 na siguro, kadagan. Sobra na guro, ma'am. Okay, pol na. Okay, so, grabe, galing. Grabe, gini aton sining makaturan diri Bomborlin kay ti puro lechon ang handa, no? Ay ti ang aton sining lechonan, gabaha sa nga luto nga lechon Bomborlin. Oo. So, tiyan mo na. Kabay pa nga hindi lang yun magsakang presyo. Yes. Yes. So, hindi na kamo Galawin pa na inadlaw. hindi na kamo pasaka presyo. Depende na ma'am kay may Depende sa live na kaboy. Oo. Ti Bomborlin, depende pa na kay ti ang live nga daan nga baboy subong gasaka man, no? Based to sa kay Sir Wilson man tag 5,000 ang ila sini nga kuha no sang buki. So ang kung maluto na ina titag 6,000 to 7,000 Bomborlin. Okay. Ang 5,000 sa amon ma'am na buwi pala 7,000. 7,000. Okay, 7,000 Bomborlin sa ila, ang 5,000 nga buki. Oo. So anong pinakamahal, Momo Carl? Anong pinakamahal Bomborlin? Pinakamahal bala nga sa bilog? Pinakamahal sa bilog pila ang inyong ginabaligya? 6,500. 6,500? Pinakamahal 12K. 12K. Oo, pila na siya ka Pila ka kilo? kilo? 20 sobra. Tinako-dako naman. May ara ta sampol Bomborlin. Ang padakoon sa 12,000. Ara, amo na siya Bomborlin, no? Ang for example sa 12K, no? Na lechon. Dako naman siya Bomborlin. Oo. So, kung nadamo sila sa pamilya, ang mga reunion na bala, Bombo Carl. So, pwede gid.
Amo nang ila baklon. Pero tikon, di ba gina mo nakadamo ang hamay-hamay lang pwede na. Oh, yes. Kumustang sakto presyo na. sang tanglad subong? So, tag silang tanglad subong, sir? Why ko na ka, may sanguling lang nabatian. Kaya may nagadulong diya sa amon. Tanglad? Oo. Ang uling nagmahal. Ang uling nagmahal. Oo. 380, 420 hasta. Kading gani ka mo nagkakot? Dire lang kami subong sa Libertado. Gabakalo, 400 ka Bombo Arlene. Di mo man na ang rason kung may taas. Nagsaka-saka sa. Bombo Arlene. Oo. Okay. So, pila-pilang ginsaka? Mga pila, sir, ang ginsaka sa uling. Mga lapit kitchen o sobrashin. Depende man sila sa ginabigyan. Kaya kinalanon mo manggitan mo. Pero Hindi tag-shin. shin o chinta ang nagsaka. Bombo Arlene. 100. Pwede support na lang. 300 lang bakala mo sa Libertad. Okay. Di man bagin nga shin Bombo Arlene ang ginsaka sa uling. Sige lang kung nasa bagay, subong Bombay lang ang malakas. Jack Nogeda. Pila ka nito kay na? 3.90 na lang, pila? Yes, 390 Bombo Arlene. Obo, may huya pa sila magpanubo. Bombo Arlene, sa bagsakan 390, sa guaan 400. 400. Oo. Okay, imaginean mo na. Pero hindi Yes. pa to ya gani dugay na na-harvest ha, Bombokal, kita mo? Oo. Kay, So, ano gidya, fresh gidya nga na-harvest bala? Oo, bago pa, pero ang iya bala nga size, do itlog pugo, gituod na Bombo Arlene, no? Ang iya sini nga size sa nga Bombay. Ang iban gani, si Buestaho na lang, ang ila sini nga ginalakot, para at least nga do may presence pa sang Bombay. Ang ila sini nga niluto, Bombo Arlene. Oo, iba niya, bawi na lang sa may, ano na gani, Bombay dahon. Na gani na? Sibuyas dahon. Sibuyas dahon. Bombay dahon, gidjakon. Sibuyas dahon, Bomokal, Yes. daso nang iya na bala nga puno. Oo. Nan, amo Pwede na na ang siya. iya puno. Kay te ang puno iya do angay man sang ara ginadara ang bako pala ka Bombay, no? Ang sa puno niya. So mo na kalabanan ang ginagamit na lang replacement sa Bombay, Bombo Arlene. Oo. Sige, Bombo Carl, thank you, Ged. Yes, sa Bombo Arlene, gikan diri sa Purok, Lechonan, Barangay 36. Ini si Bombo Carl may defensor para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla May, defensor direkta sa may Purok Lechonan, Barangay 36 diri sa may syudad sang Bacolod. Kay tisubong way pa man gid sang changes sa presyo sang lechon. Kabaya baga pabilin lang kaya basikon lapit na naman na balang pagasugatan nato na sa New Year, balik ka na naman nga puwerte ka taas ang presyo sa Bombay. Nang nabuno-buno natin, medyo may uya-uya na gawang Bombay sa bong kapon na dira sa may Libertad na market, 400 sa kilo. Sa Bombay, duwa paganibla na limpyuhan, kaya bago harvest, fresh na fresh pa. Subong mayroon mga nagabaligya sang tras 90. May mantani kung dulo dalag ko man nga Bombay pero daw perte ka gagmay. Just in 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga, ang Bureau of Fire Protection may rasang panumdom sa aton na tanan na kadungan na sang pagsugata sa bagong tuig, gilabin na sa paggamit na to na sang firecrackers. Kung ang tawon ng record address sa Department of Health, halin sa nagsugod ang palupalupok kabala, ilabi na subong man nga bulan sa Disyembre, may rasang 5 ka mga firecracker related injuries nga na record. So mas manubo ini kataba ako na kumparar sa average balang nga mga nagka-record ang kaso sa firecracker related injuries sa tuig 2016, tuig 2017, 18, 19, bati labi pagit sang 2020 and last year, okay nagawa, nakabalik ang ato na suning ekonomiya. Pero siguraduhon lang gid nato nga safe ang selebrasyon
sa New Year kay kadasig lang gid sa mga inadlaw. Kuno sa bagay kumakabutang malang dara sa mga community fireworks display ang mga LGU bala, ang mga kabanwanan ka mga kasyudaran mas maayo gid. Parang mas ma-enjoy man naton no? Ma-enjoy nato ang pagsugata sa nga New Year at the same time sa mga panimalay titagamay lang ya ang gasto. Kaga syempre likawan ginaton mga pagpalupok malapit sa linya sang kuryente, siguraduhon na-unplug ang mga electrical appliances antes sa kita magabiya sa balay o kon mas mayo gid ya kon mayara sang tawo nga nabilin kon kita ang maglakat. Ako nakainom na sa makaulubog ngayon nun, ipaiway na ang pagsindi sa firecrackers kaya ko na kayo sa medyo gapadayawa bala. Uyatan lang nga dira ang triangulo kagasindihan. Ihaboy na lang kumanuglupok na kumapilit imo yang ang imong tudlo malupad ganang kamumuo mo. I-check naton from Bureau of Fire Protection Division Province of Negros Occidental, Bombo Grace Lynn Lobaton sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene padayon nga gina-reactivate ining tawag nga offline paalala iwas paputok sa sining pasako gid nga mga inadlaw ilabi na gid nga paabot na ang bagong tuig. So December 23 to January 1 nag-intense or ginpa-intensify pagid sa Bureau of Fire Protection, especially diri sa Negros Occidental, ang pagmonitor, pagbantay, kag pag-implement sa mga directives o kung mga rules bala, no, dapat asundon sa tion nga ikaw magpalupok o kung dira pa lang halin sa balaklan, padulong na sa area kung sa diin ka dapat magpalupok lang. No? According kay Sir Kim Salasyo kon ang aton sining provincial director, ang aton sining nga provincial director sa Bilog ng Negros Occidental, nga nakapresto naman ang iban nga mga baligyaan sa nagkanilaing nga parte sang Negros Occidental, ilabi na gid sa may bahin sang Hinigaran kay ti amo na ang ginakwaan tagi diri, no, sang palupok tapos iga dala lang or dalon lang sa inyo dira nga syudad, no, kay mabaligya man sila. So diri sa Bacolod City nakaplastar naman mo Berlin sa Talisay, nakita ta naka-live kita tuligan nga adlaw. Dason sa iban pang gwa sang Bacolod na. Ang iba naman niya manong plaster pa lang ko, no, according kay Sir Kim Salasyo. So may ara sang mga tinatawag rekorida, actually adlaw-adlaw na sila subong ga rekorida, no, mahatag bala reminder sa atong mga kauturan nga dapat prioritize ang safety. Labi na nga wala iya oras na pili sa mga kauturan mapalupok. Actually sandiin kita magkadto diri sa syudad sa Bacolod, may batian kita nga lupok pang Berlin sa nagabiyahe kita kag bisan pa nga hindi bala subong bakal sa muning nga adlaw, may ara man sang mga tao sa gihapon nga naga-advance bala kadto kay ti kung Christmas nagapalupok man sila just like sa Christmas Eve, no, 24. May nabatian kita nga mga lupok sunod-sunod gamit ning mga firecrackers. Okay. So, subong pagsagatan naton sang pagselebrar naton sang Christmas, hindi pa gina muna mga mabatian naton na bala sa palibot. Pero mag New Year's Eve na ni, Bombo Grace. Yes. Ano ginasan, lag lang ang aton palibot mo. Correct. Mga ano lang na, mabungol ka siguro, Bombo Erlin. Sa wala kag tuo, wala nga palupok. Sa diin ka lang magkadto. Ang iban gani sa dalan gid na. Mapahigad ka lang kahit hindi ka man pwede ka pangakikit sila. Draman lang sa dalan, balang hindi masako kapalupok. Pero kung may mga salakyan, mga galabay, mga tao, wala man sila ka-plaster sa palupok nila. Usually, pakatay na sila magpalupok mo. So, excited na ang iban, especially mga kabataan. May mga dagko, wala naman nagpalupok. Mga ano, guro mga lalaki, bala. Butangan nila stick ang, butangan stick. Puitis na. Puitis.
Pwede mo na mabakal nga may stick na. Or Oo, pwede man. ikaw gid siya mabutang nga bala. Pero ang advice sa mga hinigaran na mga members ng hinigaran na Firecrackers Association, mas bayo gid mabakal ka na lang bala kay kun sobra na siyang kalabaon sang stick. Budlayan siya magsaka mo Grace. Amoged, no? So, ang iba niya tanda na dapat magbutam, Arlene. Makibot ka lang doon na sa babaw, lupok na. So, ang iba, may kaya-kaya, fireworks ayun nila. Ay para makalikaw sila sa disgrasya. Sa mga may kwartag sa mga wala. Iba niya mga fountain na lang ano, sparklers, mga dalagko. Kagina ba lang may color, bala magabot sa babaw, ano ganina? 5-star? Oo, the 5-star siya. Dutay lang ba lang seconds? Oo. No? Pakita ang iyang color. Na. So, ang aton sa nga pwesto diri sa Bacolod City kay from time to time gina-check taman kung kamusta ang ila sa nga pagbaligya. Sa December 24 mga gabi, no? Wala may tawo pero open ang baligyaan. Kay nagtinir sa ila sa mga balay. Tapos so, gina-expecta sa mga 29 na guro, Berlin, no? Madagsa ang mga tao dira kay ang aton supply dito sa hinigaran di tanto kay kadamo mo. So, kasi maubos na temprano pa lang sang December 30 or 31. May banti may ngagaw siguro kwa sa stock. Okay, sige. Berlin, mamatian ta si Fire Superintendent Kim Celesio. Subong kalaway ka kota pero may nag-apply naman nagkuhan. Well, ang hinigaran nga area, plaster naman ganit sila. Well, ang ibang mga cells, gamatamat naman, sa Bacolod gamatamat naman. Ang ibang cities na wala pa-report na nag-plaster ng mga sellers. Well, amo mo lang na siya ang latest nato, no? Well, ang ato naman nga mga ginapangobra sa atin ng Bureau of Protection Stations sa Bilog Negros is nag-contact man kita subong sang Oplan kita sa pamayanan ng Darog Yapon. Nag-kuan kita sang Oplan iwas paputok ang mga rekorida kapalo sa mga tao kung paano maghalong sa sining Pasko kag sa pagsilibrar pa sang New Year. Bali adlad lang ka Sir Gara pa rekorida, sir. Oh, yes. Subong adlaw sang 23 pa actually nag-start. Nagarekorida kita adlaw and tapos na heightened alert na ang atong mga personnel to ensure nga ang aton nga pagsilibrar sang Pasko kag ang New Year naton matigayon nga wala sing halit na may matato. So far wala pa man kami sang report sa bilang sa aton ang ginalantaw naton ang safety. We have personally inspected ang mga manufacturing areas. Sa hinigaran na inspect natin dito ang manufacturing areas which is ensure man sa aton nga fire marshal dito nga safe ang ilang pagplastaran. Tapos ang implementation naton sa enforcement naton sa pagbaligya nila sa lugar nga ila ginabaligyaan, ginasigurado ginaton nga ma-ensure nga hindi magka-accidental nga sunog sa ilang balaligyan. Oo. Sir, anong mga dugang sa mga reminders kay tiara na gid sa mga pwesto nila, mga palupok, no? Kasi may malipat bala sa mga reminders ta. Hindi man na sila gid malipat kay hindi man naton pag maaprobahan ang ilang pagbaligya. Hindi ba sila pagtagaan sang clearance ang aton nga BFP personnel sa mga respective ng mga municipality kag syudad kung wala sila nag-abide sa safety rules. Ginakanan gid nga sa balaligyaan hindi ka mag-testing, wala sang sigarilyo o source of sang kalayo sa area nga konting baligya. Tapos siguro ginaton nga may ara sila nga fire extinguisher sa ilang nga balaligyaan or tubig or baras in kaso per kaso nga may mga accidental nga mag-occur sa ila area
may first aid silang makakapatay sila diyan sang kalayo or aso dira sa ilang area. Kung nga makuan para sa aton tanan, ang kabay pa nga magsilibrar kita sang baton bagong tuig, maging mahalong, kag maging fire safe conscious, kag in behalf of the Bureau of Fire Protection, makamyaw kita sang advance happy new year sa inyo tanan. Okay, Mamo Grace. Yes, Babo Arlene. So mo to, reminder naman alin sa kay Fire Superintendent Kim Salesio sa BFP Negros Occidental. Kung ang Department of Health na naman mas mayo gid ni magpalupok. Okay man lang na. Kung mainog bakal, importante safety gid ang unahon. Yes, pag walang gid nagpalupok niyo. Adra, nakibot ko. Doon na yun sa may bridge or taytay bala mo Berlin. Kapit sa isa ka mall. Yes. Nakalabanan mga lamharon ang nagapalupok. So may ara dara nga pasikat-sikat mala patunong-tunog lupok. So kita? Di pag danay pag ibutang sa kalitan imo nga kaugalingon. Importante maka-enjoy kada. Oo. Habogid. Sige, Bombo Grace, hindi lang natin magitugyan sa mga lupok-lupok ang ganing prosperity sang 2023. Man sige makasagada kitay labi ng subong kamahal sang presyo sang mga balaklon, ilabi na pagkaon ginaton. Yes, galupok. Galupok. Yes, galupok man ang presyo. Hopefully. Do kita na sa Mumbai kay mayo pang Mumbai nagmamahal. Oo, gani. Sana all Mumbai. Mama Grace, salamat, Gid. Yes, Bombo Arlene. Amo na ang balita nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Lynn Lobaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Para mga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. So, wanahon ginato na nga sa ning safety kadungan na sang pagsugata sang 2023. Kaganda lang natin pagitugyan ng ato na sining kapalaran na sa masunod nga tuig para sa mga horoscope, sa mga prediction sa nibala sa mga tarot card reader. So, upda na ginato na sa paghimakas kag pagpaninguha para nga maging prospero sa nga to ng tuig 2023. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year and Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Ano man nageda lamang kadlaw ang nabilin antay sa tuig 2023. Kulabos ang atong nga tiyempo diri sa palatunturan Bombo Haray Big Time. Ginaremind nato na si Jennifer Hayres. Jennifer Hayres ang puro katilingban na Zone 3, Barangay Bata diri sa Bacolod. Ikaw ang ato suning winner alas 8:11. Subong nga aga, merakas ang atub alas 2:11 karon sapon sa pagka-claim sa mga premyo as our daily draw winner sa 1-2 panalo part 21 na promo ng Bombo Radio and Star FM. Iban pa nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray Saudo. Dirigid lamang sa matudod nga numero 1. Upda na kitabwa sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
cells. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pag-aatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sa nagakatabo subong mig, hindi na ako makaibalo kung matuod ang ginsugid ni Lula sa akon. Kay bisan ako ginagamhan. Nakadumdum ka? Hindi ba lang nga masami nagapagwa sang apple pie si Lula sa biranda? Tungod nagalaom siya nga basi kung mapanimawa ni na sang akong iloy kag magbalik? Kag napaminsar ko subong. Nga if I didn't make any sense, nga mabalik. Kay naaksidente na gani kag napatay, hindi bala? Gusto ka ba tuod, Meg? Kag kita nga duwa nagaubos kaon sang pie, hindi bala? Kag siguro,
Nahibalaan man ni Lula nga hindi tubtubsan o mapalagyuhan kong kamaturan sang pagkatao ko. Gani amoy nang rason kung nga ngagin pabalik niya ako diri sa Isla Kasanag. Kagin patudloan niya ako sang martial arts sa Amerika. Mig, hindi ayan. Nakahibalo si Lula mo sa Batabo? Mahimo. Madamo siya sang ginpanghambal nga nakaangkon sang sabat. Kasubong sang dagger. Dagger? Dagger? Oh. Do pareho ba lang magamit kong dagger nga naghalin mismo sa ako namay? Ano nga dagger, Migman? Ato ini sa kwarto ni Lula Armina sa villa. Nakadumdum ko sang picture frame ni Lula sa kwarto niya. Atong malapit sa pertahan sang kwarto niya. Atong daw ni Kilado, nga halin sa mga bata pa kita, ato na dito? Mismo. Kag daw isa ka dangaw kag tunga ang kalabaon. Kag ano, Mig? Kag ano, Joshua? Magpamati ka mo. Amo ining natabo sang ginuyatan ko ang dagger. Ano? Ha, fantastic. Kagatugas ang panahon nga gintago ina ni Lula mo sa imo? Kag suno sa iya, halin ini sa ako namay. Joshua, may gahom nga ara sa sudod sang dagger. Basi kung pareho man ina sang dagger, nga nagpatay sa... Sa ano? Nagpatay kay sino, Ivana? Hindi lang ako sigurado sang istorya. Bata pa lang ako sadto Sang nangin controversial, ang isa ka double blade nga dagger, nga mong nagpatay sa pinakagamhanan nga maligno. Apang sigurado ako, nga hindi ang dagger nga ina, nga gintago ni Lula mo. Joshua? Kadalom sang paginawa mo? Anong inapaminsan mo? Nga ang tanan nga ini, kabahin lang sa akong damgo. Ginhambal mo na ina. Kaginsiling ko, nga hindi inidamgo. Kani, hindi na papapatiyang kaugalingon mo sang kun ano-ano. Matuod ang tanan nga ini. Kanginang gasgas mo sa nawong. Oh, hindi bala matuod ina? Siguro. Amoy ning rason ni Lula. Kung nga ginpatunan niya ako. Kung paano magpangapin sang kaugalingon ko. Kag ini man ang rason. Kung nga ginpabalik niya ako diri sa Isla Kasanag. Subong, nakahibalo na ako. Nga may labot ini sa akong pagkatao. Ginpatraining ako ni Lula para saktwal nga inaway. Ay, kung tani, wala lang sa malaking matabok karon sa bailihan, no? Karon sa gabi malamig. Ha? Binayli? Oh. Joshua, makadto kita. Oh, sure. Hindi ba lang nagpangako na ako sa imo sang nagligad pa nga gabi? Salamat ha. Ay, gani, Mig. Gamita ini, oh. Oh, kwarta? Oo, Kag nga ang hatagan mo ako sang kwarta. Wala ko ina ginahatag sa imo. Pahulam lang na. Tugod na kahibalaw ko nga matamo ka man sang kwarta, ugaling kuripot ka. Hindi ka magsari nga pagkatuan mo si Ivana sa bailihan karon sa gabi, nga mo silang ginasuksok niya. Matamo sa mga stocks nga mga matahong mga bayot dito sa butik. Sa butik pala ni Risa, dito sa ground floor. Abi, bakli sa dito. Salamat na lang, Meg. Wala kasang dapat nga kabalakan. Makita kong kaugalingon ko sa dako nga espeho diri sa akon kwarto.
Ginapungos kong akon buhok. Kag mas malaba inisubong sang sa buhok ko kung ikumparar sa to. Sang katapusan namon nga pagkitaay ni Joshua. Malaba na inis ang isa kadangaw. Halin sa akon abaga. Ay, magustuhan ayan ini ni Joshua ang buhok ko. Magustuhan ayan niya ini. Amo na ining gabi nga ginahandom ko. Sugod sang nakahibalo ako, ngari na diri sa isla si Joshua. Kag amo man ini ang gabi nga ginahandom ko nga mangin matahom ako sa panulok niya. Ay, hinali lang nagkuba-kuba ang dugan ko. Nalangkag ako sa pagkitaay namo ni Joshua karon sa dance night. Kag sa kahigayunan nga ini, itampad ko na ang akon matuod nga nabatsyagan sa iya. Ay, sugiran ko siya nga inlab ako sa iya. Hindi ko na pagpaligaron kahigayunan nga ini Pareho sang ginusikan ko nga tiunsad to. Husayan ko sang mayong buhok ko. Sa diin ka makadto? Uncle, makikita lang ako kay Sunita sa coffee shop. May mga lalaki bala ka mo nga kaupo dito? Aba, wala, Uncle. Hindi ka magpakagabi, ha? Kasi kung magpauli si tita mo si Lina, kag mabtan nga wala ka dire, makigan ka naman. Maghalong ka, ha? Madulom sa gwa. Wala man sang may nagalagaw nga malain nga mga tao diri sa isla, Uncle. Matuod ina, apang may mga tinuga nga sobra ka makatalagam. Pareho sa mga delikado nga mga tao. Bata pa lang ako. Nakahibalo na ako sang ginasugid nga mga maligno. Kag kung ano-ano pa nga mga katalanhagaan dire. Kag suno sa mga tigulang, kahimuan ko no sa mga maligno ang pagdulom sang bugos nga isla. Nga amo ang rason sang pagka-aksidente sang akon mga ginikanan. Kag subong man ang mga nagkalamatay dire nga wala mahibalan ang rason. Kag may ara man nga nagakadula lang sang hinali. Kag ang iba naman nagakadulaan sang husto nga kaisipan sa wala lang mahibalan nga rason. Apang nagapasalamat ako nga nangin mahinang panon si Uncle Rod. Kag kun hindi lang tungod sa asawa niya, hindi gid ako pagdilian nga maggwa diri sa balay kag maglagaw kaupod sa mga friends ko. Ano kay may nadloko na bisitita si Lina Kag suno sa iya, sang gabi nga ato ko sang ato ako sa ospital, may nakita siya nga isa ka babayi nga naghalin sa kwarto ko. Kag nagalutaw ko na ini sa hangin. Apang wala man ako nagpati sa iya. Bisan gani si Uncle Rod, nga mismo nga bana niya, way man nagpati. Gani sugod sad to. Nangin overprotective na siya. Kag ako, wala nagapati sa mga maligno nga ina. Kay nagapati ako, nga mga sugilanon lang ina nga ginpanubli sa kada henerasyon. Ay, malakat na lang gani ako Magwa na ako diri sa balay. Ari na ako sa sulod sang coffee shop. Kag masimutan ko ng kahumot sang kape. Oh, ba?
Si Joshua kag si Bugs. Ari na sila diri. Kaupod sang mga abya nila. Wala ako nakita ni Joshua. Kinagatalikod siya sa ako. Dana? Ba? Si Sophie. Ay, mapalapit ako sa iya. Wala ako makahibalo nga makadto ka diri subong. Ari siya? Oo. Nakahibalo ako, Sophie. Ang galing nagkadto ako diri. Ote, ano ang plano mo? Gusto ko na ihambal sa iya, Then, go for it. Ugaling, nahadlok ako, Sophie. Wala ako makahibalo kung anong ihambal niya sa akon. Kakun nga gusto niya ako nga makita. Kag gusto ko nga hingalitan ang kahigayunan nga ini. Para makahibalo siya, sang matuod ko nga ginabatsyag sa iya. Ote, nga daw natahap ka pa. Kuhanapi. Nahadlok ako sa matabo sa amon nga pag-abyanay. Kung makahibalo siya sang matuod. Espesyal sa katama sa akon. Kag hindi ako gusto nga madula siya sa kabuhi ko. Espesyal ka man para sa iya, Dana. Kag hindi niya pagtugtan nga madula ang pag-abyanay ninyo. Tungod gusto mo lang nga mangintampad sa iya. Wala ka man sang plano nga taguan ang feelings mo, hindi bala? Oo. Sige ka. Taguagid bala, ina. Kay malupok inang dughan mo, pro. Ba? Si Bugs, nagatindog. Kay nagwa na siya sa coffee shop. Kay gayunan mo na ini. Palapitin na siya. Kay ang iba nila nga kaupod. Nagsaylo man sa pihak na lamesa. Sige bahala na. Hi! Oh, kalipot sang greetings mo ba? Ano ka, may ginabatyag ka bala sa lawas? Hi and hello, Joshua. At least, may sugpon. Magpungko ka. Salamat. Ginatulog niya ang buhok ko. Though may nakita ko nga lain sa imo subong 5 kadlaw kita nga wala nakita eh. Pero daw naglaba ng buhok mo? Kalain? Aba hindi. Hindi nang buhok ko silingon. In fact, mas bagay sa imong malaba nga buhok. Kanugon nga wala ka mo nag-abtanay ni Bugs. Wala lang siya madugay nga nagalin. Matuod? Wala akong makatulupangod sa iya eh. It looks like you and me tonight. Ay, nagbutig ako. Lord, sorry kita. Oo gali. Kamusta ang lakat ninyo ni Lola Armina sa syudad? Antes ko sabton ina, ma-orderan na ako sang para sa imo. Ano lang gusto mo? Ice coffee na lang kaya nakapanyapo naman ako. Okay, madali lang ha? Si Sophie. Ginatulok niya ako. Daw ginasugo na niya ako nga suguran ang plano ko. Bahala na. Ay, praktison ko gani malaanay. Josh, may gusto kong tani ako nga ihambal sa imo. I like you for a long time. Do, nadula lang ako sa makadali. Ginasugilanon mo ng lamisa. Buang mo eh. May kanta lang nga hinari nagsulod sa pinsar ko. Amo atong ginakulo kanta ko eh. Ari na galing order mo Thank you, gida. Madali na lang galing enrollment, no?
Gusto mo ba lang magdunga na lang sa amo ni Sofia? Dana, may gusto kong tani akong ihambal sa imo. Ginuyatan niyang kamot ko. Kag nagsako ang kubak-kubas ang tugan ko. Anong ihambal mo sa akon, Josh? Magabiyan sa dagrinyo sa pagpamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Magmisteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na dari ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag iniraghanin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Louis. Tagala Castellana siya. Pareho sang iban may kasaysayan man sa pagigugma nga gustuhan durawon paagi sining panatuntunan. Matutom siya sa iya pagtuon kag sa nag-college na siya sa siyudad na siya sa bakulod ng eskwela. Kag nagdayon siya sa isa ka boarding house. Tubtub isa ka adlaw sina, nakilala niya ang babae nga nagpapitik sang kasing-kasing niya. Diri sa nga bahin magasugod gid ang kasaysayan ni Louis nga iya man ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Leksyon sang pagigugma. I know I will love someone new someday. Meg, pakaisa ko gali si Wendy. Win, si Louie. Classmate kag abyan ko. Hi Wendy.
Kamusta ka? Okay lang. Daw bago ko lang ikaw nakita, Dre. Gusto kagad mig. Tungod transfer siya. Sini nga semester lang siya nagsaylo dire. Amo gali. Mga gwapo kag gwapa gid man galing kaliwat ninyo Matuod? Seryoso ako. At ulit pa ni siyang nobyo, Meg. Basi kung gusto mo nga mag-apply. Ari man tao nga. Bago pa lang gani kami nagkilalahay. Hindi bala, Wen? Amo gani Ambot ko na nung ginadalian niya si Mia. Siyempre. Hindi ko yung daan gusto nga sa iban ka pamakadto. Nga hindi ko siguradong pagkatao. Hindi naton sunadong pagkatao nila. Samtang si Louie nabasa ako na yung hulag niya. Gusto ko nga kung magnobyo kagid man, sa kasubong na lang ni Louie. Nang mabuot, kag wala bisyo. Meg? Anong masiling mo sa pakaisa ko, Meg? Matahom si Meg. Kag maayo man sa istorya ko na. Parang kahon ta kayo, Meg, no? Ikaw yung gusto ko para sa iya. Kay may salig ko sa imo mo. Kag kung magnobyogin man ang ako, ikaw ang gusto ko, Meg. Pero paano kung hindi ako type, Meg? Ano? Ako ang ko sa imo, Meg, ha? Sa makita ko siya, daw nagpitik dayon ang heart ko mo. Hindi ako makahangop sa ginabatsyag ko. Na love at first sight kasi, Meg. Ha? Oo. Gani hindi ka na mag-usik sa tion. Pangaluyagi siya. Akong mabaka para sa imo, Hindi ako makakonsentrate sa ginatunan ko, Si Wendy lang nagasulod sa kaisipan ko. Kagwapagit sa iya. Ugaling, daw nahuya man ko magpahayag sa pagigugma ko sa iya. Basi blakon basti dahin ko, Madamo man sa mga gwapa nga babae sa eskwelahan namon. Bisan pagani sang high school pa lang ako. Apang wala sang isang nakapabatsyag sa akon sa kamusin Si Wendy pa lang. Ay. Sige lang Mahulat na ako sa gusto mo tion. Hindi ko lang paggulpihon. Daw hindi ko believe sa imong miga. Nga amigaw? Nga nakasiling kasi na? Kay gusto ka lang niya magtulo kay kasaw, hindi. Daw parihubla sa ginasiling mo nga labtulok, asim tutok. Nakita mo na ho? Lantawab lang. Kadamo sa mga lalaki nga nagapapansin sa iya. Sige ka. Basi kung maunahan ka, may nulsol ka gid. Hulag na. Samtang wala pa siya sang ginsabat sa mga lalaki nga nagapalapit-lapit sa iya. Kung sa bagay, gusto man si Migo Bert,
Dapat masugod na ako sa pagpabatsyag kay Wendy. Buwas, madiskarte na ako sa iya. Si Migobert, naguna puli, kay hinali na nga naglahi ng tiyan niya. Gani isano na ako diri nga nagapungko sa bench. Nagahulat sa buhi nila ni Wendy. Amoy ng classroom nila. Makita ko siya kung magwa na sa dira. Ay, nakulbahan ako Pero bahala na. Bahala na ni. Oh, ara na. Bell na. Buhi na nila. Maalerto ng daan ko Gwen, mabuli ka na sinyo? Oo. Mapauli ka man? Oo. Dungan na lang ta. Banago ang sakyan ko. Ikaw ya? Sa unahan mo lang ng boarding house ko. Pero gusto ko tani, idulong ta ka sa inyo. Ha? Ining next time na lang, Louie. May hapitan pagali ako Mo bala? Ate, sige. Sa buwas, pwede? Sige. Buwas na lang. Ari ka man. Milagro nga nakapauli ka panyaga. May idulong ko karon, Jay. Gusto ko presko gyapon ako. Gani maligo na ako liwat para maghamot ako. Tingala ko man. May ginadiskartihan ka na gali, ha? Oo, Jay. Pero pabahi lang, Jay. Kung close na kami, ipakilala ko gisa sa imo. Maayo lang ang pagdulong mo sa mga babayi, Louie. Kahumot sa imo, Louie Daw presko lang gihapon ang baho mo. Hindi pareho sang iban nga lalaki. Nga pag-abot sang hapon, kalain naman sang ilabaho. Sa pag-alaga lang na sa kaugalingon, Wena. Abi mo, amo ginang gusto ko sa lalaki. Kabalo mag-atipan sang iya kaugalingon. Kag maayo pa magdala. Wala yan sa mga kikon idulong ko ikaw. Aba wala. Basi sa imo may ara. Aba wala man Free gid ako kayo. Maayo na. Kay Freeman ako. Meg, kamusta na kamunikas On the process na, Mig. Do not delay Dasigon kagiguro nga lalaki mo. Pati ako dalahigon mo. Kaya bi mo, Meg, kung magpahinay-hinay ka, mawadaan ka. Gets mo?
Salamat. Nag-on gid man kami ni Wendy. Kag nalipay gid ako sa relasyon namon. Ilabi na gid kay boto mo ng pamilya na sakon. Hindi gid mapulong ang kalipay ko. Hindi gid. Masira naman ang klase, Wen. Mapauli naman ako sa amon sa La Castellana. Malayo ay gali kita sini nga duha. Pila man ang kabulan na. Hindi man gani ini maduaan. Kay temprano pa man ang enrollment. Basi kung magpauli ka sa inyo, may nobya ka man dito. Amo lang blay ng ginapanumdum mo. Wala na ko sa iba niya nobya, kundi ikaw lang. Gani hindi ka magkabaraka. Okay? Ahay Hindi man ko kapagusto text sa imo. Kay wala ka mo sang signal dito. Pabayi lang Kay ma-request ako nga patindugan sa cell site dito. Baw, daw nagdako sa duty lawas mo to. Kasaho nga may nubya tay mo. Uy, abaw. May nubya ka lang dito sa Bacolod. Di gwapa man to. Oo tay Ako pa. Mapili gid lang ko kundi the best na lang Di, mayo man na to Pero hindi mo ani sa pagpahabukon to Kay malalaw ay gid ako. Si tatay man. Kasaka naman ako diri sa atop namon ba? Ay, kakapoy mining opisyo ko. Kada gabi nagasaka ako sa atop namon. Para lang nga makatext ako kay Wendy. Ay, ka. Dugay-dugay guro matulo na ning balay namon mo. Matulo na ning sagi ko saka diri. Si Wendy. Nagabugto pa siguro. Timing gid ba nga nakabakal ako sang load. Tawagan ko na lang siya para mabulong ang kahidlaw ko sa iya. Hello? Sino ni? Wendy, ako ini, si Louie. Oh, Louie? Kwan. Wala ako sang kilala nga Louie. Wrong number siguro ang na-dial mo. Sige bye. Sino to? Kwan. Si Louie siya kuno. Ambot kung sinong ginapangita niya Pabayida siya. Basi ko nobyo mo naman to? Ano? Ay anong panulok mo sa akon haw? Two-timer? Oh, shit! Ano ba lang natabo kay Wendy man? Nga permi na lang niya ako ginatakpan sang telepono. Akig bala siya sa akon?
Hindi ako mapamtang. Anika, mayo pa. Malakat ako sa Bacolod. Malisensya ako sa ilan ni tatay. Wendy? Oh, Louie? Ikaw? May mo bala kita makasugulanon? Kwan, iining may bisita ako, Louie. Sa iba na lang adlaw, pwede? Sa lakas Siliana pa ako halin. Gusto ta ka masugulanon, subong. Wala ako sang labot kung sa diin ka pa naghalin. May bisita ako. Kag hindi ko ikaw ma-entertain, subong. Mig, ano kit palang kinalinanaw? Kaya nga nagsubong si Wendy. Ambot man gani, Mig, ha? Nag-ibot man gani ko sang nabalitaan ko nga may bago na siyang nobyo. Kasakit siyang ginbuhat niya sa akon, Mig. Hindi ko mahibalan kung nakasala ako sa iya o kung may naakigan sa sakon. Babae lang, Mig. Istoryahon ko siya. Mano kita diri, Bert? May tao nga luyag makigambal si mo. Si Louie. Wendy? Anong buot silingon sini? Ha, Louie? Ginagago mong abyan ko. Ihambal ko nga hindi ka na siya, kas. Hindi mo kuya madiktahan kung sinong gustuhon ko. Kaya ako nagabatsyag sini. Ginpasakayan ko lang na iya si Louie sang una. Apang hindi ako makapadugay diri. Gani, goodbye na lang sa inyo nga duha. Wendy? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Louie. Ngayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Leksyon sang pagigugma. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet, and if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan
apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Amo ining akon abyan nga nasiling sa imo nga dalon kumigason. Si Julina Halili. Ay, Julina, day? Kaya nga daw sinaurungan ka sa pagtulog sa partner ni Migason. Kag amo man siya sa imo. Oh, si Lema? Oh, Mami? Kilala mo siya, si Lima? Chay, siyang akon ilo niya kinapalagyuhan. Si Lema, salamat kay nakita ko gidman ikaw. Nga nakaabot ka diri. Kag nga ginapangita mo ako. Si Lema, patawara ako. Ginhinulusulan ko nang nabuhat ko nga sala sa imo. Magpati ka sa akon. Bisan magluhod pa ako sa imo at tubang, agad patihan mo ako. Buhaton ko ina. Patawara ako, si Lema. Patawara ako. Hindi na kinahanglan nga magluhod ka sa akon at tubang. Agad nga magpangayo sang patawad sa akon. Sa nasiling ko na, napatawad ko na ikaw. Bangod kun wala mo ato ginbuhat sa akon. Wala ko makilalang mga tawo nga among nagakadapat ko nga palanggaon. Ay, salamat. Salamat, si Lema. Wala na ako naghahandom nga patungdan mo ako sang pagpalanggang ang ginasiling mo. Tuma na sa ako nga mapatawad mo ako. Amo lang inang pangayoon ko. Ang kwarta nga ginbilin sa amay mo sa imo, wala ko gingasto. Ginbutang ko ato sa bangko sa ngalan mo. Kag mahimo mo ato nga makuha kung ara ka na sa husto nga edad. Ay, Mami, kinapatawad ko na ikaw. Kag wala na ako sa napatyagan nga kaakig sa imo. Akong dapat ka magpasalamat. Bangod bisan paano, ginpadako mo ako. Ay, salamat. Salamat, si Lema. Mami, namiss ko ikaw. Isa ini ka matahom nga adlaw para sa aton tanan. Ang mas maayo nga mainom ana kita sang kape. May dala ako diri nga cake nga ginhimo namon ni si Lima kahapon. Sige, Tia Maura. Mangapi kita. Sige. Ihanda ako ang lamisa. Ay, Libay. Salamat man sa imo, ha? Amo galining tuyo mo kung nga gindala mo ako diri. Isa ina sa akon plano. Luyag ko ga makabulig sa imo. Pero malsada gihapon ako sang prutas,
Nang ason, hatagi siya kung pila nga prutas ang madala niya. Kag sino gani ang ngalan mo? Libay. Shortcut sang Liberty, Ay, di ka mo magpalibog, Pagkahapon, makabayad na. Sunlight beams the magic of my song. Live song, make a song, sing a song. Kagkaron, sa katapusan niya bayan sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga pulawa. And the world will sing my Diin ako. Ari ka sa ospital. Ospital? Oo, iha. Ikaw pala ang nurse. Hindi. Masami ko ikaw makita. Nga ari sa akong tupad. Tagsa magbugtaw ako. Kung hindi ka nurse, sino ka? Ikaw ba lang Angel de la Guardia? Nga nagkahulat. Agod kuhaon ako. Hindi ako ang imo, nurse. Ako ang imo, Iloy. Ikaw ang akon, Iloy. Ikaw ang akon, Iloy. Hindi ka magpalibog. Makapalain pa ina sa imo. Ikalima mo na iniga adlaw diri sa ospital. Ginpahibalo ako ni Julina sang natabo. Kag nagdumdum ako, nga madula kaliwat sa akon. Ang bugos ko nga kabuhi. Ginhinguyang ko sa pagpangita sa imo, Selema. Si Maura. Sinang asona. Si Maura. Ato na sa balay. Apang may crutches siya. Bagod nga napilpila ng iya tiil sang kariton. Apang si Ason, sa balain nga palad, napatay gid siya. Si Chay Ason, patay na? Oo, Selema. Tungod malubha ang pilas nga naagom sa iya ulo. Sala ko ini. Kung wala ko sila ginpasakay sa kariton, ginaguyod sa kabayo, wala ini matabo sa ila. Ay, anak. Hindi pagpasula ang imo kaugalingon. Pasalamatan na lang naton. Giginhatagan pa kita sang tion sang mahal nga Diyos. Agad ka magkaupod kita. Ikaw ang akong Iloy. Ikaw gali ang akong Iloy. Oo, anak. Kag natapos na ang akong pagpangita sa imo. Natapos na gitman.
Ginpatawag mo ako, Mami? Oo, Ras. Nagsiling si Iman nga naghahanda na kuno si Ramil nga magpasakas ang panumbungon para sa imo. Sa ginbuhat mo nga pagpatay sa isa ka tigulang nga ginatawag kay Ason. Mami, wala ako makabuhat sina. Wala sa makasaksing nga akong nagpatay sa iya. Buhi si Silima. Kagang iloy ni Ramil. Madamo kasang salabton sa iya. Gani nga patod nga mapriso kagidras. Malayo matabuin na, Mami. Madamo ako sang kwarta. Mabayaran lang naton sila. Ang kwarta nga batunon mo, amo na lang inang kwarta nga parti mo, Ras. Mami, ang partida nga para kay Isabel, amoy nang aton ibakal sa ila. Agud nga hindi na sila mag-akusar pa. Sa nasiling ko na, ang kwarta nga para kay Isabel, sa kay Silima ina makadto. Hindi! Oh. Hindi ako magpasugot sina, Mami. Hindi! Wala siya sang labot sa aton. Wala! Kag sa ano sila makaakusar? Manago ako nga hindi nila ako makita. To! Amoy ng buhaton mo, Ras. Manago nga manago na gidlang. Apang tubtob san o kang manago. Madakpan kag gihapon, Ras. Mapriso ka. Manimuron ka sa prisuan. Ras, magpamati ka sa ginahambal ko sa imo. Ihatag ko sa imong palanublion mo. Magkadto ka sa iban nga lugar. Magkadto ka sa iban nga pungsod nga hindi ka na nila makita. Magpatindog ka dito sa negosyo nga sa diin ikaw ang boss. Kagbuhaton man ang gusto mo. Tubtob may panahon pa. Amo galisin ang inyo plano? Amo nang plano ninyo sa akon? Nga madula ako dire? Hindi ako maluyag. Nga may matabo pa nga hinulsulan naton tanan, Ras. O ano? Sugot ka bala sa gusto ko nga matabo? Amo na lang inang paagi. Agud nga hindi ka manabat sa sala nga nabuhat mo. Kag si Iman, ano ang matabo sa iya? Mami? Anong matabo kay Iman? Ginbaligya ko na ang tanan, Ras. Kag ihatag ko man ang palanublion ni Iman. Kag bahala na siya kung anong buhaton niya sa kwarta niya. Kag kami ni Hana, manakayon sa bilog nga kalibutan. Kag kung makatapos na siya sa iya pagtuon, mabakal ako sang jutay nga balay para sa amon nga duha. Agun nga may istaran kami nga duha. May istaran kami nga malinong. Ang parte ni Silima, ihatag ko man sa iya. Kinahanglan niya ina. Bilang katapo sang aton panimalay. Bueno, sugot ako. Waong kong akon parte sa aton manggad. Magwa ako. Kag hindi na ninyo ako makita. Oy. Apang si Silima, hindi ako magkabig sa iya nga katapo sa aton pamilya. Isa siya kabastarda. Makahuluya. Makahuluya sa nga klase sa babae. Oo. Kung buhay lang kung tani si Daddy, hindi matabo ini. Buhaton gini ang tanan, nagod nga hindi ako mapriso. Si Daddy lang nagaulikid sa akon. Kag ako lang nagapalangga sa iya. Daddy, kung tani buhi ka lang. Kung tani buhi ka lang, Dad.
Mag-untat ka, Ras. Ihanda na nga daan ang nga dalalon mo sa imo paghalin. Kinahanglan wala ka na dire kung mag-abot ang mga pulis nga mag-arestar sa imo. Oo. Isa ka pa, ha? Isa ka pa nga ginadumtan ko. Makabalos mangyapon ako sa imo. Tandaan mo ina, ha? Wala ka sa pulos nga utod. Husto na! Hindi na ako maluyag nga makabati sang amo sina nga tinagaras. Hindi na ako maluyag, ha? Basi kung magbag-o pang pamatod ko, kag hindi ko ikaw paghatagan sang palanublion mo. Ang kwarta mo, dako. Ang buhaton ko, bayaran nato ng imo mga utang. Apang hindi ko na inapagkuhaon. Ako na lang ang mabayad sang utang mo. Kag mahimo ko na nga kaltason sa imo palanublion, Ras. Hindi, hindi. Mahalin ako. Mahalin na ako sa balay nga ini. Mahalin na ako! Eman, silingan si Ras. Hindi na siya magpalibog pa. Napatawad na siya ni Selema sa piyak sa natabo. Ginakabig niya gihapon si Ras nga ihautod. Salamat, Gidramel. Pero matuod, wala na dire si Ras. Nagpalagyo na sa iban nga pungsad. Amo gali. Maayo naman ko na mo. Oo, gali. Nakabati ako nga kalaslo na kamo ni Selema. Hindi mo bala ako pagagdahon bilang best man ninyo? Ang matuod, amo may nang ginaplano ko nga buhaton. O ano? Sugot ka ba lang nga mangin best man ko? Ang nagamasakit lang ang ginapamangkot. Mami, Tita Julina, may ihambal ako sa inyo. Ay, ano ina anak? Ano ina anak? Sugot pala kamo nga duha, nga kamo mapadayon sa amon negosyo ni Nang Ason. Wala ka ba na nagalahog si Lema? Wala ako nagalahog. Luya ko nga kamo nga duha, ang mapadayon sa negosyo namon. Malipay sila sina. Aba, sugot ako sina. Ang matuod, luyag ko man nga magnegosyo sang pareho sang inyo ginabuhat. Ay, salamat anak. Kag subong, may ipangabay lang ako sa imo anak. Ano ina, Mami? Kung baka bata na kamo ni Ramil, mahimo balaga. Ako na lang ang manginyaya sang imo anak. Mami? Wala ko ikaw maatipan sang jutay ka pa. Kag kun makaapo na ako, sa iya ko ipatungod ang pagpalangka nga wala mo matilawan sa akon, anak. Aba, oo. Oo, Mami. Ikaw ang masunod. Pero kinahanglan, mangin partner kita sa negosyo, ha? Aba, oo. Maging partner kita nga duha. Ining pinakamasadya sa akon kabuhi. Ang adlaw sang akon kasal. Kag samtang nagaluhod kami ni Ramil diri sa atubang sang altar. Nakita kong mga tawo nga abong labing malahalon sa akon kabuhi. Ang akon Iloy, si Nanay Maura, kag si Tita Julina.
Kag amo man si Eman. Kag wala na ako sang pangitaon pa. Wala na. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, diri natapos ang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama, Jessica. Jessica, mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1938. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiff
Kag sa aton Christmas o New Year countdown, anom na lang kadlaw kag New Year na, no? Sa aton nga New Year countdown, 6 days more to go before New Year's Eve. Philippine Standard Time, 39 minutos na kaligid sa tagdag alas 11. Welcome sa Platuntunan Bumbo Hanay sa Udto. It's 26 sa bulan sa Disyembre itong 2022. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan. Pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ang mabatean kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal, sa aton nga mga top stories of the day. Bulk water project para mag-supply sang tubig sa mga LGUs, prioridad sa probinsya para sa tuig 2023. Valyacat Transit Incorporated, wala sang pagbago sa schedule sang biyahe sining manugbag-ong tuig. Samtang konsiyo sang syudad mag-aprobar sang resolution agod mahatagan sang gratuity pay ang mga JO casuals. Better late than never. Amo lang ning mayo sa kay Presidente Bongbong Marcos kay ang balatyago para sa mga empleyado sa gobyerno, no? Aragid. That's why nga ginmando ini sang presidente mo nga dapat ang tanan nga mga job order casual sang tanan nga mga LGU paghatagan sang gratuity pay. Kay nagtrabaho man ni sila kung kisa gani makasilingit nga mas dadamo pag ini sila sang trabaho sang sa iban nga mga regular nga mga empleyado. Yet wala sila nagabaton sa mga kaangay kadalagko nga mga Christmas bonuses nga ginabaton sa mga regular employees. Di karon bilang pagkilala sa ila, pagatagan man sila. Daw sang jutay, although nga hindi man tama kadako, no? Pero at least palipay ini sa tion sang Pasko kag sa tion sa pagbulag sang tuig. Pero kung hindi man makingagaw kay basi bay next year pa ni matag, at least may ara palabuton na. Mayo man ganina sa aton mga GO casuals nga pagkabot sa tuig 2023. Way pa niya maubos ang inyong mga nabaton nga kayuhan. Ang iba niya, ubos na. Na deficit pa gani. Kaga, isa pagid banwa, kung nga daw ka nami man lang subong, kay pizza 26, special non-working holiday, apisar pa nga, ati sa naglikad nga administrasyon ni Presidente Duterte, ni siya nag-consider nga halimbawa ang pagpula sa kalendaryo na tuon sa Domingo nga pula na nga daan. I mean ang special non-working holiday or ang special holiday mga kabyan or regular holiday nga natuon abi sa Sunday kay kumo natuon sa Sunday nga way man trabaho ti pagka Lunes hindi na pang i-consider sa nagligad mo matrabaho kagid. Subong yang administration kung ang holiday na tuon Sunday, pagka following day, Monday, gina-consider ina nga special non-working holiday. That's why, wala sang trabaho. Subong, kag kanami lang sang live sang aton nga mga government employees, kag iban pa nga mga empleyado, nga may medyo malawig-lawig nga mga bakasyon sa sining bulan sa Disyembre. Di ano gilang abi ang aton nga ikapirdi sinaman kung tagaan aton priority ang pamilya nga makabanding man sa sulod sa nga pila ka mga inadlaw nga wala sang nga trabaho. Samtang sa piyag kabahin sa nagapanguna karon nga mga balita national, by the way, pagatutukan nato dining ang chimpo karon, no, ang aton nga weather condition diri sa pungsod Pilipinas, ma-experience naton subong ang tuman katugnaw dito sa Baguio City, mga kabyanan, kaginas ang kagahon
nagka-record itong pinakanubo nga temperatura nga naglabot lang sa 12 degrees Celsius. No, 12 degrees Celsius kag sa pinaka mga area kagay sa Benguet nga taas-taas pa gid nga area, nag-record dito ang temperature sa 7 degrees Celsius. Daw mo ni ka Bugnaw kag bisan diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, mabatyagan taman ang kabugnaw sang dapya sang hangin. Tungod ina mga kabyanan kag may nga pag-ulan-ulan suno sa State Weather Bureau nga tugay ni sang shear line, no, kon amihan nga nagdulong mga kabyanan nagdala ini sa mga paggalom sa kalangitan kag pagtupa sa mga ulan sa pinakabahin sang pungsod sa Pilipinas. So muni no ipa-explicar tani karon sa kay Dr. Sifard Kailian kung ano ang butsingan nun sang shear line. Tao nga gina-experience naton karon nga nagtuga ini sang paggalom sa kalangitan kag pag-ulan-ulan kag ang kabugnawon sang hangin amo na bala ini ang hangin nga halin sa Iberia. Samtang sa balita international, yara na sa 22 ka tawo kag posible magataas pa ini ang numero sa nagkalamatay bangod sa snowstorm nga gina-experience karon dito sa Amerika. Amo nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton gapangalagad karon sa Lunes ng edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Pero antes kita kuha sang pinaka mga reports gikan sa aton mga field reporters, yari anay no ang pinaka mga ang aton nga winner, ang unang nga winner sa subong adlaw sa aton nga 1-2 Panalo Part 21 na promo. Mga kabyanan, ang ari na diri sa istasyon, no, kag magakuha na siya sini nga premyo, no, kag kadto nato nabi ang aton nga awarding queen. Ang awarding queen si Bumbo Gracelyn Lubaton, okay na siya bumbulito, no, kay aton na iatag ang premyo kay ari na diri ang aton nga first winner para sa aton nga 1-2 Panalo Part 21 promo. Sa sining bulan sa Disyembre nako gini ang nabulig, no, sa sining promo kay kadamo gid sa mga nagdala og banwa sa sining 1-2 Panalo Part 21 promo. Nagkadaog sang 500 pesos nga cash kag subong man 500 pesos worth of goods daw nga nasulod sa balde. 13 minutos banwa ang nabilin kag magadangan kita stag na nga alas 12 this time sa aton nga awarding sa 1-2 Panalo Part 21 na promo upod sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton sa piyakalinya. Bumbo Grace, okay, sige wala pa si Bumbo Grace, no, kuha nato balikan nato na karon dugay-dugay mga kabyanan, no, ang awarding, no, kag banwa ang wala pa mga nakadaog sa sining promo. Himo kamo sa madamo nga mga entries kay kung damo inyong mga entries dako man ang inyo chance nga magadaog. The more entries you send, the more chances of winning. Kag mapos gid lamang ang pag-i-intra kay ang aton nga mga proof of purchase banwa away ni mga produkto nga aton ginagamit sa tagsa naton ka mga panimalay. Ang mga produkto banwa nga ginagamit naton sa kusina kag hindi gid na pwede nga hindi naton paggagamiton, no, ang balde importante man ini, no, kay ginasudlan naton isang tubig o kun ano man ang gusto naton nga isulod. Ang pilapa ka mga unod sina diri nga ginagamit man naton iban mga lulutuon. Amo ni ang mga papremyo kag bantayan mga kabyanan pagsulod sa 2023 first quarter sa 2023 may ara naman kita panibag-o man nga promo pagkatapos sa sining 1-2 Panalo Part 21 na promo may sunod naman, no, nga mga promo kay every quarter of every year nga Bumbo Radio Philippines and Star FM may ara sang promo nga natigana para sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati. Sige.
So ti amo ni no ang aton nga ang aton mga kabiyanan nga paghatag sa nga kalingawan para sa aton nga mga kauturan no mga maukod nga tagpalamati sa nga Bombo Radio Philippines. Samtang sa piyakabahin no sa aton nga pila pa ka mga balita sa balita international kundi diriya sa pungsod Pilipinas nag-experience kita banwa sang ining pagbugnaw sang panahon dito ya sa Estados Unidos sobra-sobra pa gito kay snowstorm dito banwa kag sa iban pagin gabahin sang pungsod o kung sang kalibutan ang masyado man kabugnaw ang panahon no masyado kabugnaw ang panahon nga sa diin ang mga Pinoy nga dito nga mga baguhan lang do nagakudug-kudug man sa katugnawon no ang Pilipinas pasalamat lang kita gani kay ang aton riya nga amo lang ni aton na eksperyensyahan pagbugnaw lang nga way gani galabot sa 0 degrees Celsius sa iban nga mga kapungsuran sobra-sobra pagid kay negative no kag amo gani ang pinaka latest mga kabiyanan ining snowstorm nga natabo dito ya sa Estados Unidos nga ginaturaan sang kamatayon sang 22 ka mga tawo kag pagkasamad sa nga pila ka iban pa no kag amo ding lala nga sandstorm kon snowstorm nga nagalunta dito mga kabiyanan sa Estados Unidos no kay sa diin masubra sa 200,000 ka mga Americans nga ang nadulaan sang supply sang kuryente bangod sa pila ka adlaw nga winter megastorm gid ganing tawag sini si 200,000 ka mga Americans na dulaan sang supply sang kuryente. Imagine nyo na banwa kung madulaan ka to sang supply sang kuryente kag amuning perti katugnaw ang nagagamit ni sila sang heater nga ang nagapaandar sini kuryente mo. Ti sa ila nga panimalay kung wala sang kuryente kag wala sila sang heater. No, daw hindi naton may imagine kung ano kabugnaw sang ila mabatyagan sa subong. Kalabanan sa mga nagkalamatay na ang nakitaan mga kabiyanan sa sulod sa ilang salakyan nga wala nakagwa samtang nagawaswas ang tinupa sang snow no amo to ang kalabanan sa nagkalamatay to ning 22 ka bilog sa subong pero posible ba si madugangan pa kag manduan karon sa New York Governor Kathy Hochul ang National Guard nga magpatigayon sang lapnagon nga rescue operation. Nagapadayon sa sini nga matinion ng rescue operation kag nagpaandaman ang National Weather Service nga maka-experience man sang madamol nga pag-ulan sang yelo o pag-ulan sang snow nga magalabot sa tubtob sa tatlo ka tapak ang kadamulon sang pagtulupa no sang snow kag ginalauman nga magadugay sang pila ka adlaw ang nasambit nga pagulan sang madamol nga snow amo ni ang kabudlayan nga gina-experience nila karon dito mga kabiyanan sa Estados Unidos. 7 minutos na bilin kag magadangan kita sa tagnaga alas 12 ara na. Okay, kuha na naton ang sa piyakalinya ang sa pag-award sang premyo sa One to Panalo Part 21 promo. Bombo Grace Lynn Lubaton, please come in. Live kita dari subong sa Studio B kag tio naman sa paghatag sang papremyo sa aton sa nga mga tagdaog kag isa sa mga tagdaog naton sa nga adlaw si Ma'am Jennifer Harris. Ma'am Jennifer, taga diin ikaw? Taga Bata, ma'am. Taga Barangay Bata, syudad sang Bacolod. So malapit-lapit lang gid, no? Sang alas 1 ka ginawag? Alas 8. Wow, ayo kay ti ikaw ginakabati.
Hindi actually. Gin-message lang ko kay sako ko sa balay. Okay. So, kaupo ni mo imo nga, bata. Wow. Madate ka mo? Basi. Tapa, may premyo ka dahil nga bato, no? Ang iya ba mo dahil nga proof of purchase, silver swan. Ma'am, kaluto ka gid perme? Oo ma'am. As a mother, need ka magluto. Wow. Sana all. Ako na tayo bata o pagid. Pwede. Oo. Ang mga mo yung galuto? Wala. Ikaw Taga-kaon. Oo. Taga-kaon. Tigitilaw lang ko Ikaw yan, tigdaog. Oh, very good. Kaya nag-intra ka sa amon sa nga promo 1 sa Panalo Part 21 promo. Dugay ka naman ga-intra. First time ko ma'am. First ko man nga hatag. Sino nag-encourage sa imo? Akon mama. Wow. Actually, siya ganyan nag-push akon kanya ko kwarta. Bakal to amo niho. Bakal ni tanan. Wow. So, mag-intra gini ko sa amon? Kage siya daw? Wala. Wala pa? Unahan mo? Oo. Tenhan mo ni ang 500 pesos? Bakal toys. Bata ako. Pero ang iban, syempre sa pagkaon nila. Langga, may nagbakal ka na sa panganan. Okay, ready na, ma'am? Ready na. Okay, sige. Umblating yung mga kamot para sa pagbaton sang premyo, 500 pesos. And syempre, ang balde sa Kurokan, nakita mo, may unod ng mga groceries worth 500 pesos. Ready na? Ready. Okay. Nga, isa lang na, how? Ay. Diba? Okay. Sa una ko mahatag. What? Katatlo. 100. Ikapat. 100. 400 na. Ikalima. Yay! Sa tingin mo na gani pagamiton sa pagbakal sa nga na gani? Pagkaon kag toys. Yay! Para kay baby. Sige, pasalamat ma'am. Thank you again sa Bombo Radio. Thank you man sa Silver Swan sa paghatag sining nga privilege sa amay. Sige, pag-invite ni kay ikaw isa sa mga encouragement sa imong nga mother, encouragement sila. Sa tanan nga mga moms. Moms there, mga Silver Swan yun na pang tipunan yun na pang butang dali sa Bombo Radio. Tagbasi ka mo man magdaog sa 500 pesos kag binaldi nga premyo. Yes, kanami nga pang encourage no sa mga katuran. So, sige halang ma'am, padayon lang kita hasta nga mag-abot ang grand draw. Budan, live kita diri. Ay, okay. Basta radyo. Bombo! Number 1. Yes, Budan. Pero ang bihon na alam sa niya kung paano magluto sila ang kanamit gid. Kapin pa nga damo agad jamin na madaan nga luto. Anong ibang pagiging luto sa bihon? Tabawan mo. Tinabawan o kung kalo-kalo. Kalo-kalo bihon. Oo, kalo-kalo bihon. Laktan mo lang na sang dutay nga karne, okay na Budan, no? Healthy pa, long life. Basta ka bihon, laktan mo sang mga manok blan nga gagmay giniwa mo. Tapos malamalahon mo gid kag butangan mo sang utan. Mga butangan mo sang slice gagmay nga carrots kag may repulyo da kag sayuti okay na. Yes, Budan. Dalaan mo kami diya. Yes. So, namin gini karon ang or di gani sa paabot ng New Year. Okay. Sige. Yes, Budan, live kita diri sa Studio B ini si Bobo Grace in Lubatod para sa masang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Grace Lee na Lubaton kanamit gimamlaya sang bihon nga inabalang malamala nga pagluto. May arabi iban nga pagluto nga daw ka basa nga daw daw kadanlog. ang daw danlog na yan sa tangon na yan, danlog. Pero may araman luto sa nga bihon nga daw ka danlog namin yan ng malamala gid nga pagluto. Sus kuan na mo ning tinapay lang nga lasay ang katapat dayon mo ning mga ganina mga pan na tinapay. Pag-abri mo na, isudla mo sang bihon. Sus, bastante na nga usap mo. Amo ni nga gina-timing, gini nga mga amo ni nga bulan, ang papremyo naton, may mga dala na nga bihon kay
pwede nang ipangnot si buhay na ang iba naluto na sa itong mga unang sinimana lang nagdalaog. Tisang 24 sang gabi, ang ilang lamisa may aragin ya bihon nga natungtong. Ti ang mga nagdalaog sugod subong nga simana, subong abi nga simana sini nga mga inadlaw hasta pakadto sa December 31 sa o kung hasta sa December 31 tilaban-laban niya ang bihon ni ihanda giniya sa pagbulag sa tuig, pagsugalaw sa pagbulag sa tuig. Di amo na nga ko magsiling ang DTI nga 500 okay na, maka not si buena na, maka media not na. Ti pwede kung nagdaog ka sa promo sang Bumburadyo nga 1 to Panalo Part 21. Kay sigurado gijay mo 500 okay gid kay nga ti makabakal kaya sang gamay na lang ng mga panakot kay may bihon ka naman parisa mo na yan sang tinapay da. Ang soft drink subong kabrato manggalikon dito ka magbakal sa wholesaler ang litro wala na ang ginakasami natin nga bakal tag 350 lang iling kaha bumbulito katingala ko yung siyanggi ang baligyan ay tag 50 pesos ang litro. Siguro grabe naman ang ganansya ba. Sige, rin ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan. Magandang tanghali Pilipinas, ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 26, taong 2022 at 6 days to go bago ang bagong taon. Sa ulo ng ating mga balita, itong oil price adjustment para bukas inanunsyo na ng ilang kumpanya ng langis. Mga pribadong ospital, todo na ang paghahanda para sa mga pinsala ng paputok habang nalalapit na ang bagong taon. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos pinatitiyak sa mga lokal na pamahalaan ang kumpletong tulong sa mga apektado ng baha sa Visayas at Mindanao. Itong aerial survey malabo pa umanong maisagawa dahil sa patuloy na masamang lagay ng panahon. Mambabatas na guro, hiniling kay Pangulong Marcos na buksang muli ang usaping pangkapayapaan sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front para sa totoong pagkakaisa ng ating bansa. 55 dating miyembro naman ng New People's Army nagbalik loob sa gobyerno. Pinulong ng Philippine National Police kasabay ng ika-74 na anibersaryo ng Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front ngayong araw. At 4 ang patay, 3 ang nawawala sa mga pagbaha sa Misamis Occidental. Mga nawawalang mangingisda naman sa Catanduanes, sumakyat na sa siyam missing pa bago raw ang araw ng Pasko. Sa ating international news naman, si King Charles III pinuri ang kanyang nasasakupan sa pagkakaisa kabilang ang nararanasan na kahirapan. Samantala sa ating sports, balitang Boston Celtics tinambakan ang katunggaling Milwaukee Bucks at si Jason Tatum nakapagtala ng season high na 41 points para sa Celtics. Sa ating entertainment news naman, ang musical film na Pera Kwarta sa Lapi patungkol sa mga overseas Filipino workers ipapalabas doon sa London 2023. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Asahang sa mga susunod na oras ay magpapatupad na rin ng oil adjustment ang ilang oil companies. Una rito, inanunsyo ng Pilipinas Shell ang paggalaw sa presyo ng kanilang produktong petrolyo simula bukas, Disyembre 27. Ang presyo ng diesel ay merong kakapiranggot lamang na bawas na 20 centavos kada litro. Malaki-laki naman itong aumento sa presyo ng diesel, nasa 95 centavos kada litro, habang itong kerosene ay mayroon pong aumento na 50 centavos kada litro. Itong oil price adjustment ay inaanunsyo tuwing araw ng Lunes, agad namang ipinatutupad sa araw ng Martes. Naka-alerto na ngayon ang mga pribadong ospital sa buong bansa para sa pagtanggap ng mga pasyenteng dumaranas ng mga pinsalang may kinalaman sa paputok habang nalalapit na ang bagong taon. Sinabi ng Pangulo ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated na si Dr. Jose Rindegrano na inaasahan nilang tataas ang mga pinsala sa paputok ngayong darating na ang pagdiriwang ng bagong taon kung isa sa alang-alang ang mga mas maluwag na paghihigpit ng COVID-19 protocols. Sa kasalukuyan, mayroong 5 kabuuang kaso ng fireworks-related injury na naitala mula Disyembre 21 hanggang Disyembre 25 ayon sa datos ng Department of Health. Sinabi ng ahensya na ang bilang na ito ay mas mababa ng 50% kumpara sa 10 kaso na naiulat sa parehong panahon noong 2021. Una na rito, hinihikayat ng Department of Health ang publiko na salubungin ng ligtas ang 2023 sa pamamagitan ng pag-iwas sa paggamit ng mga paputok, at inirekomenda pa ng ahensya ang mga paghampas na lamang ng mga kawali at tambol bilang isang pamamaraan ng pag-iingat sa pagdiriwang ng bagong taon. Ang Pangulong Marcos mayroon na pong kahilingan dito sa mga lokal na pamahalaan kaugnay pa rin na dito sa pagbaha sa Visayas at Mindanao at itong aerial survey. Kailan kayo isasagawa ito doon sa mga lugar na napinsala nitong masamang panahon? At report si Bombo Dennis Hamito. Pinapayuhan ng mga advisor ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang team na magsasagawa sana ng aerial survey sa bahagi ng Visayas at Mindanao na huwag na muna itong ituloy hanggat hindi humuhupa yung masamang lagay ng panahon. Nitong nakalipas na mga oras kasi ay may mga pag-ulan pa rin naranasan sa nasabing bahagi ng ating bansa. Kaya naman ang Pangulong Bongbong Marcos ay nananawagan doon sa mga lokal na pamahalaan na asikasuhin, madaliin yung pagbibigay ng tugon sa mga pangangailangan ng kanilang mga residente, lalo na yung vulnerable o highly affected areas, yung mga nandun sa mga tinatawag na catch basin. Sa kasalukuyan, hindi pa sangayon o hindi sinasangayunan ng Palasyong Malacanang ang pagdedeklara ng pangkalahatan na direktiba ukol sa kakaroon ng state of calamity dahil ito ay nasa level pa lamang ng lokal na mga pamahalaan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I don't think it's necessary. I don't think it's necessary. I came to that conclusion in consultation with the DNR. Sabi hindi naman kasi extend. Bahagi yan ng pahayag ng Pangulo, hindi ito kasing lawak nung sinasabi na parte ng Luzon, Visayas at Mindanao ang apektado nitong naturang sama ng panahon. Pero sabi ng Pangulo, yung mga specific na lugar ay kinakailangan na agarang paratingan ng tulong galing mismo sa national government, at yan ay sa aksyon na rin ng Department of Social Welfare and Development. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Haharap sa panibagong kaso po si suspended Bureau of Corrections o Bucor Director General Gerald Bantag kaugnay pa rin sa umunoy illegal na paghuhukay sa New Bilibid Prison o sa NBP. Sinabi po ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang na ang mga natuklasan ng Department of Environment and Natural Resources sa DENR ay nagpapakita na ang paghuhukay sa pangunahing penitentiary ng bansa malapit sa quarters ng Director General ay isang illegal na paghuhukay. Dagdag pa niya, ikokonsulta mo ng ito sa Department of Justice kung ano ang mga kasong maaring isampa. Nauna na natuklasan ni Katapang ang isang paghuhukay sa pasilidad ng New Bilibid Prison na umaabot sa mahigit 4 na ektarya sa
pinakamalalim na punto nito. Ang paghuhukay ay bumaba ng humigit kumulang 30 metro. Iginiit ni Suspended Bureau of Corrections Director General Bantag naman na pinaplano niyang itayo ang deepest swimming pool dito sa Metro Manila dahil siya at ang iba pang tauhan ng Bucor ay mahilig dito sa scuba diving. Sa ngayon, inihayag ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang na uutusan niya ang kanyang mga tauhan na takpan ang lugar ng paghuhukay pagkatapos ng holiday break. Sa iba pang mga balita, mahigit 7,000 overseas Filipinos ang nakauwi at naitala ngayong taon bilang bahagi ng pagsisikap ng Administrasyong Marcos na mapabuti ang pagtugon nito sa mga pangangailangan ng mga Pilipino sa ibang bansa. Sa pagbanggit ng datos ng Department of Foreign Affairs, sinabi sa palasyo na may kabuang 7,880 overseas Filipinos ang naiuwi mula Enero hanggang Nobyembre ng taong ito sa pamamagitan ng pagsisikap na pinangunahan ng Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs. Sa accomplishment report na iniharap sa Malacanang, sinabi ng Department of Foreign Affairs na 57.67% ng kabuang bilang ng ito ay mula sa Middle East kung saan 942 overseas Filipino workers at distressed overseas Filipino workers ay mula sa Kuwait, habang 70 ay mula naman sa Sri Lanka. Sinabi ng ahensya na nakapagbigay na ito ng mahigit 3.5 milyon na mga pasaporte mula Enero hanggang Oktubre ng taong 2022. Una na nga rito, noong Nobyembre ngayong taon, ang ahensya ay nag-issue ng 55,574 visa at 551,635 apostille certificates para sa mga overseas Filipino workers o OFWs. Mayroong mambabatas na guro hiniling kay Pangulong Marcos daw na buksan muli itong usaping pangkapayapaan dito pa rin sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front para sa totoong pagkakaisa ng ating bansa, habang itong Philippine Army naman sa mga New People's Army ay sinabing magbalik loob na sa gobyerno at talikuran itong armadong pakikibaka. By report si Bombo Annalise Soberano. Hiling ngayon ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro kay Pangulong Bongbong Marcos na buksan muli ang usaping pangkapayapaan sa Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front para sa totoong pagkakaisa ng bansa. Ang panawagan ni Castro ay kasabay ng pagdiriwang ng ika-54th anniversary ngayong araw ng CPP-NPA-NDF. Naniniwala si Castro na ang pagbubukas muli ng peace negotiations sa usaping pangkapayapaan ay tugon para makamit ang totoong unity at ituloy kung ano ang huling pag-uusap. Sabi ni Castro, ang peace negotiations ay nagkaroon ng milestone agreements simula noong 1992. Kabilang sa napagkasunduan noon ng Government Panel at ng National Democratic Front Panels ang Comprehensive Agreement on Social and Economic Reform na siyang tutugon sana sa root causes ng armed conflict. Subalit noong November 2017, tinuldukan ito ni dating President Rodrigo Duterte ang peace talks laban sa makakaliwang grupo. Ayon sa Teacher Solon, sayang ang mga napagkasunduan noon, lalo na ang usaping land reform, rural development at national industrialization and economic development dahil ito ang gist ng negotiation at panimula para tugunan ang ugat ng kaguluhan. Dagdag pa ni Congressman Castro, marami ang sumusuporta sa nangyaring breakthrough sa peace negotiation, kabilang ang ilang mga mambabatas. Ipinunto din ni Castro na walang halaga ng fake news, red tagging at peking mga surrenderies ang maaring magbago na mayroon talagang glaring inequalities sa Philippine society ngayon. Samantala, sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines, simula nang itinatag ang Communist Party of the Philippines sa bansa, ang underground movement ng komunistang grupo ay hindi nito na-achieve ang kanilang adhikain. Ayon sa AFP, dahil sa pinalakas sa kampanya laban sa insurgency, tuluyang humina na ang puwersa ng NPA. Batay sa datos ng militar, nasa 23 na lamang ang na-monitor nilang guerrilla fronts at 5 na lamang dito ang aktibo. Malaking dagok din sa organisasyon ang pagkamatay ng kanilang leaders, lalo na
na ang pagpanaw ni Joma Sison. Ayon naman kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, nakaalerto ang kanilang puwersa laban sa mga posibleng pag-atake. Umapela din ito sa mga miyembro ng New People's Army na magbalik loob, talikuran na ang armadong pakikibaka. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad sa panayam ng Bombo Radio. Well, isa lang naman na atong panawagan ng ating mga commanders, no? If I may borrow their words, don't I? I think it's about time that they heed the call for unity of the government. Join the government and lay down and be with their particular sa kanilang pamilya. No? Tapusin na natin itong endless violence na ginagawa na just imagine mo, it's more than 5 decades now. And I think it's a testament that yung pagyulohan na sinusulong nila ay hindi tatanggapin ng mga peace-loving Pilipino. So, better yet, join and samahan tayo tungo sa isang matatag at progresibo Pilipinas. Ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kasabay nga ng anibersaryo po nitong Communist Party of the Philippines sa ika-44 na anibersaryo. Meron namang halos mahigit 50 dating mga miyembro ng New People's Army ito nagbalik loob sa ating pamahalaan. At may report si Bombo Marlene Padjernos. Sige, balikan natin si Bombo Marlene mamaya. Kaugnay pa rin dito sa pagpapala or pagsuko po yan. 55 mga miyembro ng New People's Army itong nagbalik loob sa ating pamahalaan ngayong araw po. Kasabay nitong pagdiriwang ng New People's Army, itong Communist Party of the Philippines at itong National Democratic Front dito sa kanilang anibersaryo every December 26 po yan. At alamin natin kung ano na itong mangyayari sa persa ng New People's Army dahil namatay na rin yung kanilang founding leader na si Joma Sison doon sa Ibayong Dagat. At balikan natin si Bombo Marlene Padjernos. That's right, Bombo Gerald. Andito ngayon sa bahagi ng Samantala, inihayag ng Anti-Red Tape Authority o ARTA na pinaplano nitong putulin itong 15 araw na standard processing period para sa mga kahilingan sa Freedom of Information. Sinabi ni ARTA Director General Ernesto Perez sa mga nais nilang pagbutihin po ang sistema na nagbibigay sa publiko ng karapatang ma-access ang impormasyon na hawak ng ahensya ng gobyerno at pampublikong mga otoridad. Anya mayroon umanong tinatawag na pagsusuri sa mga batas at regulasyon ukol pa rin sa dagdag dito. Dagdag dito ang mga pagsusuri sa regulasyon ay isinasagawa bilang tugon naman sa mga petisyon at ipinapadala ng mga grupo o individual. Binigyang daan ng Freedom of Information ang mamamayang Pilipino na humiling ng impormasyon tungkol pa rin sa transaksyon at operasyon ng gobyerno at hindi naman kasama ang mga maaring ma-jeopardize ang national security sa ating bansa.
Dagdagan pang mga balita, second booster shot higit na nakakatulong panlaban sa COVID-19 at ang Department of Health patuloy na hinihikayat ang mga healthcare workers na magpaturok ng second dose. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo JC Galvez. Yes, mamaya itong si Bombo JC, abangan din natin itong kanyang pag-uulat. Samantala, pinaalalahanan naman ng Filipino community leaders sa Hong Kong ang mga overseas Filipino workers na uwi ng Pilipinas ngayong holiday season. Hinggil pa rin sa protocol sa bansa para sa mga hindi bakunadong inbound passengers. Partikular ang unang anunsyo ng Department of Health na kinakailangang magpresenta ng negative antigen test results ang mga inbound travelers sa Pilipinas na hindi fully vaccinated. Gayon din ang pasaherong hindi ma-verify itong vaccination status. Sakop nito ang mga nasa edad 15 taong gulang pataas kung saan kinakailangang gawin ang antigen test 24 oras po yan bago itong arrival sa Pilipinas. Panakin natin si Bombo JC Galvez kaugnaya dito pa rin sa vaccination. May report si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Gerald. Patuloy ang pagkikayat ng kagawaran ng kalusugan sa mga healthcare workers na magpa-second booster shot na, lalo sila ay mas exposed sa virus. Kasabay ng pagkikayat ng ahensya sa mga healthcare workers na magpa-administer ng second booster shot, iniyag di Department of Health Officer in Charge Under Secretary Maria Rosario Vergere na ang first booster shot ay kayang protektahan ng individual sa severe and critical infection, ngunit pagtiyak nito na ang second booster shot ay higit na nakapagbibigay ng proteksyon laban sa virus, lalo na sa mga matatanda, may comorbidities at frontliners. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ating ebidensya ngayon at ang rekomendasyon naman ng mga eksperto natin na yung first booster shots natin protects you. And it protects you well against severe and critical infections. Yung second booster shots, kaya naman po ito na irekomenda because may lumabas na ebidensya that it gives more protection, especially to our elderlies and those with comorbidities. Now, among those healthcare workers na hindi pa ho nakakapagpa-second booster shot, tayo po still encouraging them. But as I've said, the evidence really points that kapag naka-first booster shot ka, it gives you equal protection or it gives you more protection and the protection is still there to guard you against having these severe and critical infections. So we continuously encourage them pero most of these individuals na hindi nagpa-second booster, hindi sila part pa rin ng mga vulnerable natin katulad ng mga nakakatanda, ng mga healthcare workers at saka those with comorbidity. Yan ang bahagi ng payag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Humigit kumulang kalahati ng 1.2 milyong healthcare workers sa bansa ang hindi pa naka-avail ng pangalawang COVID-19 booster shot. 7 buwan mula nang ilunsad ang pangalawang booster shot para sa mga tinatawag na high-risk group noong Mayo. Noong Disyembre 12, ayon sa Department of Health o DOH, 603,905 healthcare workers lamang ang nakatanggap ng pangalawang booster shot upang palakasin ang kanilang immunity laban sa COVID-19 dahil sa humihinang proteksyon mula sa 2 primary vaccine doses. Kung matatandaan noong Mayo, ginawang available ng mga health experts ang pangalawang booster shot sa mga healthcare worker o yung tinatawag na A1 priority group, mga taong hindi bababa sa 50 taong gulang, kabilang ang mga matatanda o yung A2 Bombo Gerald at mga individual na 18 hanggang 49 years old na may mga kasalukuyang kondisyon na medical o yung tinatawag na A3 group. Para sa ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Pasta Radyo. Bombo! Sa mga balita po sa probinsya, 4 na po yung namatay at 3 yung nawawala sa pagbaha doon sa Misamis Occidental. May update ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinangangabahan ngayon ng Office of the Civil Defense 10 na lulubo pa ang bilang ng mga nasawing residente bunsod ng malawakang pagbaha sa probinsya ng Misamis Occidental at ilang bahagi ng Northern Mindanao Region. Ito'y kahit mga pag-ulan lamang ang tumama sa malaking bahagi ng rehiyon bunsod ng shoreline sa Visayas Mindanao Regions simula pa noong nakaraang linggo. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Office Assistant Regional Director, Retired Army Colonel Gilbert Kunde na batay sa inisyal na data,
na nagmula sa Misamis Occidental. Nasa 4 katao ang nasawi habang 3 ang missing at 2 ang sugatan. Sinabi ng opisyal na nasa halos 70 kabahayan ang sinira ng mga pagbaha mula sa magkaibang bayan ng lalawigan. Maliban rito ay sinira rin ng mga pagbaha ang ilang ektarya ng palayan habang maraming tulay ang sinira at hindi madaanan ng mga sasakyan. Nagtala rin ng higit 4 milyong piso ang danyos ng mga dinaanan ng baha katulad ng sakahan, kabahayan, government infrastructures at personal na kagamitan ng mga apektadong pamilya. So we are expecting a rather increase in this estimates as we move along with the damage assessment reports. Periodically, we are collecting all information from the ground as we can obtain, but we consolidate that. Mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Boom! Sa iba pang mga balita, ang mga nawawalang mangingisda sa Catanduanes umakyat na sa 9 na bilang habang sila ay missing bago pa man ng araw ng Pasko. May pag-uulat ang Bombo Radyo Legazpi. Umakyat pa sa 9 ang mga naiulat na nawawalang mangingisda mula sa lalawigan ng Catanduanes matapos na pumalaot bago ang araw ng Pasko. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Grimel Nas, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense sa OCD Bicol, 5 sa mga ito ay mula sa bayan ng Virac na Disyembre 21 pa umano ng pumalaot habang 4 naman ay mula sa bayan ng Viga. Ayon kay Nas, pahirapan ang pagsasagawa ng search and rescue operations dahil sa mga pagulan at matataas na alon sa karagatan kung kaya humiram na ang kanilang opisina ng helicopter mula sa Southern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines para sa pagsasagawa ng aerial survey. Maigpit naman ang nakikipag-ugnayan ng OCD sa mga local disaster risk reduction and management councils upang agad na maipagbigay alam sakaling may mapadpad na mangingisda sa kanilang lugar. Napatid na kahapon ang ma-rescue na ang isa sa mga mangingisda na kinilalang si Norman Lim matapos itong mapadpad sa baybayin ng Rapu-Rapu sa Albay at matulungan ng mga nakakitang residente. Aerial survey and search and rescue, sir, kasi medyo malakas pa yung alon dyan sa Catanduanes. Kaya magko-conduct muna ng survey madali kung saang fishing spots. Kasi based po sa report namin, may ilang grupo daw po doon na pumalaot pero walang sinabi kung saang fishing spots sila pupunta para mangisda. Ang bagay na naging pahayag ni Gremel Nas, ang tagapagsalita ng OCD Bicol. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Ang mga residente rin ng Eastern Visayas inilikas dahil sa samarang panahon at may report ang Bombo Radyo Tacloban. Daan-daang mga pamilya sa buong rehiyon ng Eastern Visayas ang isinailalim sa evacuation na dulot ng sama ng panahon kasabay sa pagdiriwang ng Kapaskuhan kahapon. Ayon kay Ray Gozon, Chief ng Disaster Risk Reduction and Management Division ng OCD Regional Office 8, patuloy ang kanilang ginagawang assessment sa ngayon ngunit batay sa kanilang pinakahuling report na nakuha, mahigit 32,482 na mga residente ng Eastern Samar ang apektado ng walang humpay na pag-ulan at mga pagbaha. Samantala, 2 mangingisda naman ang naitalang patay at 6 ang nailigtas matapos na tumaob ang sinasakyang fishing boat ng mga ito kahapon. Ang mga biktima ay pawang mga residente ng Misamis Oriental. Sa bayan naman ng Lawang Northern Samar, isang mangingisda ang nakitang palutang-lutang sa karagatan at wala ng buhay. Patuloy namang pinaghahanap ng mga otoridad ang kasama nitong isa ring mangingisda. Sa ngayon ay patuloy ang ginagawang pagbabantay at assessment ng mga otoridad sa buong rehiyon tungkol sa naging epekto ng masamang panahon sa kasagsagan ng pagdiriwangan ng Pasko. In reference to the effect of the share night. So with regards to preemptive evacuation, Hipapad, Eastern Samar ay nagkaroon po sila ng evacuation. For total affected, sa province of Eastern Samar, meron tayong 32,422 and this translate into 8,612 families. Ang naging bahagi ng ating pakipagpanayam kay Ray Gozon na Chief ng Disaster Risk Reduction and Management Division ng OCD Regional Office 8. At iyan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang number 1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News! Samantala po, maki-update tayo dito sa labanan kanina ng Boston Celtics at Milwaukee Bucks. May report si Bombo Victor Liantino.
Tinabakan ng Boston Celtics ang katunggali nitong kupunan ng Milwaukee Bucks sa katatapos pa lamang na laban na ginanap sa TD Garden sa score na 139-118. Ang dalawang kupunan ay patuloy pa rin nag-aagawan sa unang pwesto sa Eastern Conference ng National Basketball Association. Ito rin ang unang pagharap ng Boston at Bucks para sa kanilang Game 1 at tinatayang aabot sa 19,156 na NBA fans ang nanood ng nasabing laban. Pinangunahan ng 24-year-old star player ng Celtics na si Jason Tatum matapos itong umiscore ng season-high points na 41 points, 7 rebounds at 5 assists. Umalala naman sa pagkapanalo ng Celtics ang kanilang shooting player na si Jaylen Brown at nakapagtala ito ng 29 points, 5 rebounds at 4 assists. Sa panig naman ng Bucks ay umiskor ang kanilang star player na si Giannis Antetokounmpo ng 27 points, 9 rebounds habang si Drew Holiday naman ay nakapag-ambag ng 23 points. Gayunpaman, ang Boston pa rin ang may pinakamagandang record sa Eastern Conference League na may 24 wins at 10 losses. At sinundan naman ito ng Milwaukee Bucks na may 22 wins at 11 losses. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito namang Korean star daw na si Song Joong-ki ay kinumpirma ang relasyon sa isang British girl habang itong musical film na Pera, Kwarta at Salapi patungkol sa mga overseas Filipino workers ipapalabas na yan sa London sa 2023. At ma-report si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, nakatakdang ipalabas sa February 25, 2023 ang musical film na Pera, Kwarta, Salapi na nagtatanghal sa mga overseas Filipino workers sa kabila ng pakikibaka ng mga ito para lamang maitaguyod ang naiwang pamilya sa Pilipinas. Ayon kay Rusty Malalim, ang producer ng pelikula, itatampok dito ang mga sakripisyo at adhikain ng bawat OFW sa pamagitan ng kanta at pagsayaw. Dagdag pa niya, bukod sa pagtupad sa kanyang childhood dream na makagawa ng pelikula at makatulong sa kapwa Filipino artist, umaasa si Malilim na mapag-isa ang mga Pinoy sa UK. Ang pelikula ay inspirasyon ng kantang Money, Money, Money mula sa musical hit na Mamma Mia. Inaabangan naman ng mga OFW at sumusuporta sa mga pelikulang ito sa susunod na taon. Samantala, kinumpirma ng Korean drama star na si Song Joong-ki na may bago na siyang relasyon sa isang British woman. Ayon sa pahayag, ang British girl ay nasa parehong entertainment industry. Dating stage naman ng dalawa at nagkakaroon ng schedule sa pagpunta sa iba't ibang bansa. Matatandaan na mahigit taon din ang pagsasama ng dating karelasyon nito na si Song Hye-kyo at nagkaibigan sina Song Joong-ki at Song Hye-kyo habang ginagawa ang 2016 hit drama The Descendants of the Sun at ikinasal ang dalawa sa Seoul noong October 31, 2017. Noong June 26, 2019, nag-file si Song Joong-ki ng court mediation para sa hiwalayan nila ni Song Hye-kyo at noong July 22, 2019, inaprubahan ng Seoul Family Court ang divorce settlement ng mag-asawa. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! All-Star Nation and Kabombo, we all would like to reach you. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating New Year's countdown, 6 days to go na lang bago ang araw ng bagong taon. Happy New Year! Happy New Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Okay, mga kabinan, pabalik sa ito na pangalaga diri sa platuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Magulan nyo naman ng Bumbo News Center para sa ito nga Bumbo Network News. Sa akong nga pagbalik, mangin kaupo natin si Dr. Sifard Kailian. Ipa-explicar natin ang ining paglain sang panahon kag ining ginapayag sang pag-asa nga tungod sang share line. Muna kun nga ang may paglain sang panahon naggalom kag nagatupa ang mga pag-ulan sa pila ka bahin sang aton nga pungsod Pilipinas. Pero pasalamatan naton nga way kita gin paskuhan sang bagyo. Hindi ka kaysa nagligad nga
antes pa mag December 24 sang tungang gabi na una na kiti asang bagyo, no? At least daw mayo ang pag-celebrate naton sang Noche Buena sa nagligad. Kag pangamuyoon naton nga mangin maayo lang ang lakas ng panahon. Tubtub nga matapos ang tuig 2022. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Vitamin D, mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Pabalik na magkabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa platuntunan na bumbuhanay sa 47 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time, pag-istoryahan natin anay ang ining aton nga chimpo. Ining nga mga inadlaw, nagligad pa nga simana, tubtub subong, naga-experiensya kita sang tuman katugnaw nga panahon. May pila ka porsyon sang aton nga probinsya nga nagainulan, kag diri man gani sa syudad sa Bacolod may pila ka porsyon nga nagaulan, may porsyon man gani nga wala. Pero ang dapya sang hangin makusog kag mabugnaw. Siling sang pag-asa,
tuga ini sang shear line. No? Ano ining shear line nga ginatawag? Sa aton abiyang nga layman's term, ano ini siya? Ipa-explikan naton sa kay Dr. Gerhard Sifard Kailian, ang head sa Provincial Disaster Management Program Division sa probinsya sa Negros Occidental. Ano ining ginatawag nga shear line? Nga nagahatag sang weather disturbance sa aton. Nga ti sa nagligad, nag-experience kita sang tayuyong ng pag-init sang panahon. Sang hinali lang, nagguong mang kalangitan, kung magtangla ka sa langit, makita mong movement ba sang clouds, do kadasig ang iyang movement. So nagapakita nga baskog man ang dapya sa hangin to si babaw, kag nagapuron-puron ang galom. Ano ang kinalain sang shear line kag intertropical convergence zone? Anong kinalain? Pareho lang bala ini ang shear line kag intertropical convergence zone? Ibalo naton sa kay Dr. Kailian, kag subong man ang ining hangin bala nga amihan, amo na ni siya bala ang hangin nga nagagikan sa Siberia. Nga ginatawag naton sa English nga Siberian wind. Nga Siberian wind gani, kung ang hangin halin sa Siberia, definitely nagatuga ini sang mabugnaw nga palibot. Ang aton palibot nagabugnaw, kay masyado kabugnaw man sang hangin nga nagagikan sa Siberia. So ano ini, no? Ang hangin nga gin-experience natong subong, ining hangin nga amihan. Hasta saan ini matapos? Sige. So ano ang dapat nga preparahan naton? Ano ang dapat nga pangandaman naton sa sining panahon subong? Kay sa nagligad lang to nga inadlaw sa nga tiyempo gin mismo sa nga Christmas, may pila ka mga lugar nga ginpangbaha bangod man sang madamol nga pagbubo sang ulan. Wala untat nga pagbubo sang ulan nga nagtuga sang pagsaka sang tubig sa mga kasubaan nga nagtuga man sa pagbaha sa pila ka mga lugar. Tiyan mo na nga sa nasilina naton, ano ang nga dapat naton nga halungan, no, sa siniya nga panimpo subong nga may ara kita gina-experience nga mga pagtupa sa nga ulan sa aton nga palibot sa nga probinsya sa nga Negros Occidental, kay hindi man tanan mo nga area nga ginabubuan sa madamol nga ulan. Sa piya ka linya si Dr. Sifard Kailian, sir, mayong udto. Yes, may udto bumbudan. May udto sa Tanantag Palamatik, kag Merry Christmas sa Tanantag Palamatik sa Bombo Radio. Merry Christmas man, sir. Paano naton i-explicar ining pagbugnaw sang panahon subong, sir? Daw wala labot nga mabugnaw ang panahon, nagawaswas man ang hangin nga mabugnaw man, kag may mga porsyon sang aton nga probinsya nga nagatupa ang ulan. Siling sang Pag-asa, tuga ini sang shear line. Ano ini siya, yes, sir, Doc, ang ginatawag nga shear line? Yes, ang shear line ta bumbudan na muna siya, no? Muna siya sang una ang ginatawag ta nga intertropical convergence zone. Okay. Gin-simplify na ini sang Pag-asa. So convergence ini sang cold kag warm winds, no? Especially subong ting amihan kita or northeast monsoon. So ang prevailing naton nga wind, no, or trade wind is northeast monsoon. So ang pag-converge sang cold air kag sang warm air, amo nang ginatawag nila nga convergence, no. So naga-shearing ang aton nga ako nagakagisi lakon sa ano pa ang mga amo na may pugtak kita nga ulan sa especially nagalabay sa aton kung makita ta sa aton nga satellite image. Kung na-observe namon nga amin naga-appear lang, no, nga mga patches of rain clouds nga aga gwa sa iyang general direction sa northeast monsoon. That's why nga pugtak-pugtak ang pag-ulan, kagati syempre kay kita subong ara kita Disyembre, no, mabugnaw nga aton ulan halin sa Siberia, no, mabugnaw nga hangin, no, ang halin sa Siberia ang naga-influensya sang bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Okay. So amo na siya actually ang iya, no, nga explanation sina
bumbudan ang pagtupa sang aton nga ulan brought about sang una ang tawag naton is intertropical convergence zone nga hangin. But subong it's now ang terminology na sa aton nga pag-asa is shear line para mas tapos-tapos ang pag-intindi sang aton nga mga pumuluyo. Aha. So bali usually nagkakatabo gid man during December. Sa hindi ko inang nagakatabo ina daw inabalag sa mga binulan nga daw nagalain gyud man ang tsimpo nga nagatinabuay ang bugnaw kag init. Yes, pero sa Bombodan. bulan sa Disyembre ang palibot do halos na nagbugnaw may ara pagyapon warm air, sir. Yes, Bombodan, may ara gihapon no sa gihapon even though nga masiling kita mabugnaw ang aton nga northeast monsoon, but ang sea surface temperature naton niya medyo mainit pa ina no. And then ang ato na ya Bombodan nga Disyembre kabalo ka naman last time ko na dumduman mo ato kita sa Victoria sang 2 years ago because of the intertropical convergence zone ato kag frontal system no nga nag-apekto man sa ato Northern Negros nga nag-brought about ang mga makusog na pag-ulan no. Subong amo na siya gyapon Bombodan no ang aton nga climate. Every December no may ara kita intertropical convergence zone nga malapit sa aton diri sa Visayas. Hindi man lang Negros Occidental but all over na siya sa aton nga region no and then also nag-affect man na siya sa parts ng Palawan no Bombodan. Okay. So bali ang ining hangin nga nagadapya sa aton subong sa layman's term amo ni siyang ginatawag nga amihan. Kag kung magsilika nga amihan amo na siyang hangin gali nga naghalin pa sa Siberia. Yes, Bombodan nagahalin sa Siberia. Amo na nagadulot sa aton sa mabugnaw kag matugnaw nga panahon. Ang ining hangin nga amihan tubtub sa sanuy ni nga bulan makalabot pa ni until February. Yes, Bombodan mo na siya ang kuana naton na season no DJS December, January, February ang amo na sa season until na isang pag ginatawag naton nga mag-neutral conditions naman siya or mag amat-amat naman huyop si hanging habagat. So before kita maghanging habagat so may easterlies kita and may neutral conditions no. So amo na siya no every season nagaliwat ang aton nga prevailing trade winds no ang aton monsoons no amo na ginatawag naton nga monsoon winds no nga nagaapekto sa aton nga climate sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. So bali pero may baluan ta na nga manugtapos na ang amihan kung may mga pagdapya na sangin nga nagagikan sa nasidlangan. Yes, sir. May ara na kita ginatawag nga siguro subong west naman no. Grabe gid ang pagbugnaw sang mga lugar nga kasami ginabubuan blas ang snow. In fact, dito sa Estados Unidos may snowstorm pagani nga nagakatabo. Kaga posible dito sa Siberia subong may apertiman kadamol sang snow. So ano sa imo nga paglantaw sa imo nga forecast sir? Subong nga bulan sang Disyembre gahinga po sang December nabatsagan naton ang tuman katugnaw. May patimaan na ihan sir nga magatugnaw pagid pag-abot sang January and February. Usually sir no ang aton nga para lang niya sa aton sa probinsya no kay ang aton nga climate amo na siya no nagabugnaw gid kita sa ini nga mga tinion sa December, January no and February no kuan ini sa pa ni sa January nga pagbugnaw no but again nagamat-amat man ni siya sa pag peak no sang panahon naton kiti syempre nagabaylo man ini siya mabugnaw ang aton nga panahon especially sa kaagahon. So pero hindi naton makonti gina-monitor taman ni siya sir kay syempre ara kita lapit man sa equator no ang aton nga mga pag-init ara ginaya normally basta ang aton ang country nga lapit sa equator. So amo na ang aton nga ginano ang hangin nga nagadulot sa ang aton nga pag hatag sa aton balas ang aton nga kuan nga climate amo na siya ang aton nga subong nga nagaagi anay nagahuyop no kag nagaagi dito sa ginatawag nga Siberia no kag kung mag-agi na to sa Siberia gina-influence na siya kag mabugnaw ang huyop sa aton hangin. Okay.
Ang ining shear line or sang unay ginatawag naton intertropical convergence zone, wala gid man mag-escalate ini nga sa subong sa inyong monitoring, wala sang tsansa o ay isang tendency nga mangin low pressure area ini. Okay. So ang aton nga ang shear line naton is kuan siya no, ang or ang ITCC naton pwede siya nga maging tunaan nga pwede mag LPA or even pwede siya mag tropical cyclone because of the reaction of the winds no. Pero as of now sa aton nga kuan no, sa aton pag-asa nga advisory man nga ginatawag naton nga tropical cyclone potential no, ang ginalantaw natin subong is may ara nga low likelihood no ang aton nga probinsya for December 26 to January 1. Ang presence ang tropical cyclone vortex nga ara sa Philippine monitoring domain no, medyo low ang likelihood to become a tropical cyclone. Amuman sa week 2 no, ginalantaw man naton from January 2 to January 8. So muhinging ginhatag sa ating nga pag-asa for a tropical cyclone threat potential. So again ginalantaw na siya to kaya ano man siya mo gasigi-sige man siya galiwat mo siya as pag-monitor sa pag-asa. But for now no, ang week 1 naton ang forecast nila no, as meteorologist na sila yan no, December 26 to January 1. No presence of the tropical cyclone like vortex present sa aton Philippine monitoring domain, and then ang aton nga ITCZ or ining aton nga natawag nga shear line is likely to form in the far near Palawan amo na nga mabatyagan naton siya kag may low likelihood of becoming a tropical cyclone and will likely exit the far nga ang ining nga kuan no, ang ining aton siguro nga ning nakatabo subong shear line no. So wala siyang nubo ang threat of tropical cyclone threat for the forecast period nga December 26 to January 1. So again kumudan gina-monitor tani every day kahit siyempre hindi naman mapulong ang aton weather system, nagalain-lain ini siya. Pero at least daw dakoy ang posibilidad nga makasilibrar kita sinisang maayo sa sa ulog sang pagbulag sang tuig, pagsugata naton sa bagong tuig kay daw way gid man sang tendency nga lain gid ang aton nga tiyempo. Yes, Bombodan. But then again, Bombodan, no, let us be reminded of the message of the Governor Pirmi. No? Let us pray for the safety of the province. Pangamuyuan tagit kiti siyempre hindi natin mapulong ang of course sa mga tropical cyclones pareho sa nga ito na batyagan sang last year no sa kay Odette no, and also let us be prepared no, preparedness naton and be proactive in our preparedness. That is always the message of our Governor Bong sa aton no, na pumuluyo para maging preparado kita at any time no, nga katabo no, even that ining mga no mga shear line ta dapat batsyag-batsagon tagid no kay syempre dulot siya sa pag-ulan and we do not know kung may ara mga flash flood, pwede mga landslide no, kay tungod nagadulot man ni siya sa ginatawag nga isolated rain showers and thunderstorms. Okay, sige. So at least naklaruhan kita kag panugyan mo abi sir sa mga kauturan naton nga nagagawa sila tag sa kapuluyan. Ano ang dapat masuksok kita sang jacket or mabutanggi kita sang kalo sa ulo sa limpuluhan naton, may mga tao yang kun mabugnawan ganing limpuluhan kada daw nagatang kaso no. Yes, Bombodan no. Kasi bunga ni kabalo na ko jacket kag raincoat. Kay nakita naman no ang aton nga clouds is overcast no. May overcast clouds kita. But ang panugyan ta again balik lang kita gyapon sa panugyan sa ating Governor Bong Lacson. Number 1 is to pray, prepare, and be proactive in our preparedness. Okay. So, Bombodan, Merry Christmas, and we will have a Happy New Year. Siguro kung hindi siya hindi siya low likelihood ang atong tropical cyclone. So, mayong ugto na siguro sa tanan no, nga tagpalamati isang Bombo Radio. Salamat gid Bombodan. Okay, salamat gid. Dapat yan mga kabinan si Dr. Sefard Gerhardt Kailian ang aton nga head sang PDM-PD
sa pag-explikar sa sining weather disturbance subong sang ato ng pungsod Pilipinas tuga ini sang shear line or ginatawag nga intertropical convergence zone ang pagtabuanay sang warm and cold wind nga nagtuga sang sining pagpurun-purun sang galoom nga nagtupa bilang ulan sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas kay likip naman diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang kabugnaw sa panahon Bumbo Grislin hindi mabatas subong, that's why nga siling ni Dr. Kilian mabalon kagid sa jacket. No, balon kagid sa jacket. Galing kay siling niya, doc niya hindi kuya kinahanglan jacket ng kinahanglan ko may mahagsa ko na. May ganun. Amo na ako no. Siya kay ang jacket ko no, daway man daway man ga init ko ng jacket. Sige. 4 minutos na kaligid sa tagda gilauna. Magabalik kita banwa pagaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa Pabalik na mga kabyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa auto this time ko ano nato na report di Bumbo Gracelyn Lubaton. Ang Vallecar Transit Incorporated nagapayag nga wala sa mga changes sa ilang sining schedule sa biyahe sa sining pag-abot pagsaulog nato sa bagong tuig kag sa pagsulod na sa tuig 2023. Sa biyahe niya ko ano to report Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Subang Badan, wala gid sang pagbag-o sa schedule, no? Ang biyahe sang Vallecar Transit Incorporated, mga buses nila, amo man sa gihapon, apitar nga ang aton sining unit hindi magigya tanto kadamo, but I believe nga makaya nga i-cater no ining mga pasahero kaysang kinalikdan nga adlaw Disyembre 24 gin-observe na nila Bamodan no kung mahimo di nga makadugang sila or maka-change asang schedule. But according kay Ma'am Jade Ceballos, ang spokesperson sa VTI, nga hindi man gid gali madamo ang mga pasahero, wala man gid nagutok. That's why nag-decision sila sa ilang meeting nga ini na lang mag-adjust sa schedule. Kundi sa mga lapit-lapit lang, both norte kag sur, ang ilang schedule or matapos ng biyahe, last 10. No, pero kung mga lagyo, mga hapon pa lang, no, temprano pa lang off, wala na bala sang biyahe, ang mga gapuli, na kondisyon naman ang mga temprano pa dapat sila mabiyahe. So, para sa mga announcement or information sa mga kuturan, may plano magpuli sa adlaw sang 31, usually ang maging ang adlaw, magpuli sa nadaman, or sa 30 pa lang, kahit ang Biyernes nga adlaw, no? Ito nabantayan kung mandamo-damo kay ang adlaw sa 31 Sabado, Biyernes amo ginahang inugpuli sa mga katawhan. Amo na ang hama sa aton, wala gid sang pagbag-o sa schedule. So sila na lang ang matultol no kay okay lang tani kung may pagbag-o, at least makahanda ka kay labanan nga mapuli, may mga bit-bit gid na para sa ilang nga mga pamilya. Pero rest assured nga aton sa mga pasahero hindi gid mabudlayan bisan pa manog New Year na. Okay, kalabanan sang una mga 31 nga adlaw, damo-damo gid ang nagabiyahe papuli sur kag norte kag magutok kung subong gina-expect hindi siya magutok just like abis ang adlaw sang 24 kay ang iban para naman kuno sa ilang mga panimalay nga dati malawig-lawig ang bakasyon, especially sa mga nagaubra sa opisina. So sa ari-diri mga puli wala mga 31 hindi na lang siling mapadugay-dugay ka pa. Kung may tiyempo ka mapuli, puli ka na lang. No, kag ang naligad nga mga inadlaw, may mga pasahero kuno sagwa sa Bacolod nga doon na stranded pala sa terminal Bamodan. So ang rason nila kay abis ang iban na untat biyahe. So 24 na bala mo, no? Or 25. Pero wala sa may naguntat kay tanan nga units kuno
nagabiyahe gid siya, nagbiyahe gid. Ang problema lang kay lain ang tiyempo, tapos ang dispatching nila galain man ako no, ga-adjust na sila kung damo tawo, kung dutay tawo. So kis awal ang mga sunod kung pila da ka minuto sila magatinel sa terminal mo. So kung maglain tiyempo, malaka lang gani ang mga nagabiyahe. That's why na dugayan ang ila sinipag dungka sa terminal kag makasakay ang mga pasahero. Kasi nga 31, oh, don't worry lang kay insakto ang unit para sa aton sa mga katuran nga may plano gid magpuli para nga makaupod ila pamilya sa pagsugata sang bag-ong tuig. Mamodan, namatian ta si Ma'am Jade Ceballos, ang spokesperson sang Bayaca Transit Incorporated. Okay man, wala sa problema, kaloyan sa Diyos nung ang mga pasahero ta ara na sa ilang mga panimalay man nga hilway sa ano man nga mga katalagman. So ano siya na planuhan ta siya sang maayo parehas sa mga nagliligad nga mga tuig. So okay man siya so far. So may ara ka mo ma'am nga adjustment sa schedule kaya wala ka mo siling ma-add unit. Actually, bahin, wala man siya so far kahit isang last week amat-amat naman nga nagpalauli no kahit kalawig sang bakasyon, so gingrab man nila nga opportunity na as early as amusin na nga mga inadlaw makabalik na sila sa ilang mga lugar. Okay, so amo man ko ng schedule. Yes, nagbantay man kami sang amusin na nga mga sitwasyon sa sa terminal. So far hindi man gid amo na kadinagsa ginang pasahero. Even kagapon no wala man sang pasahero gid kay 25 amo pag-celebrar gid sang Christmas no. So considering man subong holiday, so subong pa nga adlaw nag-amat-amat binalik ang mga pasahero. Sila nga naga-flock gid ang mga tao. Wala naman kay at least na-learn naman guro nila nga ang mga schedules balang ara malang dira. So ang mga units namon ara malang dira kompleto man. So anytime nga magbiyahe sila wala man sang problema. So amo na nga daw indigid amo na kadagsa ang pasahero. Basta ma'am pareha sa circle sa norte, alas 10 na wala na iyang mabiyahe no. Fit lang ang mga area if ever man gid nga may mga pasahero nga magpuli, so pwede kita 9:30 to 10 o'clock ang dagsa na sa mga maawla na kadlakarluta nga area. Pero ang sa mga lagyo yati mga miara kita nga 5, may 7 o'clock man, so amo na siya kay para nga like sa hinubaan tilayo man gid siya no ti maka sila bala para temprano pa man sila makaabot kung hindi na tungang gabi gid. Oo. So amo lang na sa gyapon no mangin binantayan no ng tagyapon sa ato ni kaayong lawas ang paghalong sa gihapon kada kumpara sa ila man kahapusan ang iba na dadra magina sila kapalanaog coming from their respective towns and municipalities and cities no. Pwede na sila ka-check sa schedule kasi may mga late sila nga mga schedules, may mga appointments sila. Pwede sila ka-check dira sa terminal kay ara man dira ang amon mga branch managers sa north kag sa south na nagabantay ara man ang operations managers sa namon kad mga sa operations sa mga dispatchers namon ara ginadagatener no. So pwede sila kapamangkot sa schedule kung anong last trip sa ila mga respective na mga lugar no para at least hindi sila mabudlayan. Makasiguro sila nga kung may mga late sila nga mga appointment pwede sila pauli pa. Mga units, wala man ka mo nagbuhin, ma'am. Kasi kagapon holiday. Wala. Kay kagapon, naga-inulan siya bala. So, ang do kanina, katama sa pasahero. So, amo na siguro posible nga extend ka sang dispatching ta. Kay ang dispatching ta sa unit, nagabari man na siya kung like dambo gid ang pasahero. So, white na nagasunod sang schedule sang dispatching gid nga every 15 or pero kung daw jutay gid ang pasahero so ga-adjust ta sa schedule ta kay ikabudlay man nga mag-pull out tabla nga kapil pa sa mga long distance ka jutay ng sang pasahero so amo na nag-adjust man ta na
kung dabo, kag syutay, ang pasahero, ga-adjust sa sang aton na dispatching sa mga unit. Bumbo Grace. Yes. Sa amon sa Cavite City, mga 90M, wala nagidya sang series bus. So that's why napuli ko bambodan temprano pag may kabudlay na. Yes. Kung pwede man lang makapuli temprano nga pa gabihon ta pa man. Kaya gahingalit man nga makaupod ang family sa pila pa ka oras. So, wala lang imo ba lang pagalingon, batsag-batsagon mo man, kay basi ano ka man bala, magproblema ka man, no, sa imo sining travel. So, wamadan, munang balita ta nga nagikan sa patrol si Bombog Grace yung baton para sa masang radyo na Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lobaton. 24 minutos na nakaligad sa tagna nga una. This time mga kabanan, antes aton balikan ang pinapakamang report sikan sa aton ng mga field reporters. Ada na yung aton nga ikaduha nga lucky winner para sa aton nga 1-2 panalo part 21 na promo. 1-2 Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay, yari na nga aton nga second winner para sa aton nga 1-2 panalo part 21 na promo. Taga Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Lawago na ito na 1:25, 1:25 p.m. Ang iyang proof of purchase, Ladies Choice. Ang ato ni kaduhang winner, congratulations kay Mary Faith Dalmeno. Sa liwat, Mary Faith Dalmeno sa Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Cinco minutos na nakaligad sa tagnang launa. This time mga kibanan ko ano ito na dugang report. Ko ano ito report di Bumbo Ansin Dolsorilla kay importante ini. Kag may magatuga ini isang kalipay. Sa ato nga mga job order casuals kay finally magabaton sila sa gratuity pay. No, at least may aram na sila pasalamatan nga may sa pag-abot sa bulan sa Disyembre may arat na sila sa mabaton nga dugang sa ilang nga sweldo nga ginabaton. Dilid na kung isa nilang sweldo nga ginabaton. Well, pag sila sa mga bonuses bla, hindi ka ngay sa regular nga mga empleyado nga kadamo-damo lang sa mga bonuses nga ginabaton. Tikon sa trabaho, pareho man sila nga nagkatrabaho, yung mga job order casual, sa ibang hindi, putoy-putoy, pwede rin katrabaho mo. Kung matuon ka sa departamento nga laban sa sugo, way ka mahimo. Magtuman, kay sige anong hindi ka magtuman, pagkadasumbulan, basi way ka nabla trabaho ako. May session nga pati gayon ang isang gudian na panlunsod kag ilang aprobahan ang paghatag sa gratuity pay sa mga job order casuals. Ang importante nga sa sining paghatag may ara kita sang pundo, may pagakuan kita sang pundo kay kun wala sang pagakuan pundo bisan ginmando pa ni ang paghatag sang gratuity pay di kita makuha. Pero sa sa Bacolod may ara sang sufficiente nga pundo. No problem. Yari ang report sa Piagalinya Bumbuan. Please come in. Bumbudan sa sesyon buwas nga patigayunon sa sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod iaprubahan ining ginpahingagaw man bala it's like gratuity pay or bonus man kung tawgon para sa incentives para sa mga job order casuals nga nauna na nga gin-announce ni President Bongbong Marcos. Sa interview ganin naton sa Bombo Radio sa kay Councilor Jude Tarillo Saison, ang chairman sang Committee on Finance and Appropriation sa sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod, suno sa iya nga buwas mayar may patigayonon nga special session ng City Council supposedly Miyerkules, no, ugaling kay kalabanan nga miyembro sang City Council nag-ayo nga kung pwede Martes na lang sila sang hapon mapatigayon sang sesyon, so naagrihan nila Bombodan kag dere hingagawon nila i-approve ining budget para sa mga job order casuals.
as to how much, why pa man na-reveal ni Councilor Jude Tadeo Saison. Pero ang hambal niya, Bombodan, definitely may batunon man ang mga job order casuals, no? Hindi man like pareho gid abi sang ilang sweldo, pero 2 to 3,000 depende sa available nga fund, no? So nakadepende ni siya, Bombodan, no? Kahit naibaluan naton nga sa una na naton nga report, may arasang around 3,500 ka mga job order casuals ang syudad sa Bacolod sa subong iya, Bombo Daniel, nga administrasyon. So inang 3,500 ka mga job order casuals, so kung pila maaprubahan, tiyan mo na ihatag sa ila, Bombodan. Ining cash nga ini nga gin-announce gani sa aton iya nga presidente. So, Bombodan, pamatian naton ang kabahin sa aton iya nga interview sa chairman sang Committee on Finance and Appropriation, Councilor Jude Tadeo Saison. Yes, na-approve na. Okay. Saan Councilor? Mga next week doon ipanagtag. Next week ipanghatag. Balita sesyon na aprubahan. I-approve pa namon sa buwas na sesyon. Okay. Tomorrow. Pero ara ng kwarta. Ara ng kwarta. Councilor, balik tomorrow ang sesyon, Martes? Yes, sa hapon. Anong reason, Councilor, early aton session? Why? Kay damo nag-ayo nga may kantuan na. Okay. Malong mo. So, transfer pa na sa Tuesday afternoon. So, ang bonus ni BBM will be taken up tomorrow afternoon. Plus ang mga iban pa na kinanglan i-approve before the year ends. Oo. Councilor, mga as to how much na? Kundi ang JO sa syudad, mga more or less, mga 3.5 sa una nila nga gin-announce. So, mga as to how much na ang maaprubahan by tomorrow? Wala ko pa makita ang exact. Yes. Kung pila, no? Pero basta may ara. So, how much ang kada JO? It will really depend kung pila kabilog ang JO. Okay. Why pa man, I don't know kung na-sign na ng JO. Oo. Basta definitely, may fund pa nga ihatag sa mga JO, Councilor. Yes. Tapos, Councilor, how true nga ang mga JO, wala sila na swelduhan, gidman? May ara iban nga office na ay masulduhan tungod kay hindi man klaro ang ibang listing na. May ara gyapon nga sige volunteer nga supposed to why na natin volunteer. Ano ta na sa karon kay para iban nga ayo. Kasi duwati ano kay basic kulang man ang funds ta, no. So amo na subong gina-clear sang ilan Carmel di bala Bartok. Ang aton executive assistant charge nila. So, amo nang clear nila kung plug ang dapat kasulduhan. So, kapanildo na ta ha, sang past 2 days. Isang Friday, Saturday, nakapanildo na ta. So, while ako kapalo kung sila na to ang nasulduhan. No? So, hopefully ba by this coming days tapos na Bumbuan? So napatihan ito na Bombodan, no? Kabahin sa ito niya nga interview sa kay Councilor Jude Tadeo Saison. So klaro naman ina Bombodan at least dugang ni para sa mga job order casuals nga incentive nila abi, no? Hindi man siya amo na kadako nga amount pero like bonus naman ni on their part nga mahatagan sila mga 2 to 3,000 depende no sa maaprubahan kag sa mabilin nga budget sang city government sang syudad sa Bacolod, no. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sa Bombo Haring sa Udto. Yes. Mga pila ganitong ihatag si ila? Depende, Bombodan. Kaya ang syudad, kung nilagambal ang presidente, 3,000 pesos. Pero ang syudad, yung Bombodan, depende pa kung pilaning budget niya. Kay why pa man again reveal ni Councilor Tari Saison, no? Kay buwas pa man sa session. But definitely, may pundo nga ihatag sa ila. Pwede nga 2,000 or 3,000 pesos sa available nga mga fund nga paiguon sa more or less 3,500 ka mga job order casuals, Bombodan. Subumpit sa 26, may opisina, buwas may sesyon. Buti daw, hindi giguro may ngagaw sa sininga yung mga inadlaw, no? Marilis?
Kung maaprubahan na bombodan sa sesyon, kay ti masarado pa man niya na ang libro January 6. So mayara pa sila until January 6. Basta mahatag gid na sa ila, no? Paambuton gid na ila bombodan. Ay tani ko mahingagaw no para nga at least mangin malipayon man ang pagsaulog sang pagsugalo sa bagong tuig ato ning mga job order casuals. Oo. Kaya bago mala na bomboda nagmando ang presidente, no? So nakatapos na sila session. So buwas sila mahingagaw session. So depende na bombodan kung Friday ma-release man na sa ila, ti mas maayo no? Mas bintaha para sa ila, no? Singko gani So, at least daw may arap man niya sang presidente kita nga may kangawa man sa mga job order casuals. Oo, amo man gani bombodano. Di pa okay gid ni, no, para iya sa mga job order casual. Ako niya pabor gid kung matagan sila iya sang kuan nila gadi kun ako niya gadi guro yang ibat amot kun sa iban dira. Pero kun sa akon lang niya ang 3,000 nga ihatag sila kagamay lang gani nimo. Kay kada mo sa mga job order casuals nga gabaka-baka sa trabaho, mas damo pa trabaho nila sang sa regular employee. Oo, insakto na, no? Ang benepisyo sang regular employee, mayroon na sila 13th month pay kung pila ng ila yung sweldo, amugid na, no? Tining mga JO, tiulat lang sila kung anong imando. Subong nagmando ang presidente, matagan sila sang 3,000 or 2,000, depende, no? Sa available nga pundo sang LGU o kung sang local government unit, no? So, Bobo Daniel, amo ni so far ang update report naton ni madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Report gikan sa Bacolod City Government Center. Tamo nang silingko nga ang 3,000 nga yatag sa aton nga mga job order casuals kagamay lang na gani mo. Pero pasalamatan yun na kay at least may ara ka mo sa 3,000, ano ba nang 3,000, damo na mabakal nyo no? Dugang-dugang para sa inyo pag sa ulog sang Medianotse. Kag kung magsiling abi gani nga bisan 5,000 pa yatag sila, at least kuan gani fair enough, no? Para sa sila nga mga job order casuals nga makaangkon sang amo sini nga mga pagkilala man sa ilang nga serbisyo gin hatag sa aton nga syudad sa sulod man sa isa ka tuig. 35 minutos na kaligan sa tagna nga launa. This time yari kita sa aton nga New Year around the world. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Sa ato naman mga kabanan karon New Year Around the World, Disyembre 26, makato kita sa Bermuda. Matapos nga nakapanglugayaw na kita sa mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan, agud aton hibaluon ang kung paano sila magselebrar sang Pasko, yari naman kita sa aton New Year Around the World. Ato naman hibaluon kung paano mag-celebrate sang New Year ang aton mga kauturan sa bugos nga kalibutan sa nagkalain-lain nga parte sang kalibutan. This time, kadto kita sa Bermuda. Ang Bermuda, o kung mahimo man matawag Somers Isles, isa ka British overseas territory sa North Atlantic Ocean, nga ang kapital amo ang Hamilton. Kag ang Bermuda, mga kabyanan, mga kabombo, o kung sa karon ang may populasyon, nga nagadangat lamang sa masubra 63,000, kag ang mga Bermudians diri kalabanan mga Protestante kag Romano Katoliko. Rason nga kun nga nagaselebrar man sila sang Christmas kag ilabi na gid sa New Year. Isa man ka public holiday ang New Year sa Bermuda kag kaangay man sa ibang kapungsuran sa bugos nga kalibutan, nagaselebrar ang bugos nga pamilya. May mga pagkaon kag pinalupok man sa Bermuda. Kag ang kabahin sang ila mga traditional foods
ginalkipan sa mga isda, kaangay sang codfish, mahilig sila sa patatas, hard-boiled egg, nga may butter, kag olive oil sauce, kag madamo sila sang saging. Bangod kay English ang ila official language, nagatamyaw sila sang Happy New Year! Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, inyo naman na batian mga kabayan isa pagid ka edisyon sa aton nga New Year Around the World. 49 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa aton na pagalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time balikan naton ang pinapaka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Kuha na to karon mga kabayanan ang report gikan sa kay Bumbo Dennis Robica, ang pinaka mga report gikan sa probinsya sa Negros Occidental. Bulk water project para mag-supply sang tubig sa mga LGUs, prioridad sa probinsya para sa 2023. Ti Mayo man kay may arasang foresight ang aton gobernador kay mag-abot ang tsimpo nga kung hindi ni matutukan basi mag-ugtas ang mga katawan sa kakulang sang supply sang tubig. Kaangay diri mga kabyanan, mga kabumbo sa siyudad sa Bacolod, nga wagin man anticipate nga magabot ang tsimpo nga magakulang ang supply. Daw kampante kita halin sang una. Ti karon kay nagabot na ang tsimpo nga ang iban to nga mga deep well hindi na magamit kag daw hindi naman ta magpasuyop pasang sige-sige suyop tubig si dalom. Kaya basi mag-KVN nila ka magsulod ang salt water, ti masyado ka delikado, masyado ka budlay. Amo na nga ginakulang sang supply sang tubig ang aton nga prime water basiwa. Ti ang aton nga gobernador abansi mag-isip. Siya may ara na kita sang balasihan kag amo ini siya ang siyudad sa Bacolod, ang ginkuan nila balasihan, mga kabyanan nga nag-angkon kita sang ninit nga supply sang tubig. Kay napabayaan mo ay ang LGU ay man niya pakialam kay ang aton riya nga nagliligad nga mga city mayor ay man niya pakialam siya. Waya, wala na iya. Wala na iya. Wala na iya. Okay, sufficient supply. Wala problema. Kay mga nagliligad nga mga mayor sang aton nga syudad sa Bacolod, nagliligad ng mga local chief executives, wala nila gina-consider nga mangin problema gali niya ang dugay na nga ginayamo sa mga katawhan nga kakulang sang supply sang tubig. Kay tungod sang pamulitika hindi man magwanta. May ara na yan to sa nagligad nga gina-discover niya kung ano ang nagakatabo sa aton nga supplier sa aton yang water system, sa aton nga water district. Ti imbis nga tutukan ato para nga matadlong kung ano ang mga problema nga nagakatabo. Ti daw siya piya ang nadiskarel. Amo gito ang ang imbis nga mga tao nga may katuyuan kun tani kag sincero nga tadlungon ang operation. Dito pa yung nagkala diskarel kiti tungod sa mga pamulitika gani. Tiya mo na nga wala sa may nadangtan subong. Kaya mo na prime water kag basiwa. Di ginatingwaan man nga masulbar ang kakulang sa supply sa tubig pero ti ulihin abla. Although nga in fairness sa prime water kag basiwa nagahimo mas lasang nga pamaagi. Pero ti ano mo pa ng paghimo sa pamaagi kung daw na subol na katama inablang nakalupok na dispis ka nagpanago. O samtang way patani ka lupok nga nagpanago ka na kikibalo ka may malupok. Ang probinsya sa Negros Occidental, wala pa kalupok na pangita na sa pahagi nga parang ilibego.
Ti 2023 priorities ang ato ng probinsya, mga bulk water supply, bulk water project. Sa piya kalinya, kuha na itong report ni Bombo Dennis Rubica. Sige, Abi. May kantanan sa siling mga kabinan sa siling project sa probinsya sa Negros Occidental. Kag hindi lang gub ang bulk water, dapat ang tanan nga mga dalan pangchikyaron taman ang tanan nga mga dalan nga ginaagyan sa probinsya. Nga mga kulukayuman, mga dalan nga daw sungkaan. Kulang na lang madala kasang mga bato nga ibutang mo sa mga bubo kag gimuon sungkaan na dya, masungka ta. Saka hindi man dalan sungkaan gali ni. Para nga mangin mayo man ang pagdalagan sa mga salakyan. Kadamo di balagog sa mga dalan nga mga guba-guba mo. Sindan ta kasang mga litrato sang dalan blang daw sungkaan ba. Okay, para nga matutukan man ni magluwas sa pagtutok sa bulk water project. Sabi ang kalinya, Bombo Dennis Rubica, please come in. Na priority karon ni Governor Iñobong Lacson sa dalam sige administrasyon next year, no? Year 2023 mo ning pagpatiyon sa bulk water supply project diri sa probinsya Bumudan. Kay actually una gini Bumudan diri makabenepisyo ang mga LGUs, no? Kay sa sining proyekto kay Bumudan sa nagligad nga semana nagpatigayon sa first nga technical working group meeting ang mga natungdan nga mga interest ng gobyerno sa probinsya para sa pagplastar na, no, pagtapos na sing tanan nga mga paperworks, tanan nga mga plano, kaya nga tuyos ni Bumudan by June next year base kung magkapatigayon na sa bidding, no? Kay ini nga programa Bumudan is PPP mo, public-private partnership. So may ari dire sa mga private companies or private entity nga makapartner sa probinsya, no, sa paghimo sining bulk water supply. Unang dire Bumudan mabdisyohan kung matigayon next year ini amo ang LGU sang Silay, Talisay kag syudad sa Bacolod, Bumudan, no? Isa din nga plano nga di makuha sa nga water supply sa mga dalagko naton nga suba. Dito magkutkot sa dalom, no? Kahit mostly subong gaka dula ng supply sa nga tubig naton bagod ang deposit sa tubig sa dalom dota urot na, no? Kag ang problema pa sini soil erosion pag sick-in sa nga tubig dagat, no, sa aton nga water supply sa underground naman ning mga resulta sa ulay. So nakita diri sa probinsya nga ining duwa naton kadalagko nga mga river system diri sa probinsya, particularmente una diri sa Central Negros, ining Malugo River Bumudan, no? Kay isa pagit na isa pagit kadako ding suba nga diri matap, no, sa supply sa mukha sang supply sa tubig para sining bulk water project, no, imbang kag Malugo River gali Bumudan, no. Mo duha ka mga dalagko nga river system diri nga di makuhaan Bumudan, no. Kay isa pa diri katuyan Bumudan nga ti makahatag sa potable kag sufficient nga supply sa tubig sa mga pumuluyo sa mga local government units naton. Kasi ko ang una ginadiri nga sa plano mo ning Silay, Talisay kag Bacolod nga matigaan sa nga bastante nga supply. So may duwa na ka mga LGUs o kon mga water district company particularmente sa Silay kag Talisay nagpahayag na si Ilay Bumudan kuno sa intensyon nga maupod, no, sa sining project sa Bacolod. So far yung lahat pa karon commitment sa existing karon yang water company sa Bacolod ning si Siwa o kun ba Siwa kun bala mag-join siya sining efforts na sa probinsya sa Negros Occidental kay ining water supply sa Chimpo da mo sumong hindi naman malikawan dira bangod sa overpopulated na kita, no? Number one thing safety sa tubig naton. So, hindi naman siguro, may mga balatian na, may mga cholera, kung ano pa nga mga waterborne diseases nga nafikton na sa aton, bangod sing hindi bala sigurado
nga water supply na to, no? So manituyo potable, safe and sufficient nga supply bumudan. So sunod kay Governor Lacson nga tindi pagid siya man makahambal kon pila gining works ang endeavor kon in project ang itik sa nga probinsya bangod sinaton ongoing para technical working group meeting kay kon matapos giman ini maka-bidding na by June next year siguro ti mabalaan sa gobernador nga dako ini no millions worth of project ini bumudan ining water supply no nga isa sa mga priority karon nga programa or proyekto ni Governor Lacson sining coming tuig 2023 pamudan. Pamatayan tang porsyon sa pagpahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Ang atong pinaka-big project will be the bulk water supply. We're heading towards the PPP. Hopefully, we can pull this through, no? And hopefully by next year may bidding na, no? So, amo na gid ang pinaka priority na project na gusto gid ma-accomplish ang provincial government, and I do hope that with the blessing of God na madayon gid ni siya. So, prior to the bidding is the study, and then of course talking to the private sector kung sino interested mag interest in project, no? So wala I don't have the definite amount yet, but of course this is big, no, because we're talking here of water supply for Bacolod, for Talisay, for Silay, wala siya. Yes, no, because first of all, no private investor will come in if Bacolod is not included, because the biggest market really supply of water is still Bacolod. Otherwise, kung magsalig lang ta sa aton sa other LGUs, it is not feasible for them, no. Ang demand of the other LGUs may come years from now, no, and then we will address that, no. But in the meantime, it's really Bacolod ng ila ginatanaw, no, as the to make the project feasible. Bumudan si Governor Eugenio Bong Lacson. So kung maging successful ni Bumudan, una dito sa LGU, Talisay, Silay, kay Bacolod, probably masunod-sunod na rin sa ibang pang LGU, far south and northern nga sa portion, no, sa aton sa niyang probinsya sa Negros Occidental bumuda. So ang target na nato na kung maka-start man sing bidding June next year, Bong Daniel. Mga update report kikan sa Kapitolyo Provincial, Chris Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 9 minutos na nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 2. Ginakulabos na kita banwasa ang oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa untop danay na makita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar